Agod nga makamino sa gatong, likawan ang hard braking o kon gulping nga pagpreno sang salakyan. Gulping nga pagtapak sang gasolinador, kag likawan ang aggressive driving. Ang aggressive driving ang nagapataas ang fuel consumption by 15 to 40% sa smooth driving. Tungod sa hard braking kag aggressive driving, ang car owner ang mahimo nga maggasto sang extra nga 1,392 pesos tubtob 3,712 pesos kada bulan, samtang ang mga bus kag truck naman ang makagasto sang dugang nga 12,480 pesos kada bulan. Ang smooth anticipatory driving kag paglikaw sang sudden acceleration ang naga-eliminate sang braking losses, gani wala sang additional cost. Importante man ang speed management kag cruise control. Mas madubo ang fuel consumption sang salakyan sa hustuhan lang nga speed kaangay sang 60 to 80 km per hour sa madasig, bagot mas madubo ang aerodynamic drag. Mas madamo man nga gas ang kinahanglan agud malabot kag ma-maintain ang high speed. Mas makatipid ka sa 15% sang fuel kon naga-drive sang 90 versus 110 km per hour. Sa mga trucks nga nagadalagan sa 500 km sa isa ka semana, ini ang katumbas sang 15 liters o kon 780 pesos nga savings kada semana. Ang paggamit naman sang cruise control sa highway ang nagapatanlas sang dalagan sang salakyan bangod wala sang speed fluctuations, kag nagapareduce sang fuel by 15 to 10% nga dako gabulig sa mga truck kag bus nga permi malawig ang biyahe. Nakahibalo ka bala nga sa husto nga setting sang air conditioner, mahimo ka nga makatipid sang tubtob 300 pesos kada bulan sa electric bill? Ibutang sa 24 degrees Celsius temperature setting o kung masobra pa ang aircon, imbes nga 20 to 22 degrees Celsius para makatipid sang 300 pesos kada bulan sa kuryente. Ini ang base sa 2.0 horse. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Philippines, Standard Time 35 minutos nang nakaligad sa takna ang alas 4 sang aga. Maayong aga, Negros Island Region, probinsya sa Negros Occidental, kag syudad sang Bacolod. Welcome na sa pagpangalagad sang Bombo Report sa first edition. Adlaw kita sang Sabado, pet sa 4 sa bulan sang Hulyo tuig 2026. Good morning sa mga kabombo naton nga naga-monitor karon live sa YouTube channel sa Bombo Radio Bacolod, Bombo Mobile Apps, kag sa tagsa ninyo ka mga radyo DYWB 630 kHz. Inyo mangin ka upod Bombo Miami Francisco. Kag para sa aton dalagko nga mga balita, sa Balita International, 43 anyos nga security guard himala nga nakaluwas matapos nga matrap sang 8 ka adlaw sa isa didto ka infrastructure sa Venezuela matapos ang pagtayog sang 2 ka linog. Sa Balita National, ang bagyo sagwa sang Philippine Area of Responsibility mas nagbaskog pagid bilang isa ka super typhoon. Kagkaso nga graph batok sakay anay Representative Zaldico gin-archive sang Sandigan Bayan. Samtang ang National Capital Region ginpaidalom na sa full alert status sa pagsugod sang impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Kag magakuha man kita karon sang update sa aton nga Bombo International News correspondent direkta didto sa Canada, Sir Ferdinand Galila. Mamangkot kita didto sang ilangan nangin sitwasyon sa pagbisita sang presidente sa Canada.
Sa balita lokal, mayari diri sang panawagan ang Child Rights Center Commission on Human Rights sa Philippines sa mga ginikanan kag sa tanan nga mga sektor agud nga magabayan pagid sang maayo ang ilang mga kabataan. Kuhaon ta na karon ang dugang nga mga detalye upod kay Bombo Gracelyn Lubaton. Dugang nga balita lokal, anay preso balik sa presohan matapos nga madakpan sa ginpatigayon nga drug by bust operation sang Bacolod Police Station 3. Kag duwa diri ka mga menor de edad ho na lumos dito ya sa may Bago City. Oras sa Bombo Radio Philippines, Standard Time 38 minutos na ang nakaligad sa taknang alas 4 sa nga aga mga kabombo. Good morning sa naton nga mga tagpalamati, mga listeners naton subong no sa live sang YouTube channel sang Bombo Radio Bacolod no, live kita subong. Kag syempre sa mga naga-monitor man pagi dira sa ilang mga smartphone sa Bombo mobile apps kag sa tagsa-tagsa ninyo ka mga radyo. Maayong aga sa inyo tanan. Nagapamati na aga pa kuno ang mga nagakaon dira sa karinderya ba mayo ba nakapamahaw na aga pa. Kag syempre ang mga nagabaligya kag bumalakal sa tatlo ka mga dalagkuan nga merkado diri sa Bacolod City kag syempre sa bugos nga probinsya nagasigabong aga pa ang Bombo Radio Bacolod. Ang mga drivers kag syempre sa kapihan kag terminal hindi mo ko magpaulihi. Good morning sa mga kabombo naton nga naga-monitor karon no, sa YouTube channel kita na mga kabombo ha sang Bombo Radio Bacolod. Search nyo lang da. Kag syempre make sure galing no nga gina-follow ninyo ang aton bag-o nga Facebook page no, ang Bombo Radio Bacolod 630 kHz. Amo na nga aton dira nga bag-o nga Facebook page para siguro ga i-utilize naton soon. Soon. Oh, no, para sa aton nga live streaming sa Facebook. Oras sa Bombo Radio Philippines, Standard Time 40 minutos na ang nakaligad sa takna ng alas 4 sang aga mga kabombo, ang pag-atipan sang mga kabataan. Ang isa sa mga pinakuno kabudlay nga katungdanan no, bilang isa ka tawo magpadako sang isa ka bata. Ang baga nila, it takes a village to raise a child. Hindi isa lang mga kabombo maghambal kaya ni nga village damo no. Kag damo sa mga factors mga kabombo nga syempre malain-lain no, lain-lain kita ya sang paglantaw sa aton nga kabuhi, lain-lain man kita magdisiplina sa aton nga mga kabataan. Pero ang isa lang gid nga goal no sang tagsa-tagsa mga kabombo syempre ang paghatag sang maayo nga buwas damlag sa tagsa ka mga kabataan. Ang Child Rights Center Commission on Human Rights of Philippines, mayara sila mga kabombo sa mga panugyan sa mga ginikanan kag ti syempre panawagan no kay kabalo kita nga indi tanan nga mga kabataan nagakaatipan, ginaatipan, gakatatapan kag mahatag abi sa ila mga kabombo no ang ila yang mga kinahanglanon physically, emotionally kag mentally. Ang santo ganit diri sa research ho nga ang mga kabataan o kun ang birth rate mga kabombo amat-amat nga naga lower down. Ano ay han ang rason especially sa mga Gen Z no, amat-amat nga naganubo ang birth rate. Siguro natagam. Nagkaladudla mga kabombo no, nga amo ni gali padako sang bata. Amo na gali mag-atipan sang bata, amo na gali kinahanglan himuon para no makapadako ikaw sang bata, sang tawo, maka-raise ikaw no sang disiplinado, maalam kag syempre maayo nga bata mga kabombo. So kabudlay. Kuan bala nato ng iban pagid nga detalye upod kay Bombo Gracelyn Lubaton. Bombo Grace, good morning. Sa report, please come in. Mayara sang panawagan ang officer in charge sang Child Rights Center
sa Commission on Human Rights sa mga ginikanan iban pa nga mga sektor para nga mapaayo pagid ang paggabay bala, ang pag-guide sa mga kabataan bumukya diri sa aton nga pungsod. According kay Ma'am Maria Victoria Diaz, ang officer in charge again ng Central Center sa Commission on Human Rights, nga kadako gid sa responsibilidad sa mga ginikanan. Hindi lang mga ginikanan, kundi pati ang ibang na sektor, dala na dakita bumungian sa media, mga ara sa gobyerno, o mga public servants, kaya ara pa gid sa iban pa nga mga sektor nga nag-apekto o kung ara sa factors nga nag-influensyahan ang mga kabataan. Sa mga ginikanan, gusto nami nga pa-intensify pagin naton, i-indulge natin at ng kagaling sa good parenting mula bumbumiya. Kag partner diri ang mga teachers, that is why may kita sa PTA nga tawag, Parent Teachers Association, nga do sa naobserbaran ko kag sa iban kalabanan laka lang niya anay ang mga ginikanan kag mga teachers bombo miya tungod man siguro sa kasako duga meeting pero lamig pagid pumiara isang mga bagto wala nga ipakilala sa ila paano nga samtang naglakat ang panahon i-deal ang mga kabataan bumiya. Okay, ang mga kabataan according kay Maria Victoria Diaz na sabitan diin nga pungsod parehas naman sa kapon ang tawag nga human brain o galing nag-aapekto lang gid sa culture naton kasi different culture sa nagkailain nga pungsod kag ako ano ang mga nakasanayan pag natin ano na ang nagalain lang. Pero ang ilan nga pinusar, all in all, sa ilong nga kalimutan mga kabataan, ang ila sa nga pag-develop, ang ilang nga human brain, is palareho lang gid bombo hiya. Kag kita ko no, nga mga igalabing edad o kung mga magulang pa sa mga kabataan, dapat mangin role model kita. Kay dapat lang ma-imitate sa mga kabataan kung ano ang ilang makita kag kung ano ang ilang batian. Notice na ton nga kung magpamuyayaw kita bumiya kada sig matunaan sa mga kabataan. Yes. Dasig nila masunod ina. Nga labot sina kung anong imo nga ginahimo ginapatin or ginasunod man nila. Halimbawa na karon kung mayo lang imo ginimo, halimbawa kung panglaba ka, mabulig na sila panglaba. Pero kung pag tinamad ka na or ang imo ding disiplina sa pagkaon, mera sa minastos, gatatak mo na sila. Nga sunod na nila. Kaya di nila, eksakto na bumbo niya. So kadako man sa aton nga responsibilidad ka ang mga parents. So hindi ka ba parent, wala ka balo na nag-influence, nagatag ka influence sa mga kabataan mo niya. Kaya we are surrounded. Wala kaya bata sa inyong balay, yung mga kabataan sa inyo na pagbalay. No? Nati makita ka Manila or makita mo sila. So, amo na siya. Dili sa Bacolod, sa Negros Occidental, Negros Oriental, even sa Siquijorte. Ginakadtuan mo na diri sa mga personal abi, sa child rights center, and ginalantaw man ko anong aton nga sitwasyon diri bumiya kahit isa may sa mga paborito nga lugar ni Ma'am Maria Victoria Diaz. So may ara siya sa mga panawagan diri para sa aton no diri sa Negros Island region. Ari pamatian naton si Ma'am Maria Victoria Diaz, officer in charge sa Child Rights Center, Commission on Human Rights. Siguro gusto ko pong i-address yung mga taga Bacolod, no? Or taga Negros Oriental at Occidental, NHR. So, ma'am, isa sa mga paborito kong lugar po ay ang Negros po, no? Po. Siguro para sa mga magulang ng mga bata sa Bacolod, sa Negros po, no? Totoo po na na ang
Komisyon sa mga Karapatang Pantao. Naniniwala po talaga kami na ang laki-laki ng papel ng mga magulang po, no? Kayo po talaga yung yung primary po, no, duty bearer po, no. Pero sinasabi rin po namin na dapat ang mga ang gobyerno ay tulungan ng mga magulang para mapalaki ng maayos yung mga bata ngayon. Kasi yung kasalukuyan nga po, ang mga batang Pinoy ay nahaharap po siya, no, sa napakaraming factors po, no. Ang dami po, ang lawak-lawak po ng kanyang kapaligiran. Kailangan po natin silang gabayan. Kailangan po nating subaybayan ang mga batang ito kasi kahit na mukha na siyang matanda, pero doon nga po sa kanyang kakayahan, development ng kanyang human brain, mag-isip kung ano yung tama at mali at alamin kung ano yung mga implications, consequences, hindi pa po ganap. Kailangan po na kabaybayan. So yung isa siguro namin pinagkukwentuhan nga lang po namin kanina, no. Ano ba yung pwedeng gawin ng edukasyon, no, ng DepEd po, no, para tulong sa mga magulang. Kasi minsan 'di ba ma'am, dahil sa economic status or needs ng isang pamilya, hindi mo mababantayan na masusubaybayan ng 24/7 yung mga anak, no. So siguro sinasabi namin baka paigtingin yung mga gatherings, mga PTA, yung parents, teachers, tapos dun po magkaroon po, parang meron po tayong module, no, education module, no. Tuturuan natin paano ba ang possible parenting, good parenting po, no. Baka may kailangan gano'n na interventions po, lalo na ngayon dahil nga yung mga iba meron kang iba't ibang games na pwedeng gayahin, no. Tapos po yung isa pa naming panawagan sa mga magulang po, or ilang magulang ma'am, pati po sa mga public officials po, no, at sa mga lahat ng mga matatanda, modeling po, no. Mahalaga po yun. Talaga po kikita po natin na may papel po kung ano yung ginagawa ng mga matatanda. Maaring ang tingin ng mga bata ay yun ay tama, yun ay mabuti, no. Ipinag-usapan rin po namin yung media, no, kung laging araw-araw nila nakikita merong pong barilan, merong parang drug lord, barilan, na tapos naging public official. So yung may ganung po, no, baka kailangan po natin balikan yon. I-review po natin yung mga TV programs, yung mga ads, yung mga na-access ng mga bata. So yung panawagan ko po ay hindi lang po sa magulang, no, kundi sa iba't iba pang sektor. Kasi nga po, ang mga bata ngayon ay kailangan ng gabay, at ang mga bata natin noon at ngayon pareho naman po yan. Kasi 'di ba yung human brain pareho naman po yan, no? Human brain ng nasa ibang bansa, human brain ng mga batang Pinoy, naman po yan, pareho. Ang nagbabago lang po dyan siguro yung context, yung environment, and the government's intervention and programs and services. So, we have to, review ano ba yung environment ngayon at ano dapat yung intervention na gawin. Ano ang intervention or services na ibigay ng national government or ng provincial government or ng munisipyo or ng city sa mga magulang, kasi kailangan natin rin gabayan or sabayan. Kasi hindi itong mga bata natin ngayon, 'di ba, Ma'am Grace, sila yung ating hindi lang future 'di ba? Sila yung ating present. So kailangan po nating mag-invest sa kanila. Kailangan po natin bigyan sila ng pansin para maramdaman nila na
binavalue kami ng society, dapat i-value rin namin yung society. Ibalik namin yung pangangalaga. Parang mga ganun sigurong mga approaches ngayon ang pwedeng tignan natin lahat at wag natin totally i-condemn yung mga bata. Iba na yung mga bata ngayon, di ba may mga ganun. Iba yung sitwasyon na kinakapalooban ng mga bata ngayon. Yung po, aaminin po yun, tanggap po yun ng CHR, ng Komisyon sa mga Karapatan-Tao. Iba yung sitwasyon ngayon, kaya kailangan rin gabayan yung ating mga bata. Bombo Grace? Yes, Momia. Insakto na no nga lain gid man actually ang generation subong kung i-compare nimo sang una. Kung sang una yabi Bombo Grace Lee naga-work ang lain bala nga pagdisiplina, for example, kung ara ikaw sa sulod sang inyo nga balay, kung hambalan kay ni mama mo nga kung di ka pa taga di maghimos utdong koy mo kamot. Ga-work na sang una Bombo Grace. Diba? Gaka-disiplina kita. Kung sa subong mo na nga tiyempo i-apply, base hindi mag-work, kaglain bala ang mangin perception sang bata. Kung kaysa mo na mo ang channel, bala sang communication, Bombo Grace Lynn, amo mani ang isa sa mga crucial nga factor para madisiplina ang isa ka bata. Kung sa sulod sang eskwelahan sang una, kung habuyon kita sang eraser, do wala lang taya labot, pero deep inside sa ato, nagakadisiplina kita nga hindi na kung pasaway, kay basi habuyon naman ko na sa eraser. Subong niya, Bombo Grace, may possibility nga hindi na siya matake sang bata, nga amo na siya, disiplina, ina kung ano dira Bombo Grace, no? Kaglain na gid man subong abi ang panahon, especially nga exposed na gid katamang mga bata sa digital, kung sa gadgets, kagdamo sila nahibaluan. Gamay pa lang, Bombo Grace. Insakto na bumamiya. Sa una nagkakadala kita sa gatawag nga corporal punishment. Padang may ara sang pagsakit sa imo. Pero sa mga body parts lang niya nga hindi maka-create bala no sang kapahamakan sa isa ka bata. Madala kita sa una sa tulog, sa kahambal, kung hindi madala sa isa kahambal padungol muna may pisikalanay nga pag disiplina subong niya disiplina child nowadays lain gid no today focus kita sa teaching rather than physical or corporal punishment. Dapat kalma ka lang kag iklaro mo sa bata no more on connection ni dapat ya amo niya subong. Pero gapati ko niya sambal magkagina, especially mga ginikanan kag angara sa ibang nga sektor no nga sa African nga saying, African proverb nga it takes a village to raise a child, tutuod ginaya bumumiya. Oo, Bombo Grace, kaya hindi pwede nga si mama lang o kung si papa lang. Pero mayara, ginaya Bombo Grace, no, nga they can do it on their own. Pero somehow, may ibang ginaya nga factor. Kinahanglan si ma'am, kinahanglan si sir, kinahanglan si lola, si tita, kag kung sino pa dira Bombo Grace. Kaya kung hindi siya madisiplina sa mga ginikanan, may iba na yung nga tawo nga madisiplina sa ila. Mo na nga dapat masugod gid sa balay para hindi na sa maglabot sa iban patunga tawo, sa iban patunga lugar, agod nga madisiplina sila, Bombo Grace. Oo, sakto gina. Unag kay diri ang papel sa mga ginikanan ni kay sa ilag gid mismo nagikan ang bata o miya kung bata o kung nang disiplina sang iloy kag amay maayo si budlayan na iya mag-influence iya ang ara na sagwa, especially kung ikaw isa ka bad influence sa bata mo miya. Salamat gid Bombo Grace. Yes, Bombo miya. This is Bombo Grace and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta radyo. Bombo! Madamo gid nga salamat sa report ni Bombo Grace Lee Lobaton. Kung kaisa no, kung ikaw isa na kaginikanan, feeling nimo na kaibalo ka na sang tanan para sa imo bata. Pero hindi pa nagali enough mga kabombo ang knowledge nimo. Kinahanglan mo pa magkuha sang wisdom sa iban nga tawo para ma-apply nimo sa imong kaugalingon and eventually ma-apply man nimo sa pagpadako sang imo nga bata. May arabi
iban nga mga ginikanan nga daw hindi man sila masaway. Amo na kun kaisa ang mga kabataan nila hindi man masaway. Kay syempre sa ginikanan mismo nagsugod. Amo na ang gin-instill, amo na ang roots. Kung makita sang bata mo, ikaw gani wala ga pamati, ikaw gani ga pasaway, ti ano na lang ang sundon sang bata. May ara gid ya iban mga kabombo no nga gahambal sila ay wala na si mama ay gapati sa amo na. Ti ang bata hindi man na magpati. Pero depende man sa gihapon sa bata. Kay kun kaisa may ara gid ya nga open, bukas katama ang ilang nga paminsaron nga mahambal sila ay makapaayo ni sa akon bisan hindi gusto ni mama, pero feeling ko makapaayo ni sa akon. No? May mga amo gid nga mga kabataan. So lain-lain. Amo na naintindihan man naton nga ang approach sa pagpadako, pagdisiplina sa mga kabataan, lain-lain man. Pero isama lang na sa gihapon ka goal. Isama lang na sa gihapon mga kabombo ang gusto matabo sang tanan, no? Nga may maayo nga paminatasan ang tagsa-tagsa ka mga kabataan sa bilog nga kalibutan kung posible. Kung gamay ka pa no, makaigo, makadalasa ka lang da bala gamay sang tubig, ako na no dira, gahamba ka na gid, ay sorry. Sorry mama, sorry papa, gamuamo ka na. Subong dako ka na wala daw. Kung kaisa, bisan ka sorryhon mo na, hindi gid sa gihapon mag-sorry. Because may mga lain na nga factor, may mga nabatyagan ka na nga lain. No? Lain na ang imo dara nga feelings. Lain na ang imo paggalantaw, ang imo nga point of view kung i-compare sang gamay ka pa. Pero hindi ginaya madula sa gihapon. Sa imo nga kaugalingon nga nakahibalo ikaw mag-sorry san o ikaw mangayo sang patawad. Kag kun ano pagidira mga kabombo nga amo na yang daan ang imo nga nadak-an. Amo na nang gintudlo sa imo. Amo tong nami hambali ma'am no modeling. Hindi modeling nga nagapa fashion show kamo dira kung ano dira nga mga paduding-duding dang inyong ginatudlo sa mga kabataan ninyo. Modeling in a good way mga kabombo. Ikaw dapat ang tanglaon sa imo nga bata bilang isa ka role model nga mahambal sila bala ay magdako kuya gusto ko ya maparehos kuya kay mama ya o kung gusto ko ya magparehos kay papa ya in a good way. Kay kung makita ka sang bata mo nga nagapamotos ka dira sa mga illegal nga droga, ti ano na ang future nga gina-expect mo sa iya. Amo na nga dapat gamay pa lang ang bata mo, ipakita mo na sa iya kung ano ang mga malain kag insakto nga mga buluhaton para mag-abot ang tion. Hapos sa iya magdetermine kag hindi siya ma-confuse nga okay lang gali mag-ubraya sang kalainan. Kaysa ulihi ang sakit sa ulo, balik man sa gihapon sa mga ginikanan. Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time, 2 minutos na ang nakaligad sa takna ng alas 5 sang aga mga kabombo. Makuha kita anay sang iban pagidbala nga mga balita kahapon no or subong adlaw rather diri sa pungsod Pilipinas July 4 mga kabombo ginsuguran sang tinalikdan nagkadto na sa Canada si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. para sa isa ka visit matapos ang invitation sang Canadian Prime Minister nga si Mark Carney. Ini ang una nga official visit sang Philippine President sa Canada, isa na kadekada ang nakaligad. Sa sini nga pagbisita mga kabombo, may mga pila sila diri ka mga handom o kung may mga tinutuyo. Syempre, hindi man niya pwede makadto ka lang ang presidente sa ibang nga pungsod kay wala lang, no? Even though pwede man nga makadto lang siya sa ibang nga pungsod kay gusto niya lang yung magkadto. Pero dapat, no, may ara gid saya sang tinutuyo para somehow mapalig-on no ang relasyon sang Pilipinas kag sang Canada. Isa diri syempre mga kabombo ang mapabakod ang trade and investment no sa pag-engganyo sang dugang pagid nga Canadian investments diri sa Philippines sa Pilipinas kag syempre iban pagid dira no nga mga possible discussions sa Canada-Philippines Free Trade Agreement.
Ang aton nga Bombo International News Correspondent direkta dito sa Canada, Sir Ferdinand Galila. Live kita subong sa Bombo Radio Bacolod, Bombo Report sa First Edition. Good morning, Sir. Halin diri sa Pilipinas. Supod mo si Bombo Mia May Francisco. Good morning. Good morning, Bombo Mia. Good morning man sa tagpalamati sang Bombo Radio. Yes, sir. Kumusta dira subong sa Canada? Ano dira subong ang inyong weather? Anong oras sa inyo subong dira, sir? Bombo Mia, bali 5:05 sang hapon. Medyo summertime subong, so ang temperature is around 30 to 35 degrees centigrade. So medyo mayo ang temperatura subong nga panahon. Bag-o man lang kami katapos ang Canada Day celebration. Medyo may ara pa ginagmay man nga mga programa hasta subong sa big city kag sa mga kabanuhanan nga ari diri sa nga sakop sang Canada. Okay. Si President Bongbong Marcos Jr., Sir Ferdinand, nagkadto dira sa Canada, no? Base man sa invitation sang Prime Minister, Canadian Prime Minister. Naka-meet and greet na ang mga OFW communities o mga Filipino communities sa Presidente, sir? Bumamiya, bali ang plano, bali subong nga adlaw. I think may schedule si President Marcos Jr. nga mamet ang mga Filipino-Canadian community. Bali ang sa subong adlaw ang ilang hilikoton is amo ang pagpirma sa mga agreement which is include ang free trade agreement kay ini siya win-win solution kini siya sang Pilipinas, ASEAN kag also gid sang Canada kay sa pagkabalo naton Bumiya, ang Canada is one of the biggest investor sa US, but because of the tariff nga impose ni President Trump sang US, so ang Canada amat-amat man diversify sang ilang investment, mo especially sa Asia. Kag ang pinagid ka, one of the target is the ASEAN, Association of Southeast Asian Nation, at Philippines as well, sa paghambal ni Prime Minister Mark Carney nga one of the progressive country ang Pilipinas. Okay, so madamo-damo kag somehow do mabulbog at dili, sir, no, ang purpose o kun ang rason sang pagkadto pagbisita dira sang presidente. Pero sa imo nga bahin, Sir Galila, what does the President Marcos Jr. visit to Canada mean to you as a Filipino living and working there sa Canada, Sir Ferdinand? As I mentioned, Bombomia, this is a win-win visit. It's because it's not only a free trade agreement. Sa parts ng Canada, Bombomia, as I mentioned, ang Canadian ga-diversified sang ila investment, which is, as we all know, nga ang Philippines subong is chairman sang Association of Southeast Asian Nation, which is magaheld sila sang, I think, forum October or November 2026. So this is, I think, in my opinion, kag nabatian ko man ng mga komento sa mga ekonomista dere. So this is an early planning between Canada and the Philippines kung ano ang ipresenta sa ni Prime Minister Carney during that ASEAN. And another thing is kabalo naman kita nga ang relationship sa Pilipinas kag Canada is strong, kag dugay na in spite nga may ara gamay nga hindi I can say hindi pagintindihan ay isang previous administration, but after 11 years nga nakabisita naman di ang presidente sa Pilipinas, Canadian government is willing also to support the Philippines when it comes also to maritime security. Most especially ang isa sa mga ginagamit subong sang Philippine Navy kag Coast Guard, ang isa sa mga sophisticated na equipments which is halin diri sa Canada, kag si Prime Minister Carney very supportive gid sang claims sang Philippines
depending on clause, nagadepende sa on clause kag kung ano man ang resulta sang arbitration ruling, which is pabor sa Pilipinas. Yes. Very supportive ang Canada sa sining nga mga plataforma nila. Kag isa sini ka mga discussion pa, in additional, magpirwahanay sang visiting forces agreement ang Canada kag Philippines, which is exchange of knowledge in the maritime industry, Bombomia. Oo, gani no Sir Ferdinand, maayo gid nga mapalig-on pagid bala ang communication and of course ang relationship between some Philippines, although gin mention na bala nimo Sir Ferdinand nga bakod katama ang ties, pero mas nami gid nga mas mapasanyog pagid no, especially sa defense and maritime cooperation, which is amo gid ni somehow so far ang kinahanglan sang Pilipinas, especially dito sa may West Philippine Sea. Sir Ferdinand. Yes, exactly, Bombomia, daw amo gini siya. Kada actually Bombomia, it's the South China Sea ang claims ng China nga nine dash line. Hindi man lang ni obligasyon sang Pilipinas mo, obligasyon ni sa mga pungsod nga may mga gaagi sa sina nga route kay as I know, trillions of mga produkto gaagi sinada kag based man sa international law ang gina-claim sang Pilipinas. And Bombomia, in additional ko lang no, isa ng mga discussion nila is about energy as well. So Canada, Canadian investors, most especially in mining, is willing to invest kag magbulig man when it comes to discovery sang mga, it was mentioned about nickel, cobalt, kag iban pa nga mga precious metals nga ara dira sa Pilipinas nga wala pa na discovery. Kag on the top of that, since nga naka-experience kita sang oil crisis, yes, kag gas crisis because of ginamo dito bala sa Iran sa Strait of Hormuz. So it's also a good I think mayo man nga pagbisita din ni President Marcos Jr. It was discussed also nga ang Canada is willing to help sa pagbaligya sang mga oil kag gas, because Canada is one of the top 5, if I'm not mistaken, top 3 gani nga may oil reserve diri sa Alberta, Bombomia. Wow, ti maayo gid sir no, kay para somehow may ara man sang dusanag nga makita ang mga Pilipino paagi sa pagkadto dira sang presidente nga hindi gid kita mapabayan. Although we can stand alone, pero mas nami gid ya Sir Ferdinand nga may ara sang help coming from different countries, coming from different leaders nga may ara gid ba sang commitment nga hindi pagpabayaan ang mga Pilipino. Pero Sir Ferdinand, sa labor and migration, isa ini somehow no sa mga dako nga topics, especially sa mga Filipino communities dira sa Canada. So far, sir, pila ka mo dira kabilog, may ara ka sang idea kung pila dira ang mga Filipino nga nagaobra kag nagatiner dira subong, sir? Actually, Bombomia, just to add historical background, in 1861, sa the first Filipino nga na record among isang first nga immigrants sa 1861, we are more than almost or more than 1 million na kami dire, Bombomia, mga Filipino-Canadian. When it comes to labor market, Bombomia, the Philippines, mga Pilipino is kuan gini sila. I'm very proud nga mahambal nga kumbaga well demand. Kasi we are following Canadian laws. We are following Canadian contracts. Paghambal sang government of Canada nga as a student, kinahanglan mo na magbalik sa Pilipinas, hindi ka pwede gali sa amoning permanent residence. Why na tayo, Bombomia, ga-appeal ta in a legal way. Pero why na tayo siling, why ko di may nakita nga grupo sa mga Pilipino nga marcha-marcha sa dalan, nga ga-rally-rally, it's because nga wala sila na-approve nga sang ila nga mga gina-appeal. So, kumbaga, we are complying. Sa iban nga mga lahi dire, I will not mention any country, but damo di sila may garali-rally sa dalan. So which means nga amarali ka kay tungod nga nag-appeal ka, why ka gani ma-approve kag ang kontrata mo pagkatapos ang imong nga school balik ka sa Pilipinas. So I'm very proud sa mga Pilipino nga international student, immigrant nga wala na approve. Why na sanggam mo pagkatapos ang appeal
puli dason kag mag-reapply man ulit. We are the one, the mention na ni Prime Minister Carney nga it will continue nga mag-hire sang mga, most especially na mention ang skilled worker Bombomiya. Mayo gid Sir Ferdinand no, kay di sa mahaw dako gid ini nga factor man para sa mga Pilipino nga nagahandom nga magkadto dira sa Canada kag di makipagsapalaran kun ano dira ang para sa ila. Kay nakaibalo naman kita Sir Ferdinand no nga may mga iban gid ya nga ang tuyo gid nila ya is mag training kag kun ano pag dira ang ilang obrahon diri sa Pilipinas, and then pagkadto nila sa Canada fully skilled o kun equipped na gid sila para magtrabaho dira. Kag na-notice man na naton Sir Ferdinand no nga every time yara sang mga Filipino sa nagkalain-lain nga mga pungsod, mga law-abiding citizens gid ya, sir. Yes, correct Bombomiya. Kag ako mismo naka-observe ko na diri sang mga amo na siya nga mga nagkakalatabo nga mga sitwasyon. Kag i-add ko lang Bombomiya no. Yes. I think isa sa mga posible nga kasugtanan sang Pilipinas kag Canada is ang pag-export sang pork products kag wet products, agricultural. So honestly amo na ang pinaka-latest nga ang nabatian ko. Kag ang isa pa I don't know kung isa sa mga when it comes sa energy, ang nuclear energy daw isa man sa mga na-mention sa subungan daw nga pinirmahan para sa ini nga pagbisita ni Marcos Jr. Madamo-damo gali no sang mga kinahanglan dira nga obrahon, although na delay gamay ang flight o kunong paglakat abiya sang presidente halin diri sa Pilipinas pakadto da, sir, somehow fruitful sa gihapon ang nangin resulta. On your part Sir Ferdinand, right after sang signing tanan nga discussions kag pag meet and greet dira sa mga Filipino-Canadian community, what's your expectation right after this visit dira sa Canada, Sir Ferdinand? Pwede kita ka Tagalog or in English, sir, para sa aton nga network news? Okay, Bombomiya, sa aking palagay, in my honest opinion, as I mentioned in the beginning of this interview, ito ay win-win solution. Pero nagdedepende pa rin ito kung paano i-implement ng isang bansa ang napirmahang kasunduan. Kasi dito ang Canadian is the economist here is kumbaga talagang ginagawa nila yung trabaho nila for the people. So, yan ang para makabenepisyo ang ekonomiya ng Canada at para din sa mga tao. So, hopefully, the Philippines will do the same. So, nagdedepende talaga kung paano i-implement ng isang bansa ang napirmahang kasunduan na makakatulong sa ekonomiya ng isang bansa. Bombomiya. Yes, sir. May ko pa sang gusto, sir, idugang. Antes ka na convoy answer? Amo lang na actually Bombomiya, ang isa sa amo na pag-visit ni Prime Minister Carney, I'm very proud nga nag-visit sila sa isa ka well-known nga Filipino restaurant diri sa Pilipinas, kag well expanded naman diri sa Canada, and hindi maiwasan nga may nagrarally pa rin sa you cannot please everybody, so we are democratic country, so they are free to rally during the meeting of Prime Minister Mark Carney kag President Bongbong Marcos. But otherwise, Bombomiya, malinong, matawhay, wise ang may nagkalatabo nga mga ginamo. Bombomiya. Sir Ferdinand, good morning. Thank you so much, gid sir, sa imo nga time kabalo ko nga sako ka. Salamat, gid sir, kag good morning halin diri sa Pilipinas. I-take ko lang ang opportunity nga tanyon ang mother-in-law ko, si Myrna Branya, kapamati subong dira sa Andomanan, kag sa mga kasimanwa ko dira sa Banwa sang Sipalay. Basta Radio Bombo number 1. Madamo gid nga salamat sa aton nga Bombo International News correspondent direkta dito sa Canada, Sir Ferdinand Galila.
Maayo gid mga kabombo kay lapad dadamo kag fruitful ang pagbisita didto ya sang presidente sa Canada. Damo sila sa mga plano kag ti hambagan ni Sir win-win para ya sa duwa ka pungsod pero nakadepende sa gihapon sa implementation kag syempre kooperasyon kag suporta amo gid nang importante mga kabombo. Ibisan ano dirang himuon sang presidente sang duwa ka pungsod kung wala sang cooperation nagikan sa mga tawo o kung wala abiya sang panawag siniman hindi pag i-embrace sa mga kaangay sa naabit wala man sa gihapon sang pulos hindi ina siya ma-appreciate especially sang mga tawo nga tilain niya nila nga tuyo o kung lain nila gusto. Mayo kay tawhay, manami kong weather, kag wala man gid so far sa mga dalagko didto ang mga nagkalatabo sa Canada. So, ga-expect subong mga kabombo nga magapirmahanay sang pila didto ka mga kasugtanan, syempre, pabor sa duwa ka pungsod, kag pabor gid sa aton diriya sa Pilipinas, especially sa maritime defense. Kagiban pagid negosyo kag labor mga kabombo mo man lang ng mga importante diri nga mga kinahanglan na talakayon. Kag syempre ang commitment sang Canada nga suportahan kag buligan ang Pilipinas. Ma-meet and greet dayon no ang presidente upod ang iya nga First Lady, upod ang iyang asawa para ya makita nila kag mahibaluan nilang sitwasyon didto sang malapit 1 milyon nga Filipino nga nagatinir subong ka nagatrabaho didto ya sa Canada. Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time, Jesse 8 minutos nang nakaligad sa takna nga alas 5 sang aga mga kabombo. Mabuya lang kita sang gamay lang gid nga pahanumdom kag sa aton nga pagbalik kadtuan naton ang report ni Bombo Denver Quijano. Umaga balik kita pagkatapos gid lamang sini. Standby. Andar sang 8 ka oras kada adlaw. Ang ini nga estimate ang santo sa pagtuon kag mahimo nga magbago depende sa rates ang kuryente kag kalawigon sang inoras nga nagaandar ang aircon. Makatipid ka pagid sa kuryente kung iyan plug mo ang dispenser kung wala ini ginagamit. Sa paggamit sang dispenser, nagadangat sa tub-tub 600 pesos ang nagadugang sa bill sang kuryente kada bulan. Ang ini nga estimate ang santo sa pagtuon kag mahimo nga magbago depende sa rate sang kuryente kag kalawigon sang inoras nga nagaandar ang heater o kun cooler sang dispenser. Masapos ang pagpanglaba kag makatipid sa oras ko na nagagamit sang washing machine. Yari ang mga paagi agud mas energy efficient ang washing machine. Una, magamit sang inverter washing machines. Sila ang mas efficient sang sa conventional kag makatipid ka sang tubtob 31% sa electric bill. Ikadua, i-maximize ang operation sang washing machine. Tingubon ang paglaba sang bayo agud full load ang washing machine. Apang, hindi ini pag-i-overload. Ikatatlo, magamit sang hustuhan lang nga kadumuon sang habon. Agud hindi magbunlaw sang masobra 3 ka beses. Ikaapat, ibutang ang washing machine sa husto nga setting agud hindi ma-overwash ang mga bayo. Different types of clothes require different wash cycles. Gani, painon ang bayo. Kag, spin clothes properly. Ibutang ang mga bayo sa spinner sang maayo agud hindi mag-vibrate ang machine. Sa paggamit ng electric fan sa balay, sundon ang mga masunod nga mga tips agud makatipid sa kuryente. Limpyuhan ang blades ng electric fan kada 2 ka semana agud masiguro ang efficient nga pag-andar sini. Kakason sa power outlet ang electric fan kung wala ginagamit. Maggamit lamang sang electric fan kung gamay malang ang space sang sa maggamit pa sang air conditioner. Base sa mga pagtuon, ang 16 inches nga stand fan ang nagakonsumo lamang sang salapi o kung 50 centavos kada oras kunyara sa number 1, 58 centavos per hour kung number 2, kag 67 centavos per hour kunyara sa number 3. Maggamit sang electric fan kag husto nga setting nga nagakaangay sa imong home setup kag budget. Base sa mga pagtuon, ang different types of fans ang may lain-lain man nga konsumo sang kuryente. Ang stand fan nagakonsumo sang 272 pesos kada bulan. Ang personal fan nagakonsumo sang 33 pesos kada bulan.
Ang industrial fan nagakonsumo sang 667 pesos kada bulan, kag ang bladeless fan nagakonsumo sang 222 pesos kada bulan. Kag magamit sang handheld fans kun outdoors. Ang handheld fans ang convenient kung nag-travel o kung nag-commute, kag kung malobat, nagakonsumo lamang sang 22 centavos nga kuryente agud ma fully charged. Siguruhon ang gusto nga tire pressure sang imo salakyan. Nakaibalo ka bala nga nagasaka ang fuel consumption sang imo salakyan sang tubtob 3% kung underinflated o kung kupos ang rueda sini. Ang 1 PSI drop below recommended tire pressure ang makauyang sang 0.2% sang fuel o kung nagadangat sa 209 pesos kada bulan para sa private car owner kag 702 pesos naman kada bulan para sa truck. Ini ang base sa 1,000 kilometers nga biyahe sang kotse o kung truck. Ang proper inflation sang roida ang nag-extend sang tire life sa 10 to 15% kag nag-reduce sang replacement cost kag vehicle downtime sa tanan nga sahi sang salakyan. Likawan man ang unnecessary idling sang imo salakyan. Ang salakyan nga naga-idle sang isa ka oras kada adlaw ang makauyang sang 1,044 pesos nga fuel kada bulan. Samtang ang jeepneys nga nag-idle sang 2 to 3 ka oras sa mga terminal ang makagamit sang balor 3,120 pesos tubtob 4,680 pesos nga diesel sa bilog nga bulan. Magtipid, pati yun kung i-switch off na lang ang makina kung kinahanglan mo magpundo sa isa ka minuto. Third time, 23 minutos nang nakaligad sa tak ng alas 5 sang aga mga kabombo. Rektahon naton ang report ni Bombo Denver Quijano sa kanay preso balik sa presuhan matapos nga madakpan sa ginpatigayon nga drug by bust operation sang Bacolod Police Station number 3. Yan ang sa piyang linya, Bombo Denver Quijano, please come in. Balik sa prisuhan ang isa ka 47 anyos nga lalaki nga ginakabig nga sang kapulisan nga street level individual matapos nga ginpatigayon nga drug by bust operation sa Purok Mahimulaton, Barangay Banago, Bacolod City. Ginkilala ang naresto nga si Romeo Navarra alias Part, 47 anyos, kasado, wala sa trabaho kag residente sa kamuman nga lugar. Sudot sa kay Police Lieutenant Benjo Magbalyo Alyo, ang officer in charge sa Bacolod Police Station 3, na recover sa posisyon sang suspetsado ang ulo ka heat seal transparent plastic sachet nga may sulod sa ginapatian nga shabu, lakip na ang isa ka sachet nga ginabaligya sa poster buyer. Ang tanan nga nakumpiskar sang suspect ka shabu may kabugaton nga 4.11 grams kag may ginabanta nga street drug price nga 27,800 pesos. Nabawi man sang mga operatiba ang isa ka 500 pesos nga bypass mark money kag isa ka itom coin purse nga ginapatiyan ginagamit sa pagtipig sa illegal nga droga. Samtang ginapangita pa sang kapulisan isa ka ginatudlo ka persona nga si Arlo Elmo Saraga alias si Pil nga residente man sa Purok Mahimulaton, Barangay Banago nga nagapabilin nga at large. Ang naresto ara sa paghinakop sa Bacolod Police Station 3 kag magapangatubang sa kaso sa paglapas sa Section 5 kag 11 sa Article 2 Republic Act 9165 o kung Comprehensive Dangerous Drug Act of 2002. Ang nadakpan ang nakaginapriso sa pagbaligya man sang illegal nga droga sang tuig 2013. Nato Barangay Banago kag natigayon nato ang madakpan ang atong isa sa atong suspect at pang isang nakaplagyo. Nadakpan tamo si Romeo Navarra ni Pomosino pag ang nakaplagyo amo si Arlo Elmo Saraga. Pila ka bilog ang sachet nga nako sa valor pila sa. Ang na-recover nato nga sachet 8 pieces itself with suspected shabu. Ang isa sini amo ang aton bypass item. Also na-recover man naton ang aton bypass money nga 500 piso bill. Hindi nagabalor tanang sa 27,880 sa street drug price. Ano rin ba kaginan sa priso sa? Ang aton ning arrested nadakpan na siya twice. Kag ang isa serve sentence, ang isa under probation. Pag subong nadakpan na naman sa liwat, bali katatlo na ninyang dakop. May chance sa makagawa pa ni sa influencer? Ay katatlo naman sa same lang nakasang droga. It's up to the judge to decide kay
tries na ni. So, depende ni sa aton nga judge sa pag-filing ta. Lalabot sa pagbalikat sa droga, ano niya trabaho sa? Ang sa amon nga na ano daw amol ni kung baligya ang yang ang ato report ng labo sa aton amon ni inoperate sa liwat. Samtang ginako naman sang suspect sa dong nga nagagamit siya sang illegal nga droga apang ang pagbaligya sini ang iya siningagin panginwala. May bata na daw. Oh sir, apat na. Apat ka mo. Ilan na ganun yung edad lo? 47 sir. Ano mo trabaho? Wala sir. Wala ka ba? Ang amunis mo ng isa sa ginakanan ba? Mag-aamo ng bulog ng sir ka pagkakas. Gano'n? Bulog na siya mag-grab siya sa mga pagkakot ka. Wala ka ta. Kaya kailangan nakabulan ka baligya sa? Hindi ako bulog sir, hindi ako sir. Hindi na yun. Iyat sa mga palagi sir. Dua ka mo sa nga? Kilala mo to? Siya ang isa ako. Kilala mo. Ano mo to sa? Wala mamigyo na sir. Pero gagamit kaya? Ang sweet ko sir. Gagamit kaya? Oo, Pero wala kaya gagamit. Wala mamigyo sir. Pero mga gasulit ka? Di lang wala ako lang sir. Ano yung bisyo mo? Ano sir? Anong biling mo kung tapos mo makagamit? Ang talo mo ko sir. Napangita no? Porta. Para pan? Para sustainabilis mo mabatahan? Sa olive and butter daw sir. Live-in partner mo? Kabalo na po sila? Wala ko sir. Ang wala ko balo na ko sir. Kailan yung pro kagi ka na priso? Oo sir. Ano nga kaso mo? Dog siya sir. Sa drugsman? Saan ako naka-priso? Saan 2013 sir. 13. Pila ka po ako sa sulit? 1 year 6 months na sir. Mga barigin niyo nila sir. Mga barigin niyo din. Saan ako nakakakuha din? Saan 2022 sir. 2022? 13? Tapos Ang isang pension 2014 nakawa ko din sir. No, 14. Tapos nadak ng kaliwat. Ikatatlo mo na niya dakop. Sang ikaduhang dakop yun? Sa ano na sir, sa provision na sir. Provision na dakop ng kaliwat. Ari ikatatlo na mismo. Kaya anong mambal mo ka nun? Tubangon mo lang eh. It is si Bombo Denver Kiano as Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Madamo gid nga salamat sa report ni Bombo Denver Quijano. Oras sa Bombo Radio Philippines, Standard Time, 29 minutos na ang nakaligad sa takna ng alas 5 sang aga, mga kabombo. Nagapakigangot na kita sa karon sa aton nga mga sister stations, Bombo Radio Iloilo, Bombo Radio Rojas, kag Bombo Radio Kalibo para sa aton nga region-wide tie-up. Subong nga adlaw sang Sabado, mga kabombo, no, may mga pilaya ka mga ulubrahon sa gihapon ang mga kautura naton, especially nga nagbalik na ang klase para sa mga teachers kun kay isa abe Friday, hindi pa na nila matapos ang ila nga mga task. It's either nga mang-check sang papel kag kun ano pagidira. Pero may ara gid ya iban nga gusto nila by Friday night tapos na tanan para ang Sabado kag Domingo ila na yan. May mga iba na abiya nga naga-day off Saturday and Sunday, pero may araman niya iba na mga kabombo, especially sa mga pribado, yung mga kompanya, wala na sila yung mga kabombo, no? Na wala sila bala sang definite, wala gid sila sang exact day sa ila yung day off, especially kun weekends. Naintindihan mo na naton, kinaglain-lain mo niya ang kinahanglan sang tagsa ka mga kompanya. Sa mga kabombo naton, naga-wonder gid sila kuno, no? Ang Facebook page, naga-comment dira sila sa aton nga YouTube channel. Facebook page subong is Bombo Radio Bacolod 630 kHz. Bali, Bombo Radio Bacolod 630 kHz. Na muna sa mga kabombo, ang inyo dira nga i-like, i-follow, kag i-share. Kaya dara nyo kami makita. Pero subong, live kita ya sa YouTube channel sang Bombo Radio Bacolod. Kadto lang kamo sa inyo nga YouTube app. And then after i-search nyo Bombo Radio Bacolod, makita nyo da si Bombo Mia naka-pink. Okay natin yung mga sister stations. Sige, mga kabombo, nag-establish kita subong sa mayong contact. Ready na? Yari na nga yung mga sister stations. Welcome and good morning. Kabombo. Anyway, dugangan tani karon na sa aton sa nga tagpalamatwi kaga tumananaw diri sa aton sa nga pagpangalagad. I-check kanin nga aton sa nga sister station ang Bombo Radio Bacolod Rojas kag Kalibo. Naka-standby ang Bombo Radio Bacolod. Welcome, good morning Bacolod.
Good morning, Bombo Jomar, Bombo Radio Iloilo, Rojas, kag Kalibo. Dari sa syudad sa Bacolod, kag probinsya sa Negros Okay, Occidental, standby kay- yari ang mga nagapanguna check namon nga ang mga balita. audio. Duha ka mag-utod Radio nga minor de edad Bacolod. patay samtang isa ang nakasalbar, Bombo Radio Western Visayas matapos nga malumos sa suba sa Purok Riverside, Barangay Tabunan, Bago City, Negros Occidental. Ginkilala ang mga inikanday Geraldine Siwala, 5 years old, kag Jerome Siwala, 3 years old, mga residente sa nasambit nga lugar. Samtang nakasalbar naman si Marvin Ligaton, 3 years old, kag residente man sang Purok Riverside, Barangay Tabunan, sa syudad sang Bago. Sunod diri sa kay Police Master Sergeant Magno Pahayupan Jr., ang investigator on case sang Bago City Police Station, may nag-report sa ila Barangay Tanod. May nag-report sa ilang nga Barangay Tanod, Bombo Radio Western Visayas, ang Barangay Tabunan nga may nagluntad kuno nga drowning incident, kag gilayon man sila nga nagresponde. Kag suno diri sa kay Sara Alipato, matapos niya nabatian nga mayara sang nalumos, gilayon ini nga nagpadulong sa suba agud nga verify ang report. Sang ara na ini sa suba, nakita sini ang bata nga babayi nga nagakulob kag nagalutaw na sa tubig, samtang ang bata nga lalaki, Bombo Radio Western Visayas, ang nagalutaw apang nakasandig sa bato. Gindala pang duha sa ospital pero gindeklara ang mga ini nga dead on arrival. Nakita man ang isa ka bata nga lalaki nga nagapangayo sang bulig, kag gilayon nga ginrescue kag nasalbar sa pagkalunod. Sa dugang pa diri nga investigasyon, antes ang insidente, naglisensya ang duha nga napatay sa ila amay nga mahampang sa guwa sang ila balay, kag wala man nagdugay, ginhagad sila ni Marvin nga maghampang malapit sa suba nga ginapatihan nga madalom. Wala pa sa karon nahibaluan Bombo Radio Western Visayas kung nakadalin as ang mga bata o kung nagpaligo. Patay man diri ang isa ka bata sa dugang pagidiri namon nga balita, Bombo Radio Western Visayas. Patay ang isa ka bata matapos nga gintiro sang kaugalingon nga amay sa Purok Sambag, Barangay Libas, Isabela, sang tinalikdan nga Hulyo 2. Ginkilala diring biktima kay Lucio Ramirez Jr., 33 anyos, samtang sospetsado mo si Lucio Ramirez Sr., 74 years old, lunsay, nagatrabaho sa kampo kag residente sa nasambit nga lugar. Sunod diri kay Police Major Joseph Partidas, ang hepe sa Isabela Municipal Police Station. Sa investigasyon, santo dire sa investigasyon, nahibaluan nga ang imbolbado ang mag-amay kag ang bata ang nagasaulog sang iya nga kaadlawan upod ang mga abyan sini sa ila nga balay, Bombo Radio Western Visayas. Kag suno kay Partidas, alas 3 ang takna sang hapon, nagrekta ang amay sa balay sang bata matapos naglawig sang karbaw. Kag suno dire sa hepe, samtang nagainom ang apat, ang isa ka abyan sang biktima ang nagbais kag ang amay, kag nagpatunga ang bata agud nga mauntat na ang ginamo, apang ang amay naman ang ginaway sang iya nga bata. Sa nakapauli na ang mga bisita sang biktima, nagpauli man ang amay apang makaligad ang pila ka minuto. Bombo Radio Western Visayas, nagpadulong man diri ang bata kag nagsinggitan. Nagwa ang amay kag ginali la mga ginuthang ang iya bata gamit ang sulpak. Naigo si Junior sa natuo sini nga abaga nga gintunaan sang iya nga kamatayon. Kag sunod diri kay Partidas, na aresto na ang amay sa ilagin patigayon nga hot pursuit operation, apang nagapangayo sang tion ng live-in partner sang biktima agud paminsaron kun mapasaka sang reklamo batok sa amay sang biktima. Amoy na mga reports nga natipon diri sa syudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Balik sa imo, Bombo Jomar. Madamong salamat, Bombo Radio Bacolod. This time i-check tang linya sang Bombo Radio Rojas. Welcome and good morning, Rojas. Welcome and good morning, Bombo Jomar, Bombo Radio Iloilo, Bacolod, kag Kalibo. Sa mga natipon man mga balita diri sa palibot sa syudad sang Rojas kag probinsya sang Capiz. Kinagapangayo diri sa bulig ang Capiz Veterans Office matapos liwata nga gin-vandalize sa gingkawata ng ila sini nga Wall of Heroes kag ila sini nga opisina sa ikatatlo na ka beses. So sa pagpakigangot na mo diri kay retired Colonel Romulo Magdaluyo, Secretary sang Veterans Federation of the Philippines kag District Vice President. Iya gimpayag nga dako ang ilang kasubo bangod gina guba naman ang kandado kag ining close
circuit television kung CCTV ginkuha ng kalaindain nga mga kagamitan kag ini nga petty cash nga ginatipon kun tani bilang pondo para sa kinahanglanon sang nasambit nga opisina. Sunod rin sila hindi mahimo nga rason ng kagutom agud nga higkuan butangan sang basura kag gubon ang ining wall of heroes. Ginlaragway niya ni isa kapag lapas sa pagrespeto bala sa ngalan sa mga anay soldado nga nagpakigbato kag naghalad sang ilang nga kabuhi agud maangkon sang pusod ang kahiluwayan. Mangod ikatatlo nini ka beses nga insidente sang pagpangawat. Tigin ilisa naman liwata ang ining kandado sang nasambit nga opisina. Dugang pa sini wala sila sang ideya kung sino ang responsable sa asod-asod nga insidente o kung nga ang Veteran Center Office ginapili nga target sa sining vandalism kag pagpangawat. So ginapanawagan mo sa natungdan ang bulig sa komunidad nga kag mga mga otoridad sa pag-imbestigar agud mapanabat ang mga responsable kag maproteheran ang nasambit nga memorial. Sa dugang pa na nga mga balita, tinagapanawagan man ng People's Coalition for Good Governance ang patas kag transparent nga impeachment trial bato kay Vice President Sara Duterte. Sunod diri kay Mr. Winnie Sancho, convenor sa nasambit nga grupo, yung payagang na importante nga hatagan sang kay gayunan ang proseso agud mapakita sa publiko ang pagpatuman sa hustisya nga wala nagabase sa politika kundi sa kamatuoran kag sa ebidensya. Sunod din siya ang impeachment trial dapat himuon nga bukas, patas kag sandig sa konstitusyon agud mapreserbar ang pagsalig sang publiko sa mga demokratiko nga institusyon sa pungsod. Naging man ini nga tani magpabilin bala nga ang pagrespeto sa rule of law kag magulat sang resulta nga patas kag syempre husto nga proseso nga ginapaabot sa konstitusyon kag syempre sang aton man sini nga publiko. Sa katapusan namon diri nga balita, Bombo Radio Iloilo, Bacolod kag Kalibo tinagpanumdom ang Capiz Provincial Office sa mga gun owners nga may responsable sa pagpanag-iya sang ila sini nga mga armas. Sunod diri kay Police Major Rachel Garnica, Public Information Officer sa Capiz Police Provincial Office. Yang payag nga ang mga kapabayaan sa isa ka gun owner may magresulta sa kriminal, civil o kon administrative liability. Suno kay Garnica, responsable sa kon responsibilidad sa tag sa ka gun owner nga siguruhon nga ila armas ang hindi nila bala basta-basta pag ipahulam nga wala sang lisensya nga magamit sini. Dugang pa sini niya nga gusto nga pagdumala sang mga armas may nagakaigo nga dokumento ang makabuligid sa paglikaw sa aksidente kag syempre malikawan ang pagkautas sa kabuhi. Amoy na mga tipo ng mga balita dari sa palibot sa siyudad sa Rojas kag probinsya sang Capiz. Balik sa imo, Bombo Jomar. Madamong salamat Bombo Sayres sa Bombo Radio Rojas. This time i-check tali niya sa Bombo Radio Kalibo. Welcome and good morning Kalibo. Welcome kag mayong aga Bombo Jomar, Bombo Radio Western Visayas. Sa mabalita man namon diri sa may banwa sang Kalibo kag bilog nga probinsya sang Aklan, gina-preparar na sang Diocese of Kalibo ang masadya nga pagselebrar sang ila Golden Jubilee sa masunod nga simana sa Hulyo 15. So sa pagpayag ni Most Reverend Cyril Villarreal, ang obispo sang Diocese of Kalibo nga madabo nga mga religyoso nga mga hilikoton ang pagahiwaton isa dire mo ang Santos nga misa alas 9 sang aga sa Parish of Saint John the Baptist dire sa may banwa sang Kalibo nga pagapangunahan ni Archbishop Charles Brown, ang Papal Nuncio sang Pilipinas kag ni Jose Cardinal Advincula kag mayara man nga sang mga komunidad nga aktibidad kag iban pa nga mga programa bilang pagpasalamat man sa sa ika-50 anyos nga pag-alagad sang Dioceses of Kalibo kag mga tumulo diri sa amon nga may probinsya sang Aklan. Mga tinutuyo sa sini nga selebrasyon, pagpatibog sang pagtuo sang mga Katoliko, pagpalig-on sa paglunigay sang mga parokya kag pagpadayon sang misyon sang simbahan sa pagpalapnaag sang maayo diri nga balita Bombo Radio Western Visayas.
Samtang sa dugang panamon diri nga balita man, mas pa diri nga ginpabaskog sang Bureau of Internal Revenue o kon BIR ang pagpatuman sang nationwide Uplan Kandado 2026 bilang kapartiman sang kampanya kontra sa mga negosyong waay nagasunod sa mga regulasyon sa pagbayad diri sang buwis. Sunod diri sa pagpahayag ni Bernardino Semera Jr., ang revenue officer sang BIR Aklan, nga sa nasambitan diri nga operasyon, isa lang gid ka establishmento or isa no ang establishmento ang nasampulan diri sa may Banwasang Kalibo. 3 ka mga taxpayer sigon ang ginpaidalom sa surveillance sa Aklan nga nagsugod sang bulan sang Abril sa subong nga tuig apang isa lang gid diri ang waay nakasunod sa ginpadala nga 5 ka adlaw nga VAT compliance notice. Ginapatigayon sigon ang dululungan nga operasyon sa nakilain diri nga parte sang nasyon nga ginamonitor halin sa National Command Center sang BIR Revenue Region 7A dito sa may Quezon City. Ginapatagman ni Semera nga ang pagpasarado sa negosyo ay ulihing tikang lamang matapos mahatagan sang tax payer sang bastante diri nga kagayunan agod nga itama ang ila diri paglabag kag makasunod sa ila obligasyon sa buwis. Dugang pangahugot sigon nila nga ginabantayan ang mga negosyo agod nga masiguro diri Bombo Radio Western Visayas ang ila tama nga pagparehistro, pag-issue sang resibo o kon invoice, pag-submit sa mga kinanglanon nga tax returns kag tama nga pagbayad sang buwis sandigman sa ginapatuman diri nga layi. Samtang sa katapusan namon diri nga balita Bombo Radio Western Visayas, ginsugura naman diri ho ang pagpatigayon sang 11th Aklan Provincial Rescue Olympics 2026 sang nagliga diri nga adlaw sang Huwebes, Hulyo 2 diri sa may Kalangkang Sports Complex sa may Banwasang Makato. So naman sa pagpahayag diri ni Gary Taytayon, ang Operation Section Chief sang Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office o PDRMO nga tuyo diri nga ipreparar ang mga pumuluyo pati na diri ang mga uniform personnel sa mga pwedeng himuon in kaso man nga may magatuhaw diri nga emerhensiya o kon mag-abot ang kalamidad. Partisiparan ini sang 16 ka mga kabanwahunan, 6 ka mga kabaranggayan diri sa amon nga may probinsya sang Aklan. Magluwas diri kaupod man sa manasabitan nga aktibidad ang makatapos ang Philippine National Police, Bureau of Fire Protection, Philippine Coast Guard kag iban pa nga mga uniform personnel pati naman ang mga estudyante nga yara sa high school kag college level. May mga pipila ka mga aktibidad man diri ang ginahimo ay ang pagresponde sa mga bomb threat, water search and rescue kag iban pa nga rescue operations. Magatapos subong adlaw nga Sabado ang nasambitan nga event kung sa diin gina-anunsyo man diri ang magadaog kag magapresenta man para sa Regional Rescue Olympics nga paghiwaton man sa Antique sa maabot nga July 26 hasta 28 sa sini nga tuig. Amo so far ang mga balita namon diri sa may Banwasang Kalibo kag bilog nga probinsya sang Aklan. Balik sa imo, Bombo Jomar. Madamo salamat Bombo Web sa Bombo Radio Kalibo. Mga dalawang set nga balita diri sa syudad kag probinsya Bombo Radio Western Visayas nagpabombo diri si punong barangay Jody Nabales ang Rizal Palapalato Iloilo City proper bangod sa ginapayag wala nag-agi sa iya na kag wala sang koordinasyon ang bigay-bigas sa masa rice program sang Iloilo City Government. Ini nga programa sang City Government ang nagatuyo nga matagaan sang rice assistance ang mga imol nga pamilya, mga senior citizens, persons with disability o PWD, mga solo parents, kag mga manguma, kag iban pa nga nalakip sa vulnerable sector. Sa interview sa Bombo Radio kay Nabales, iyagin pahayag nga nakibot lamang ini nga nadulong na ang bugas sa ila barangay kag indiretso panagtag sa pumuluyo. Suno kay Nabales, wala gid sang koordinasyon sa iya kun bisan pabalogid kuno lamang. Ginaaligar nga sa anay punong barangay kuno nag-agi ang tagtagan na isang bugas kung sa diinti bisan ang listahan sa beneficiaries. Wala kuno makakita ang incumbent punong barangay. Payag sa natungdan, madamo sa mga pumuluyo ang nagareklamo sa iya kung nga wala ang mga ini nakabaton sang bugas apang ti ang iban nagasulubra. No, nga nakuha kuno nga bugas. Tigin pahayag man nga ginapili lang ang ginahatagan
sang bugas. Ginpabutyag man ni Nabales nga kung gusto sang iban nga residente nga sa ilalam makadto ang bugas salin sa city government, wala gid kuno inakaso no sa iya apang ipahibalo lang kung tani siya bilang punong barangay man sa lugar no ini bangod nga ti sa iya pamatyag do kaangay nga wala sang ginarespeto bilang isa ka kapitan sa nasambit sa karon nga lugar no dugang pa sa natungdan tigin pangabay man ang gamay nga pagrespeto sa iya bilang punong barangay na kag bangod nga ti bilang kapitan ginasigurado sini ang iya sini nga pagdumala sa barangay ang wala sa pinilian kag patas lamang no ang pagtrato sini. Di kasunod sini Bombo Radio Western Visayas na pakigangutan man namon diri ang anay punong barangay nga tiginutudlo didto pa sa iya nagaagi ang ayuda hindi tuya sa amon sini nga incumbent punong barangay dira sa nasambit sini karon nga lugar. Tiginathag diri ni former punong barangay Noel Soliman sang Rizal Palapala 2 City proper. Iyagin pahayag nga nagbulig lang siya tagtaganay sang bugas nga programa sa city government. Na kay ti didto sa nasambit sini nga lugar mo sa distribution sabat ni Soliman iyagin pahayag nga sang among nga tion ang acting punong barangay amo si Kagawad Lilibet Concepcion nga among iya sini nga pakaisa. Ginapahayag sini nga may convention sa Nabales sa Manila during sa sining tagtaganay sunog ani kay Soliman ginhingyo siya ni Kagawad Concepcion nga magbulig sa distribution kag gilayon man siya nagbulig hindi bilang opisyal kundi bilang concerned citizen. Sang didto man siya sa venue sunog kay Soliman may mga senior citizens kag persons with disability nga tinagakinanglan sang assistance sang paghakwat ganit naghatag man ini sang iya sini nga bulig. Ginatag sang anay punong barangay nga wala siya sang intensyon nga magpadalagan bilang punong barangay sa nasambit sa ning lugar na kundi naghatag lamang sang assistance sa area. Naibaluan nga ti nakakontrahanay na no anay Sanday Soliman kag Nabales sa naglikad sa ning eleksyon apang tinagdaog diri sa Nabales. Ang ginatumod nga bigay-bigas sa masa program isa ka programa nga nagatuyo no sa mga kubos sini nga nagakinanglan sa aton sini nga sosyedad. Ati ginatingwa man namon diri at mapakingutan mandugang ang amon sini nga alkalde kung ano man ang mangin sentimento sini nga Bombo Radio Western Visayas. Sa duga sini nga balita nagapanawagan diri ang Office of the Provincial Veterinarian sa nagasagod sang baboy nga istriktuhon gid ang pagpatuman sang biosecurity measure agud malikawan ang kaso sang African Swine Fever o kon ASF. Ini ang kasunod sang pagkompirmar sang kaso sang ASF sa may backyard farm sa may Barutak Viejo nga mo ang na-record man sining kaso no sa may probinsya sang Iloilo. Sa interview sa Bombo Radio kay Provincial Veterinarian Dr. Daryl Taboada iyagin payag nga episar pahanumdom sang opisina nga hindi dapat magpanik, dapat nga ipabilin man ang pagsunod na sa biosecurity measure nga mo ang pagbutang sa mga kudal kung sa hindi makasulod ang mga manok kag ang ido. Dapat man nga may ibutang sini nga mga potbats, magluwas diri ginapanugyan man sa natungdan nga limitaran ang pagsulod sang tawo sagwa kag pabalik-balik no sa sulod sang baboyan. Ginpanumduman nga likawan ang paghatag no sa saning mga damog bla no kun ini mga pagkaon nga sobra sa mga baboy kay basi kuno nga ti ang ginkaon to nga mga baboy kag mga nabilin-bilin to ang may sintomas sang ASF no sa aton sini nga makbombo ti gindugang pa diri sa natungdan wala pa gyapon no ma-eliminate ang ASF sa probinsya at nagakahulugan nga nagapabilin sa gihapon sini nga pagpamao. Sa record sang opisina may 28 ka mga positive cases ang Iloilo sa 2025 kung sa 2026 diriyo ang na-detect sa border checkpoints kag duwa sa may stockyard sa may Banwasang Pabiya. Amo yadto mga dalagkuan sa nga balita diri sa syudad kag probinsya Bombo Radio Western Visayas. Istoryahan tanibla ho kay ti do hindi maniguro bag-o sa aton ining tagtaganay sa mga assistance no ti kon magambal nga tagtaganay no ti dasigin ni ang mga pumuloyo kay bala mo ti tama ni niya kadako ang bulig bisan mga bugas na karon ang ihatag no ti kangay diri sa amon sa syudad do Bombo
May Bombo Radio Bacolod, no? Nagalingin man ang ulo namon dre kag ang mga residente man nga ti kinanglan gid lang nga dapat ipabalogid sa barangay kapitan, no? Ang tagtaganay sang ayuda ti nagdepensa man dre ang current sini nga barangay kapitan nga ti do kasubo nga insulto man sa iya Bombo Radio Bacolod nga ti may mga ayuda tapos galabay-labay lang sa iya way gid sa kuno ka way gid sa ginapabalo Bombo Radio Bacolod. Bauti ang pamangkot dira Bombo Jomar, ano ang faktor nga wala na sa ginpabalo nga may mga ayuda dira iya sa iya nga mga sinakpan? Ay kung kay sabi Bombo Jomar para wala balayas ang epal. Amo na no kung kay isa nga ti dapat ang mga punong barangay ti wala na lang sila ginapang intra, especially kung paghatagay sang ayuda coming from national government. Although ti do kinahanglan man siguro nga i-inform sila pero not totally nga sila gid aya balang maman sila dang magiho. Ti ba sa impossibility Bombo Jomar nga ipang lubagon da nilang mga listahan kag ila lang nga kilala ang madala sa ayuda Bombo Jomar? Amo ganiti mo man na ang isa sa mga faktor sa mga tagtaganay no nga ang iban way na ginapabalos kapitan kay basi kuno nga ti madamo paya sang resukitos no ti ang ginpatag diri sa amon nga punong barangay na way ban kuno problema kung magdiretso to sa mga beneficiaryo ang iya lang matuntan ni nga do pabalon na sabla nga ti may distribution sa barangay Bombo Radio Rojas Bombo Sayrado kasubo mo na blang ati kung nagapamalay ka ti dapat nabi-nabi ka nay Bombo Radio Rojas. Sakto gid Bombo Jomar kay syempre bilang siya man ang hambat-bala pinuno sang sini nga barangay do ka nga giman do insulto to wala bala respeto sa iya sini nga pagpamuno sa barangay although gani nga ini nga panagtag man hindi man niya kung wala man niya kahilabtanan sa sini nga pila bala o kung pagpahibalo sa pila ka mga opisyal ka syempre may ara man niya sa pila ka mga talatapan sang gobyerno nga sila ya mismo ang nagpanagtag pero syempre mo na gani panabi-tabi man wala do agamay man nga respeto sa mga nagapamuno dira kay do ka angay bala nga nagsulod ka lang sa isa ka propiedad nga wala sa nga pahanugot mo Jomar. Amo na ang isa sa gidalantaw kay ti may mga gagawa basiligang permission nga dolain partido no ang current sining barangay kapitan ti ang iya man sini kung tani nga punto nga bisan kasi do man to diretso basta nga ma-ideal sa blang nga nagakatabo nga may mga distribution man sa barangay Bombo Bombo Radio Kalibo kag ang punto to kay na ni Bombo Miami mayo man to no kay may mga case to case basis man mo kay balaan mo kagi kami diri sa isak barangay sa una sa syudad do. Nagligad pa to no ngati may tagtaganay sang relief assistance do mga food packs to bla mga dilatas Bombo Radio Kalibo Bombo Welp na kibotong mga pumuloyo pagka tagtaganay pagkagabi pagkaaga kuno do nag damo to yang display sa Tiangge kuno sang isak barangay kapitan mo Bombo Radio Kalibo. Abugid Bombo Jomar amo na siguro nga mayara nga mga amusina nga mga nagakatabo kay man base manabi na sa isa ka performance ang punong barangay. That's why ang iban dere ginadiretso ginadirect na lang sa mga beneficiary naton kag amo na gid man realidad pag once kontrapartido ka expectaron mo na siguro especially sa pagpanagtag sa mga ayuda bala Bombo Jomar kay man kung hindi ka hindi ka malapit dira sa luwag laban-laban labayan ka lang gid Bombo Jomar no so amo na siguro depende man na siguro sa pag observe sang ila dira nga mga constituent kung mayo bala siya nga leader kag kun bagay lang bala nga ilabay lang sa iyang paghatag sa mga ayuda Bombo Jomar. Ti amo gani no ti amo nang dapat sini karon nya nga mahitso no diri sa amon kay kun hindi ni hitso ti balaan man nga daan niya ang politika subong Bombo Well Bombo Radio Kalibo. Anyway do nga ala nagitsimpo ko hindi ko na pagbalik sa Madamo gid nga salamat sa aton nga mga sister stations Bombo Radio Iloilo Rojas kag Kalibo para sa aton nga region-wide tie-up.
Oras sa Bombo Radio Philippines, Standard Time 57 minutos na ang nakaligad sa taknang alas 5 sang aga mga kabombo. Thank you, Gid. So mga kabombo naton nga nagupod kag nagpamati sa Bombo Reports First Edition. Standby na kamo mga kabombo, magasunod na ang Bombo News and Views Morning Edition. Mangin kaupod nyo naman si Bombo Ponce Espino kag Bombo Mary Chris Alob sa katapusan. Ako ang inyo nangin alagad Bombo Mia May Francisco. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Ang idling luces. to 30% ang aton electric bill sa balayang konsumo sang lighting o konsuga. Meaning kung 1,000 pesos ang imo electric bill, 200 pesos tubdob 300 pesos diri ang konsumo sang suga. Yari yung mga better practices sagud nga makatipid sang kuryente sa paggamit sang suga. Una, mag-switch na sa light emitting diodes o kung LED lights kung ikaw ang nagagamit subong sang incandescent bulbs. Mas mahal ang LED lights sang sa incandescent bulbs kag compact fluorescent lamps hapang makasave ikaw sang 85% sa electric bill compared to incandescent bulbs kag 40% naman compared to compact fluorescent lamps. Ikaduha, i-turn off ang suga kung wala ginagamit. I-maximize ang paggamit ng natural light kung posible. Bangurin ni ang best source of light kag makabulig sa imo sa pag-save sang kuryente. Ibutang ang reading tables malapit sa bintana agud masanag kag hindi na kinahanglan magpasiga sang suga kun adlaw. Ikatatlo, pilion ang gusto nga sahi isang lighting nga gamiton sa desk, sa hiligdaan kag sa iban nga work areas kag magamit lamang sang low wattage lights sa mga area nga wala nagakinahanglan sang strong lighting. Kag siguraduhon nga malimpyo ang suga. Clean your lighting fixtures regularly tungod na ganubo ang kasanag sinisang 50% kun mahigko. Yari ang proactive energy saving approach sa paggamit ng computer. Una, panubuo ng brightness ng computer. Ang pag-turn down ng brightness ng computer monitor ang makasave ng kuryente. I-set ang brightness sa lowest comfortable level o kung 50%. Ikaduha, hindi magamit ng screensavers. Hindi ka makatipid sa kuryente kung nagagamit ka ng screensaver sa imong computer. Get 96% savings kung ginbutang ang computer sa sleep mode sang sa iset sa screensaver mode. Apang, mas maayo pagid kung patyo na lang ang computer imbis nga mag-run sang screensaver. Agod nga mas makasave pagid sa kuryente, ilabi na kung malaba ang break sa paggamit. Ikatatlo, magamit na lang sang laptop sang sa computer kung mayara ka sang laptop. Kalabanan nga desktop computer sa nagakonsumo sang 70 to 200 watts samtang laptop naman ang nagakonsumo sang 15 to 60 watts ganing mayara ka sang 70 to 80% savings. Ang clothes dryer ang second o third largest electricity consuming appliance sa balay. Apang, kung nakibalo ka sang efficient nga paggamit sang dryer, maganubo ang imo electric bill. Una, ibutang ang dryer sa warm and dry space agud hindi ini maayawan sa pagpamalas ang bayo. Kung mainit ang panahon, ihangar na lang ang bayo agud hindi na magamit sang dryer. Ikaduha, i-maximize ang operation sang dryer apang likawan ang overloading. Kinahanglan nga makasirculate ang hangin sa bayo agud magmala sila sang maayo. Ikatatlo, painon ang bayo antes ibutang sa dryer. Mas efficient ang operation sang dryer kung pareho ang kadamulon sa mga bayo. Ikaapat, pugaan ang bayo antes ibutang sa dryer. Hindi pag-ibutang diri nga nagatulo pa. Kag, limpyuhan ang dryer sang regular. Kakason ang higko sa filter agud maayo ang circulation sang hangin sa mga bayo. Sundon nini nga mga tips agud makatipid sa kuryente sa paggamit sang rice cooker. Una, i-check ang keep warm function sang rice cooker. Ang rice cooker ang mayara sang keep warm function nga naga-maintain sang init nga kinahanglan agud nga magapabilin nga mainit ang tinigang kun dugay pa makaon. Agud makatipid sa kuryente, schedule ang pagtigang sa eating time. Hindi anay magtigang kun dugay pa makaon. Pagtapos tigang, kakasun ang power cord sang rice cooker sa outlet sang kuryente.
Ikaduha, limpyuhan ang rice cooker. Siguruhon nga ang kaserola o container pa kag hot plate sang rice cooker ang wala sang impurities kaangay sang mumho sang kanon o kung nagtiga nga pagkaon. Siguruhon nga malimpyo kag makinis ang hot plate agud bagaduot gidri ang inner pot. Sa sini nga paagi, efficient ang rice cooker kag hindi bangian ang pag-init. Ikatatlo, pilion ang husto nga kadakuon sang rice cooker. Maggamit sang size sang rice cooker nga santo sa kaon sang inyo pamilya o kun panimalay. Kung dutay lang kamo, hindi maggamit sang dako nga rice cooker. Ang oversized nga rice cooker ang nagakonsumo sa mas dako nga kuryente. Kabombo! Ikumbay kung tingubo ng errands o kung ulubrahon sa isa lang ka-trip agod makatipid. Planuhon ang ruta, kag tingubo ng pila ka short trips nga manginisa na lang ka-trip agod makatipid sa gatong. Schedule mga errands sa tion sang off-peak hours agod nga ma-minimize ang oras nga imo ihingmuyang sa traffic. Mag-practice ang carpooling kung posible, agod nga mabuhinan ang kadamuon sang salakyan sa dalan. Importante man ang load kag cargo management. Ang kada 100 kilos ang unnecessary load o kung karga sang salakyan ang nagapataas sang fuel consumption sang 0.5% sa magagmay nga mga salakyan kag mas mataas pa diri para sa mga truck. Ang pagkakas sang wala ginagamit nga roof racks o kung cargo boxes ang makapatipid sang 2 to 5% sang fuel bangod sa reduced aerodynamic drag. I-optimize man ang truck load. Magkarga sang full load sa kada trip sang sa magbalik-balik sang pila ka beses bangod ini ang makapareduce sang per unit delivery fuel cost. Apang likawan mga kabombo ang overloaded vehicles bangod nagapadasik ini sang pagbulog sang roida nga syempre nagaresulta sa dugang nga galastuhan. Giyari ang dugang nga tips agud makatipid sa kuryente sa paggamit sa refrigerator. Likawan ang overloading kundi siguruhon nga 67% full ang refrigerator. Ini ang makabulig sa pag-maintain sang temperature kag gamay nga kuryente nga iya magamit. Sa sini nga paagi makasave ikaw sang 288 pesos nga bill kada bulan sa overloaded o kung tuman ka puro ang imong ref. Iset ang fridge sa mid-setting agud na mga malabot ang optimal energy savings. Ang pag-shift halin sa high setting pagkanto sa mid-setting ang makasave sang 248 pesos kada bulan sa electric bill. Hindi pag-ibutang ang ref sa parte sa balay nga masanagan inisang adlaw kundi keep your fridge away from direct sunlight or heat sources. Kag i-defrost ang direct cooling fridge at least once a month agud efficient ini kag sigurado nga makakinot sa kuryente. Iyari ang dugang nga mga tips agud makatipid sa kuryente bisan nagagamit sang air conditioner. 1. Magamit sang gamay nga electric fan o air cooler agud i-boost ang air conditioner. Ini ang makabulig agud mas dali magbugnaw ang kwarto kag maka-reduce ang workload sang aircon. Ipaatubang ang Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Bas Paradyo Bombo. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 5 minutos sa kaligat sa takna galas sa isa agam, nga agama kabombo, nagapalag na ang Bombo News and Views sa morning edition. Adlaw sang Sabado, Hulyo 4, 2026. Sa mga headlines sa mga balita, local taxi drivers, wala na sang lauman nga fuel subsidies kay LTFRB NIR, grupo sang taxi drivers kag operators dismayado. Victoria City Government nag-request sa paghaboy sang 30 o 30 cubic meters nga residual waste sa sanitary landfills sa Bacolod City sa sulod sang isa ka tuig. BCPO magakoordinar sa mga eskwelahan kung nagakinahanglan magbutang sa anti-bullying help desk.
5 katuig nga mag-utod na lumos sa suba sa syudad sang Bago. Isa pa kabata dutayan man malumos. Samtang 33 anyos nga lalaki nga nagasaulog sa ikadlawan patay matapos gintiro sang iamay sa Banwasang Isabela. Sa mga Balita National, PNP CIDG nakahanda nga magpatuman sa arrest warrant batong kay Senator Dante Marcoleta kon mapagwa na sang Sandigan Bayan. Graph case ni ex-Congressman Zaldico gin-archive na sang Sandigan Bayan 7th Division. BP Sara ginpatawag sang Senate Impeachment Court nga magtambog sa pag-upisa sang trial sa Lunes. Sa mga Balita International, delegado sa pasobra isa kagatos ka pungsod ginaluman nga magtambog sa 7 days sa state funeral ni late Iranian Supreme Leader Ayatollah Ali Khamenei. Security guard nga natrap sa narumpag nga establishmento sa pagtayog sang magnitude 7.2 kag 7.5 doublet earthquake sa Venezuela, madinalagon nga naluwas. Balita sa negosyo, price cap nga 50 pesos per kilo para sa imported nga bugas ginarekomendar nga patuman sa sulod sa 60 dias. Balita sa hinampang, Egypt daog batok sa Australia paagi sa penalty shootout sa round of 32 sang FIFA World Cup 2026. Sa bahin sa nga balita sa entertainment, Taylor Swift kag Travis Kelce ginkasal na. Balitang espesyal, kidnapping incident natukiban nga ginhimo lamang agud tabunan ang korupsyon sa munisipyo. Dito na kita sa mga detalye sa ato sa mga balita po sa inyo mga tag-balita. Bombo, Merry Chris Alo. Taga-Koroban, si Bombo Pon, si Espino, wala na sang lauman ang mga taxi drivers sa Negros Island Region nga fuel subsidy. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay LTFRB Negros Island Region Director Attorney Jerry Iliana, hindi sinuluyag nga magpasalig pa sa mga taxi drivers nga makabaton pa sa sila sang fuel subsidy. So kay Iliana, nakadepende na sa National Office kung makapanghatag pa sa fuel subsidy. So padiri wala pa man sa update kung mahimo ang maini matagaan sa ayuda sa idalom sa assistance to individual in crisis situation o kono AX bago nag center office ang DSWD ang maga-desisyon. Actually, I don't know if the pahiwa is the right word, no? Pero ang tutod, abi, wala pa sila sang go signal o decision to make another round of subsidy. And therefore, ang decision making na ni Arne sa level sang Secretary sa National nato. Nabatian ang kabay sa paig ni LTFRB NIR Director Attorney Jerry Iliana. Samtang hipahiyagman ni Ronald Alan Pilae Salgado, leader sa sama ng taxi operators sa Bacolod City. Dismayado sila sa ginpahayag ni LTO o kon LTFRB Negros Island Region Director Attorney Jerry Iliana. Sunod kay Salgado, nagpasa man sila sa requirements sa pagwala gid sila matagaan sang ayuda nga sila ang legit drivers man. Sunod ri ang mga sila ang miyembro man sang Drivers Academy sang Drivers Academy sang LTO sa apang wala gid matagan sa ayuda bangod sini nagapangnalamang sila sang bully ka Senator Erwin Tulfo. Color blue. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 10 minutos ang nakaligad sa takna alas 6 sa aga sa iban paginatin sini nga mga balita sa mga balita lokal. Nag-request ang Victoria City Government sang pahanugot sa Bacolod City Government sa paghaboy sang 30 cubic meters nga residual waste kada bulan sa sulod sang isa ka tuig sa sanitary landfill sang syudad. Sa interview sang Bombo Radio Bacolod kay Bacolod City Legal Officer Attorney Carol Joseph Chu, ginaprubahan naman ang solid Solid Management Board sang Bacolod City ang nasambit nga request. Suno kay Chu, ang request ang ginapahanugutan man sang lay paagi sa cooperations between cities nga magbuligay sa waste management. Suno sa City Legal Officer, ginpasa na nila sa sangguniang panlungsod sa syudad sang Bacolod ang request ng Victoria City Government apang wala pa sang impormasyon kung ano ang desisyon sang mga ini. Suno diri ang syudad sang Bacolod mahimo pasugtan ang request paagi sa intercity cooperation kag manugbukas naman ang cell number 5. Dugang pa kung maaprubahan sang SP ang hingyo sang Victoria City. Wala ang mga ini bayaran sa bahin sang syudad kag wala pa sang city ordinance. Angot diri apang sa bahin sang I-Swim ang
ang garbage hauler sang syudad ang wala pa mahibaloan. Nagpadulong sa syudad sang Bacolod ang City Environment and Natural Resources Office sang Victoria City agud idulong ang request nga masulod sa agreement para sa paghaboy sang residual waste nga ginaprubahan man sang ila sang guniang panlungsod. Sa ibang bagay naton sa ring mga balita ginaulat pa ang desisyon sa sangguniang panlungsod sa Bacolod City angon sa request sa City Government sa Victoria City nga mahabuoy sang 30 cubic meters sa residual waste kada bulan sa sulod sa isa ka tuig sa sanitary landfill sa ang syudad. Sa interview sa Bomba Radio Bacolod kay Bacolod City Councilor Homer Baez, ang chairman sa Committee on Environment and Ecology na bato na ang Memorandum of Agreement kag Contract of Committee on Laws nga ginapamunuan ni Bacolod City Councilor Al Victor Espino. Sura kay Baez wala pa nakadesisyon ng SP bangod na mangkot pa ang mainiangot sa mga kondisyon sang MOA. Sunod diri pila sa mga kinahanglan ipamangkot kon makaya sang sanitary landfill kag mga pa sila sang report sa Bacolod Environment and Natural Resources Office o kon Benro bagod badamo sang kinahanglan i-consider antes maghatag sa authority sa MOA. Dugang pa nga bayra pa sang consultations ngayon antes sila maghatag sa otoridad nga mahimo na makahaboy sang basura ang Victoria City sa Bacolod City. Magakoordinar ang Bacolod City Police Office o kung BCPO sa mga eskwelahan sa syudad sang Bacolod agud mahibaluan kung nagakinahanglan nga mabutangan sang anti-bullying help desk ang ilang mga buluthuan. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Police Lieutenant Colonel Lester Liada, Deputy Chief City Director for Operations sang Bacolod City Police Office, aminado ini nga kulang ang mga police personnel sa Bacolod City gani indi tanan nga eskwelahan ang madeployan sa mga kapulisan kung magbutang sang anti-bullying desk suno diri. Makigangot sila sa mga eskwelahan agud nga mahibaluan ang sitwasyon sa mga eskwelahan para matumod kung nagakinahanglan sang bulig. Dugang pasinigi na pasanyog man sang BCPO ang ilang mga police visibility agud nga masiguro ang seguridad sa mga estudyante kasubong man sa mga pumuluyo. Amo sila kadamo kag considering sa schools nga aton pag butangan sa anti-bullying though ano man sa basi ma-deplete man ang ibang nga personnel sa ibang side sa anti-criminality naton. Siguro naton nga we will be coordinating sa eskwelahan man ano ang nakasgid sa ilang mga estudyante. Nabatian si Police Lieutenant Colonel Lester Liada, Deputy City Director for Operations sang Bacolod City Police Office. Sa ato sa police report, patay ang duha ka mag-utod nga minor de edad matapos nga malubos sa suba sa Purok Riverside, Barangay Tabunan, Bago City, Negros Occidental. Samtang may isa pa kabata nga jute na lang man nalumos. Ginkilala ini kaday Geraldine Siwala 5 ka tuig kag Jerome Siwala 3 ka tuig mga residente sa nasabit nga lugar. Samtang nakasalbad naman si Marvin Ligaton 3 ka tuig kag residente man sa Purok Riverside sa Barangay Tabunan, Bago City. Sa interview sa Bomba Radio Bacolod kay Police Master Sergeant Magno Pahayupan Jr., investigator in case sa Bago City Police Station, ginpahayag ni Sara Alipato, residente sa lugar matapos niya nabatian nga meron sang nalumos giloy ini nga nagpadulong sa suba agud nga i-verify ang report. Sang ara na ini sa suba nakita sa bata nga babae nga nagakulob kag nagalutaw na sa tubig samtang ang bata nga lalaki ang nagalutaw apang nakasandig sa bato. Gindala pa ang duha sa ospital apang gideklara na dead on arrival. Nakita man isa ka bata nga lalaki nga nagapangayo sang bulig kag giloy nga gin-rescue sa kag nasalbar sa pagkalunod. Antes sa insidente ni Bolaan nga nagdesensya ang duha nga nalubos sa ila amay nga magahampang sagwa sa ila balay. Apang silang ginhagad ni Marvin nga maghampang malapit sa ginapatihan madalom nga bahin sang suba. Wala pa sa karon may Bolaan kung nagkadalin sa makabataan o kung naglangoy mismo sa suba antes na lunod. Na mahampang lang sila kung nasagwa sa ila balay. So wala kabalo ang ilamay na nakalabot na to sila dito sa suba sa dalom sang suba hasta nga mo na to natabo nga nablatean na lang nalumo sila. Okay. So pag-abot ni sa South Bacolod Ang kabayan sa pahig ni Police Master Sergeant Magno Pahayupan Jr., investigator in case sa Bago City Police Station. Para sa katapusan nga balita lokal, patay ang bata matapos nga gintiro sang kaugalingon nga amay sa Purok Sambag, Barangay Libas, Isabela, Huebes, Hulyo 2. Ginkilala ang biktima kay Losio Ramirez Jr., 33 anyos, samtang ang suspetsado amo si Losio Ramirez Sr., 74 years old, lunsay mga nagatrabaho sa kampo kag residente sang nasambit nga lugar.
Sa interview sa Bombo Radyo Bacolod kay Police Major Joseph Partidas, hepe sang Isabela Municipal Police Station, sa investigasyon na hibaluan nga ang imbulbado ang mag-amay kag ang bata nga nagasaulog sang iya nga kaadlawan upod ang iaabyan sa ilang nga balaya. Suno kay Partidas, mga alas 3 ang takna sang hapon nagrekta ang amay sa balay sang bata matapos naglawig sang karbaw o kon naglawig sang karbaw. Suno sa hepe, samtang nagainom mga apat ang isa ka abyan sang biktima ang nagbaisay kag ang amay ang nagpatunga agud nga mauntat ang ginamo. Apang ang amay naman ang ginaway sang iya bata. Sang nakapauli na ang mga bisita sang biktima, nagpauli man ang amay apang makaligad lamang sang pila ka minutos. Ginsulong naman ini sang iya bata kag nagsinggitan sa gwa sang ila balaya. Nagwa ang amay kag ginali lamang nga ginluthang ang iya bata gamit ang sulpak. Naigo si Junior sa natuo sini nga abaga nga gintunaan sang iya kamatayon. Suno kay Partidas na aresto ang amay sa ila ginpatigayon nga hot pursuit operation sang apang nagapangayo sang tion ang live-in partner sang biktima agud paminsaron kung mapasaka sang reklamo batok sa amay. So mga pagligan sa pila ka minuto, no, nag-apas ini ang biktima ako ng bata. Kagasinggitan distansya sa balay sang iya nga amay, no, kagasinggitan na provoke, no. Something gahambal nga gwada, no, addressing sa iya nga. Ang kabahin sa payag ni Police Major Joseph Partidas, hepe sang Isabela Municipal Police Station. Oras sa Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 17 minutos na ang nakaligid sa takna alas 6 aga makabombo sa amon sa ring pagbalik. Kibalunta ang pinakuling lakat sang panahon nagikan sa aton sa ring Bombo Weather Center. Kasubong man ang detalye sa babalitan national, international kagiban pa pagkatapos gid lamang sa pila ka mga pahibalo. Makatipid sang 200 pesos kada bulan. 2. Limpyuhan ang air filters sang aircon kada duha ka semana agud masiguro nga efficient ini kag ikaw makasave sang 86 pesos kada bulan. Ang preventive maintenance sang aircon kada quarter o kada 3 ka bulan ang makabulig man agud nga makasave sang 195 pesos kada bulan. 3. Iset ang timer sang aircon nga ma-off ini 1 ka oras antes ang imo pagbugtaw kag magamit na lang sang electric fan. Don't worry, mapabugnaw sang electric fan ang imo kwarto tubtob nga ikaw ang makabugtaw. Makasave ka pa sang 90 pesos kada bulan sa electric bill. Kag, magamit sa madamon nga kurtina o kung magbutang sang blinds agud hindi makasulod ang init sang adlaw. Gani, magapabilin nga mabugnaw ang imo kwarto. Mga kabombo, do not let summer heat drain your energy and your wallet. Yari ang mga energy-efficient technologies nga importante agod nga makatipid sa kuryente. Una, kung kinahanglan mo pabugnawon ang gamay nga space, sa sulod lamang sang pila ka oras, maggamit lang sang air cooler. Bangod nagakonsumo ini sang kuryente nga 85 centavos kada oras. Ikadua, maggamit sang ice makers kung may get together. Ang ice maker ang nagakonsumo sang 1.43 pesos per hour nga kuryente. Ikatatlo, magamit sang energy efficient. Sa ato sa ring pagpalagad 20 minutos sa kaligid sa takna alas 6 sa aga makabombo hibalonta ang pinakuling rakat sang panahon nagikan sa ato sa ring Bombo Weather Center. May kopo naton si Bombo Zalde Foro de Sacond. Sa ato nga weather update, nagbaskog ang tropical cyclone nga may international name nga Bavi bilang super typhoon kagabi Hulyo 3, samtang nagapabilin nga yara sa gwa sang Philippine Area of Responsibility. Iniulihin na si Platan 2,985 kilometers sa nasidlangan sang Eastern Visayas. Dala ang kabasgon sang hangin nga nagadangat sa 195 kilometers per hour kag pagmadlos nga tubtob 240 kilometers per hour. Ginalantaw nga magasulod ang bagyo sa sa Miyerkules, Hulyo 8, kagihingadlan nga bagyong Inday. Dako ang tsansa nga magalabay ang super typhoon malapit sa Northern Luzon sa masunod nga semana. Samtang padayon naman nga nag-aapekto ang easterly so kunang mainit nga hangin gikan sa dagat Pasipiko sa nasidlangan nga bahin sang Luzon kag sang Visayas. Lauman ang tumalagsahon nga pag-ulan sa Cagayan Valley, Bicol Region, Eastern Visayas, Aurora, Quezon kag Dinagat Islands.
nga dalasang easterlies. Samtang maeksperiensyahan man ang tumalagsaon nga pagulan sa Metro Manila kag nabilin pa nga bahin sa aton nga pungsod nga tuga naman sang localized thunderstorms. Samtang sa aton nga atad sang temperatura diri sa aton sa syudad sang Bacolod, 26 to 31 degrees Celsius, 65% ang chances ng pag-ulan. Ang hangin may kabasgon niya 8 kilometers per hour with heavy thunderstorms. Metro Manila, 28 to 33 degrees Celsius, 40% ang chances ng pag-ulan. Ang hangin may kabasgon niya 6 kilometers per hour with scattered thunderstorms. Naga, 26 to 32 degrees Celsius, 60% ang chances ng pag-ulan. Ang hangin may kabasgon niya 10 kilometers per hour with thunderstorms. Cebu, 27 to 32 degrees Celsius, 45% ang chances ng pag-ulan. Ang hangin may kabasgon niya 5 kilometers per hour with scattered thunderstorms. Cotabato, 26 to 30 degrees Celsius, 20% ang chances ng pag-ulan. Ang hangin may kabasgon niya 11 kilometers per hour, partly sunny. Ang adlaw nagbutlak la 5:31 sa buong aga ka magatunod. Alas 6:15 karon sa gabi gikan diri sa Bombo Weather Center. Ini si Bombo Zaldeforo II. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! 22 minutos na ang nakaligan sa takna kada sa isa agal. Ito naman kita sa baga detalye sa baga barita national. Nakanda na ang Philippine National Criminal Investigation and Detection Group nga ipatuman ang warrant of arrest batok ka Senator Dante Barcoleta pananglitan na mapagwa na ang Sandigan Bayan. Sunod sa PNP, may protocol na sila para sa posible kapag aresto sa senador. Gipag ni PNP Public Information Office Chief Colonel Allen Reyco nga kunyara sa sulod sa Senado si Barcoleta sa oras sa iserbi na ang warrant sila ang magapakig-angot anay sa pamunuan sang Senado. Nauna na nga nag-file sang kaso nga plunder ang Office of the Ombudsman batok kay Marcoleta sa Sandigan Bayan. Ini may kang tanan sa kapasawan nga pagdeklarar sa 75 million pesos nga campaign contributions sa Statement of Campaign Expenditures sang 2025 senatorial elections. Pagdalo naman si Marcoleta sa Kamkrami kon marasto para sa booking procedures kangay sang fingerprinting, medical examination kag pagkuha sang mugshot sa pagkatapos sini mag-atubang ang senador sa Sandigan para sa return of the warrant. Gin-archive na sang Sandigan Bayan, 7th Division ang kaso nga graft batok sa anay kongresista kag pugante nga si Elizalde Zaldico. Bangod masobra anom na kabulan sang gipagwa sang korte ang warrant of arrest, apang tubtob subong wala pagihapon sa ila kustodiya ang anay mamalidha. Nauna na nga gibalik sang National Bureau of Investigation o NBI ang return of warrant matapos mapaslawan nga maaresto siko sa mga address nga nasambit sa iyang warrant of arrest. Gin-athag naman sang Integrated Bar of the Philippines o IBP nga ang pag-archive sang kaso ang isa ka kinaandan nga tikang sang korte kag wala nagakahulugan nga ginbasura na ang kaso. Suno diri ginahimo ini agod indi madelay ang mga schedule sang korte samtang wala panadakpan ang akusado. Suno sa IBP magapabilin nga pending ang kaso tubtob madakpan o kon voluntaryo nga magsungka siko. Bangod ginakabig ang anay kongresista nga isa ka pugante indi ma-expire ang kaso bisan pa nga magpabilin nga nagapanago sa malawig nga tion. Nagpatigayon sa pagsirapol ang mga senador sa isa ka All-Member Caucus sang Biyernes bilang preparasyon sa formal nga pagbukas sa impeachment trial ni Vice President Sara Duterte Carpio sa Hulyo 6. Nagtambong sa caucus ang mga miyembro sang mayorya kalakip sa Senator J.V. Ejercito, Senator Ping Lacson, Erwin Tulfo, Francis Escudero, Juan Miguel Subiri, Vicente Tito Soto III, Regisa Cagrisa Honteveros. Kasubong man ang duha ka mga senador sa mayorya nga sa Senator Loren Legada kag Robin Padilla. Sunod kay Senator Tulfo, ginatutukan lamang ang mga dokumento kag proseso o konsekwensing sa impeachment trial kag wala na sa iban pa nga gin-istoryahan. Nagpasalamat man si Senator Padilla kay Senator Lacson sa pagsuporta sa mga suhestyon ni Senator Legarda. Nagpahayag naman sa pagkabalakas si Senate Minority Leader Alan Peter Cayetano nga mahimo hindi mangin patas ang impeachment trial samtang ginulat pa ang desisyon sa Korte Suprema sa iya petisyon angot sa legalidad sang Hunyo 3 sa sesyon sa Senado sa diin gin-appoint si Senator Gatchalian bilang Senate President pro tempore. Ginapatawag sang Senate Impeachment Court si Vice President Sara Duterte agod magtambong sa pag-umpisa sang trial batok sa iya sa Lunes, Hulyo 6. Mahimo man magarepresentar ang iya legal team kung wala ang Vice Presidente. Sa imbitasyon nga ginpadala sang korte sa Vice Presidente kahapon, sila ang ginaagda nga magtambong sa unang adlaw nga natalana nga magabukas alas 2 sang hapon. Ini ang ipatigayonon sa session hall sang Senado sa Pasay City. Ginapangabay man ang Vice Presidente nga magsunod sa tanan nga
pagsulundan direktiba kag sa mangin desisyon sang Senado santo sa pagtuman sang konstitusyon. Nagpasalig naman ang legal team ni Duterte nga handa sila magatubang sa korte apang sa karon wala pa sang kumpirmasyon kung personal nga magatambong si BP Duterte sa nasambit nga adlaw. Sa katapusan nga Balita National, liwat nga ginpabaskog na President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kag Canadian Prime Minister Mark Carney ang kasugdanan nga tapusan na ang negosasyon para sa Philippine-Canada Free Trade Agreement antes magtakupang tuig. Sila pag sinapos sa Vancouver, Canada, gipayag ni President Marcos nga katuyan man sa duha ka pungsod nga pasanyugon ang trading, pamatukan na economic coercion kag magtukod sa mas malig-on nga supply chain. Ang nagapanguda nga gin-import sa Canada gikan sa Pilipinas ang nagalakip sa electronics kag makinarya samtang ang mga mineral ores naman karne, cereals, aerospace parts kag abono ang pila ka mga mayor nga gina-export sini sa Pilipinas. Madumduman nga nag-umpisa ang formal nga negosasyon para sa bilateral FTA sa 2025. Para yun man ang pagtalakay para sa isa ka ASEAN-Canada Free Trade Agreement. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 27 minutos na ang nakaligan sa takna ng alas 6 sa aga. Sa detalye, sa Babalita International, formal na nga ginumpisahan ang 7 ka adlaw nga state funeral para kay former Iranian Supreme Leader Ayatollah Ali Khamenei nga pagatambungan sa mga delegado nagikan sa masobra isa ka gatos ka mga pungsod. Ang bangkay sini nga subong sa Grand Mosalia sa Tehran kung sa di nagapakig-unong kag naghatag sa pagtahod ang mga opisyal, mga dignitaryo kag mga pumunuyo. Si Khamenei ang nag-edad 86 anyos sa gining napatay sa Pebrero 28 sa isa ka airstrike nagikan sa Estados Unidos kag Israel sa unang adlaw sang giyera. Nagtambong man sa seremonya sa Iranian President Masoud Pezeshkian kag iban pa nga mga foreign leaders. Samtang nagpromesa naman ang Commander-in-Chief sa Puwersa Militar sa Iran nga si Major General Amir Hatami nga sila ang manimalos sa kamatayon ni Khamenei. Padayon ang seremonya tubtob Hulyo 9 sa din ini ang galubong sa Imam Ali Riza Shrine. Para sa katapusan nga balita internasyonal, natigayon nga maluwas ang isa ka 44 anyos nga security guard matapos matrap sang 8 ka adlaw sa idalom sa natiphag nga establishmento sa Contuga sang sunod-sunod nga linog sang Hunyo 24 sa Venezuela. Ginkilala ang survivor nga si Hernan Hill nga nakitaan sa mga rescuer sa idalom sa natiphag nga struktura nga gidabanta 140 ka tonelada ang kabugaton. Masobra 70 hours antes madinalagon nga naluwas si Hill sa koordinasyon sang Venezuela Rescue Team kag sang rescuers nagikan sa nagkalain-lain nga pungsod. Suno sa mga rescuer nakaangkon lamang si Hill sang minor injuries matapos ini maproteksyonan sang isa ka gamay nga konkreto nga booth. Samtang ginapatigayon ng rescue operation, ginatagan si Hill sang tubig iban pa nga hydration drinks, intravenous fluids, face mask kag goggles. Samtang nagdangat na sa 2,595 ang kumpirmado nga nautas sang kabuhi sa linog, samtang linibo pa ang missing santo sa mga otoridad. Samtang sa balita sa negosyo, ginarekomendar sa Department of Agriculture nga ipatuman liwat ang 60 days nga implementation sang 50 pesos kada kilo nga price cap sa imported rice. Agod maproteksyonan ang mga konsumidor batok sa posibleng liwat nga pagsaka sa presyo sang bugas. Suno kay Agriculture Secretary Francisco Chu Laurel, ginsumiter na sang ahensya ang rekomendasyon nga ibalik ang price ceiling agod mapabiling nga estable ang retail price samtang limitado pa ang supply sang bugas sa merkado. Kung maaprobahan, ipatuman liwat ang pulisa nga nagtalana sang 50 pesos kada kilo nga pinakamataas nga presyo para sa 5% broken imported rice kung sa diin natapos ang 30 days implementation sini nga Hunyo 13 tug 2026 kag wala na inigin palawig sang gobyerno. Madumduman nga sang Mayo 13 ginpirmahan ni President Ferdinand Marcos Jr. ang executive na order number 118 nga nagpatuman sang 50 pesos kada kilo nga price cap sa imported rice sa bugos nga pungsod agod mapunggan ang tuman nga pagsaka sang presyo. Bombo Foreign Exchange Update is brought to you by Quinbank Business Banking. Para sa foreign exchange rate, sa closing transaction sa Bangko Sentral ng Pilipinas, kag Bankers Association of the Philippines, alas 5 kahapon sang hapon. Ang US dollar ang may baylo nga 61 pesos and 42 centavos. Hong Kong dollar may baylo nga 7 pesos and 85 centavos. Singaporean dollar may baylo nga 47 pesos and 64 centavos. Saudi Arabia Real may baylo nga 16 pesos and 40 centavos. Kag ang euro naman ang may baylo nga 70 pesos and 43 centavos. Ang business trading ang liwat nga magabukas alas 9 sa Lunes sang aga.
Sa balita sa hinampang, lito kita sa pinakuling update sa FIFA. Manatiling nakatutok para sa mga balita at updates ng FIFA World Cup 2026. FIFA World Cup 2026. Dito lamang sa Bombo Radio Philippines. Na siguro na sang Egypt ang irapwesto sa round of 16 matapos ginluto sa Australia sa final score nga 4-2 sa penalty shootout kasunod sa patas nga 1-1 sa regular nga oras sa FIFA World Cup 2026 sa round of 32. Nauna nga nakapuntos ang Egypt sa ika-13 ka minutos bagi kay Imam Ashur antes na balanse ang hampang sa ika-55 minutos matapos ang own goal ni Muhammad Hani nga hindi hungod nga napasulod ang bola samtang nagadepensa ini nagpabilin nga patas ang pangtubtub matapos ang extra time nga nagresulta sa ang match sa penalty shootout. Sa shootout mas nangin kalmado kag mas epektibo ang Australia sa nga madinalagon nga nakapasulod sa 4 samtang 2 lamang ka penalty kick ang napasulod sa Egypt. Nakabaton man sang 2 ka yellow card ang Egypt. Pisar mas nagdominar ang Egypt sa dako nga bahin sa hampang wala nila napuslan ang dominasyon sa posisyon kag passing. Sa ulihin, nangin epektibo ang composure sa Australia sa penalty shootout agad makuha ang ticket sa next round. At yan ang FIFA World Cup 2026 updates. Tumutok lamang sa Bombo Radio Philippines, your trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Samtang ginahanda na sa NBA team sa ilang roster samtang naghilapit ang free agency signing period sa liga. Nagsugot ang Boston Celtics sa isa ka blockbuster trade nga nagpadala sa All-NBA forward nga si Jaylen Brown sa Philadelphia 76ers kabaylo kay former NBA veteran forward Paul George kag ang 4 ka draft picks. Sunod sa report ginkuha man sa Celtics anday Mitchell Robinson nga kabahin sa defending champion nga New York Knicks kag Mike Conley sa Minnesota Timberwolves. Nakuha sa LA Lakers si Walker Kessler halin sa Utah Jazz pagi sa isa ka sign and trade agreement. Samtang sa balita sa entertainment, ginkasal na Sanday Pop superstar Taylor Swift kag NFL player Travis Kelce sa isa ka pribado nga seremonya nga gintambungan sang ilang mga pamilya kag abyan. Apang wala pa sang opisyal nga kumpirmasyon halin sa duha, kag wala man ginsambit sa report kung diin ginhiwat ang seremonya kag kunano nga petsa. Wala man naghatag sang pahayag ang publicist ni Swift. Samtang naghahanda na sa Madison Square Garden sa New York para sa ginalauman nga dako nga selebrasyon sang mag-asawa. Santo sa mga report may patigiyunon nga pagtililipon para sa kapin 100 ka mga bisita nga pagasunda naman sang mas dako nga selebrasyon nga tambungan sa masobra 1,000 ka individuala. Nagpatuma naman sang road closures kag hugot nga seguridad sa palibot sang venue sa tunga sang preparasyon. Ginanunsyo man sang publicity team ni Swift nga nagdonar Sanday Swift kag Kelce sang $26 million sa nagkalain-lain nga charity sa New York kag iban pa nga lugar sini nga semana. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippines Standard Time, 34 minutos na ang nakaligad sa takna sa isa aga makabombo in your batya. Nakabugusan ng mapagbalita sa Bombo News and Views Morning Edition. Adlaw sang Sabado, Hulyo 4 tuig 2026. Kag kami ang inyo mga balita. Bombo, Merry Christmas, alo. Kag ako naman si Bombo Ponce Espino, nagpasalamat sa upapod na pagpamatid. This is Bombo Radio Philippines, the number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio! Bombo! Kainit ang suga sa balay. Pwede ka pagid makasave sang 30 pesos kada bulan kung maggamit ka sang motion sensor LED bulbs. Ika-4, ang smart power strips ang nagamanage man sang power consumption sang mga appliances kag naga-turn off sa ila kung wala sila ginagamit. Yari ang mga dapat himuon agud makatipid sa kuryente sa paggamit sa refrigerator. Siguruhon nga wala nagangangaapertahan sa refrigerator kundi hugot ang door seal. Kung good condition ang seal sang ref, hindi makasulod ang mainit nga hangin kag makasave ikaw sang 506 pesos kada bulan. Paano i-check nga in good condition ang seal sang pertahan sang ref? Simple lang ang himuon. Maggamit lang sang paper test para diri. Una, i-inspect ang seal kung may damage kaangay sang crack, buho o kung gisi. Ika-2, ipasulod ang papel sa tunga sang seal kag sang fridge. Ika-3, butungon ang papel.
Kung naghawid o kung masapnot, maayo ang conditions ng seal. Apang, kung halog o kung wala sang resistance sa pagwa sang papel, buot silingon, halog na ang seal sang ref door, gani magasto ini sa kuryente. Agud nga makamino sa gatong, likawan ang hard braking o kon gulping nga pagpreno sang salakyan. Gulping nga pagtapak sang gasolinador, kag likawan ang aggressive driving. Ang aggressive driving ang nagapataas ang fuel consumption by 15 to 40% sa smooth driving. Tungod sa hard braking kag aggressive driving, ang car owner ang mahimo nga maggasto sang extra nga 1,392 pesos tubtob 3,712 pesos kada bulan, samtang ang mga bus kag truck naman ang makagasto sang dugang nga 12,480 pesos kada bulan. Ang smooth anticipatory driving kag paglikaw sang sudden acceleration ang naga-eliminate sang braking losses, gani wala sang additional cost. Importante man ang speed management kag cruise control. Mas madubo ang fuel consumption sa salakyan sa hustuhan lang nga speed kaangay sang 60 to 80 km per hour sa samadasig, bagot mas madubo ang aerodynamic drag. Mas madamo man nga gas ang kinahanglan agud malabot kag ma-maintain ang high speed. Mas makatipid ka sa 15% sang fuel kung nag-drive sang 90 versus 110 km per hour. Sa mga trucks nga nagadalagan sa 500 km sa isa ka semana, ini ang katumbas sang 15 liters o kon 780 pesos nga savings kada semana. Ang paggamit naman sang cruise control sa highway ang nagapatanlas sang dalagan sang salakyan bangod wala sang speed fluctuations, kag nagapareduce sang fuel by 15 to 10% nga dako gabulig sa mga truck kag bus nga permi malawig ang biyahe. Nakahibalo ka bala nga sa husto nga setting sang air conditioner, mahimo ka nga makatipid sang tubtob 300 pesos kada bulan sa electric bill? Ibutang sa 24 degrees Celsius temperature setting o kung masobra pa ang aircon, imbes nga 20 to 22 degrees Celsius para makatipid sang 300 pesos kada bulan sa kuryente. Ini ang base sa 2.0 horsepower nga aircon nga nagaandar sang 8 ka oras kada adlaw. Ang ini nga estimate ang santo sa pagtuon kag mahimo nga magbago depende sa rates ang kuryente kag kalawigon sang inoras nga nagaandar ang aircon. Makatipid ka pagid sa kuryente kung iyan plug mo ang dispenser kung wala ini ginagamit. Sa paggamit sang dispenser, nagadangat sa Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo. Oras sa Bombo Radio Philippines, Standard Time 39 minutos na ang nakaligad sa takna ng alas 6 ng aga. Maayong aga Negros Island Region, probinsya sang Negros Occidental, kag syudad sang Bacolod. Welcome na sa pagpangalagad sang Bombo Report 2nd edition. Karon nga adlaw sang Sabado, petsa 4 sa bulan sang Hulyo tuig 2026. Good morning sa mga kabombo naton nga naga-monitor sa tagsa-tagsa nila ka mga radyo DYWB 630 kHz. Subong man sa mga naga-monitor online sa YouTube channel sang Bombo Radio Bacolod kag sa Bombo mobile app. Inyo mangin kaupod Bombo Miami Francisco. Kag para sa aton dalagko nga mga balita. Sa Balita International, delegado sa masobra isa kagatos nga pungsod, ginalauman nga magatambong sa 7 ka adlaw nga state funeral ni late Iranian Supreme Leader Ayatollah Ali Khamenei. Sa Balita National, ang Department of Education hindi pagpahanugutan nga makapa-enroll ang mga estudyante nga nagahimo sang bomb threat o kon bomb joke.
Samtang Department of Agriculture mas ginpabaskog pagid ang pagpanghanda sa posible epekto sang El Nino sa agrikultura. Sa balita lokal, ang mental health sa mga estudyante tuyo nga tutukan sang Bacolod LGU. Kag regional top 7 most wanted person na dakpan sa banwa sang Ilog sa kaso nga murder. Oras sa Bombo Radio Philippines, Standard Time 41 minutos na ang nakaligad sa takna nga alas 6 ang aga mga kabombo. Mabuya lang kita sa pilalanggit ka mga pahanumdom kag sa aton nga pagbalik kadtuan naton ang report ni Bombo Gracelyn Lubaton. Baga balik kita pagkatapos gid lamang sini, standby. Sa dami ng gagawin, mundo'y mamadaliin, pero nagbago to dahil sa'yo. Bumabagal ang mundo sa sarap ng luto ko. I want back order na lutawid sa saya. Ang sarsaya, nagbibigay ng kumakapit na linamnam. Bago to! Ang sarap saya, ninanamnam, tumatagal, binabalikan. Pag nandyan ang sarsaya, may sarap at may saya. Saya! Kapit ang sarap, kapit ang saya. Sa bill sang kuryente kada bulan. Ang ini nga estimate ang santo sa pagtuon kag mahimo nga magbago depende sa rate sang kuryente kag kalawigon sang inoras nga nagaandar ang heater ukon cooler sang dispenser. Masapos ang pagpanglabak kag makatipid sa oras ko na nagagamit sang washing machine. Yari ang mga paagi agud mas energy efficient ang washing machine. Una, magamit sang inverter washing machines. Sila ang mas efficient sang sa conventional kag makatipid ka sang tubtob 31% sa electric bill. Ikadua, i-maximize ang operation sang washing machine. Tingubon ang paglaba sang bayo agud full load ang washing machine. Apang, hindi ini pag-i-overload. Ikatatlo, magamit sang hustuhan lang nga kadumuon sang habon agud hindi magbunlaw sang masobra 3 ka beses. Ikaapat, ibutang ang washing machine sa husto nga setting agud hindi ma-overwash ang mga bayo. Different types of clothes require different wash cycles. Gani, inon ang bayo. Kag, spin clothes properly. Ibutang ang mga bayo sa spinner sang maayo agud hindi mag-vibrate ang machine. Sa paggamit ng electric fan sa balay, sundon ang mga masunod nga mga tips agud makatipid sa kuryente. Limpyuhan ang blades ng electric fan kada 2 ka semana agud masiguro ang efficient nga pag-andar sini. Kakason sa power outlet ang electric fan kung wala ginagamit. Maggamit lamang sang electric fan kung gamay malang ang space sang sa maggamit pa sang air conditioner. Base sa mga pagtuon, ang 16 inches nga Sa Bombo Radio Philippines, Standard Time 44 minutos na ang nakaligad sa takna ng alas 6 ang aga mga kabombo. Balik kita diri sa atong palatuntunan na Bombo Report 2nd edition. Ang live streaming naton yara subong sa aton nga YouTube channel Bombo Radio Bacolod. Pero i-follow ninyo ha ang official Facebook page sang Bombo Radio Bacolod. Ang Facebook name is Bombo Radio Bacolod 630 kHz. Para syempre sa mga updates online. Katuan naton nining report ni Bombo Gracelyn Lubaton, Bombo Kim, nga mayara sa karon sang nadakpan nga top 7 most wanted person diri sa Negros Island region nga tinadakpan sa banwa sang Ilog bangod sa kaso nga murder. Kagiban pagid nga balita, syempre no, pod kay Bombo Gracelyn Lubaton. Ibalon man naton subong nga Sabado, kamustahan ang sitwasyon sa pila ka mga dalan dire, mga merkado. Ay nakabalo naman kita nga sa una nga Sabado sang bulan. Ti agiban naman sako-sako niya sa paghikot sa ila dire nga mga hilikoton para matapos na nila antes matapos ang bulan sang Hulyo.
mga nagapanglabada, aga pa. Ang iba niya, ti, sa may mga market day. No? Market day ni isang para sa iba niya, ti. Mayo lang nga pagpangumpra-ngumpra, no? Upo dirang ilay nga mga pamilya. Okay na, yaran sa piyakalinya. Bombo Grace Leila Baton, good morning. Please come in. Nadakpan in top 7 sa region level, Bomia, na isa ka lalaki may kaso nga murder sa Banwasang Ilog. Bali, ang ining regional top 7 most wanted person ang na-corner gid sa ginpatigayon nga manhunt operation sa iya sinisato sa nga mga otoridad. So, ining suspect sa kaso nga murder, amo si alias Jem. Alias Jem, kag ini siya ang nag-edad sang 22, kag gaobra bilang mangungumar residente sang barangay Bantayan sa syudad sang Kabankalan. Pero nadakpan ini siya Bombo Mia sa barangay Delicioso sa Banwasang Ilog. May ara ni siya sang background na gamay lang git, no? So, ini si alias Jem, kung ini siya ang regional top 7 most wanted person, kay may sabing incident ni ngaging kay bulbaran niya bumiya kung sa diin allegedly ngagin buno ya with 3 co-accused pagid ang duha ka mag-utod nga mga lalaki nga natabo ini sang pagkatapos nga inaway bala magbinaisay sa isa ka tindahan o store. Tapos ang mga biktima diri may ara diri na apatay Bombo Mia kag amo ni dayon nga tigin pasakaan sa pamilya kaso nga murder ining suspect. So pag lakop sa iga bali ang aton diri nga mga kapulisan may ara man dala nga body worn camera, no, kag alternative recording device nga makatambay kita nga legal man ang pag serve sa iya abi sang iya sini ukon pagdakop sa iya sa Banwasang Ilog. So kapahain sa kinin sa gihapon sa ginadoso sa atong mga kapulisan diri sa region nga ti safe NIR kag ang aton diri nga mga kapulisan sa bahin naman niya Bomomia sang Bakong Negros Oriental sugpon ko na lang nagpatigayon man sang search warrant o implementation sang search warrant nga nag-lead sa pag-aresto sang isa ka lalaki again nga nakuhaan ini siya sa illegal drugs kag lalabot sina armas luthang. So duha ka mga kaso ni Bomia iya pag-aatubangon kay may illegal na droga nga 15 heat-sealed transparent plastic sachets ang nakuha kag ang iyang armas luthang diri amo ang 45 caliber kag ang sa 45 caliber live ammunitions nga 3 ka bilog ang nakuha kag 7 ka caliber 9mm live ammunitions kag ang sa illegal nga droga pagid may ara sang 8 ka heat sealed dugang sa 15 ka bilog nga heat sealed sa una nato nga hambal diri Bomomia. So ini siya subong ang yara na, no, sa Bakong Municipal Police Station nagapangatubang sang duha ka mga kaso RA 9167 RA 10591 kag ang iya sini nga right sa tigin pastalman sa iya para nga wala man sang kaso diri sa aton sini nga mga kapulisan Bomia. Yani, Bombo Gracelyn. Actually, ang pagpatigayon, sining mga arrest warrant, paghatag, abi, Bombo Gracelyn, pag-serve, rather, Bombo Grace, to kung kayo sa madugay-dugayan, especially kung hindi na nila makita. Pero kung within, or makita mo lang abi nila, may makahatag siguro no sa ilan, no, Bombo Grace, ang mga information, hindi man siguro madugayan, gid, Bombo Grace?
Yes, Bombo Mia, ang iban abi, kita nagkaduda kita sa aton sa yung mga kapulisan, pero rin kadugay isang kaso nga naglunsad. Yes. Kasi man kadugay malakpan, pero wala tagi kabalo nga gina-workout, mangali nila. Actually, may ara na sila sa mga conference nga kung sa diin, Bombo Mia, tanan nga mga hepe, ang ginatipon, especially ng mga hepe sa mga municipal police station or city police stations, may arasang krimen nga nagluntad. Halimbawa, karon mga murder dira paagi sa shooting incident. So gina pangamusta ina balik kada semana o kung pila ka adlaw maglipas kung kamusta na ang kaso. May ara balasang paglakas ng investigation nga nagresulta na sa pagka-identify sa suspect o kung wala gumiya. Sa mga rason kung nga ma-relieve ka as hepe kung especially sunod-sunod ang mga kaso nga pagpamatay dira sa imo or mga operation tani nga ginkandak mo pero wala mo ginkandak against sa mga illegal drugs or illegal gambling sa imo nga area. Super tigid kasako sa aton mga kapulisan pag-abot sa mga kaso nga mga kriminal Bumumiya. Salamat gid Bombo Grace. Yes, Bumumiya na si Bombo Grace and Lawatan, and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo. Bumbu! Madamong gid nga salamat sa report ni Bombo Grace Lynn Lubaton. Ang paghatag kun kay isa sang hustisya, madugay-dugay lang ini mga kabombo, pero ara gid no. Mura na kun kay isa along the way o kun samtang ginaproseso matak-an, makapoy, pero sa ulihi may ara man sa gali sa gihapon sang maayo nga resulta. Oras sa Bombo Radio Philippines, Standard Time na 52 minutos na ang nakaligad sa takna ng alas 6 ang aga mga kabombo. Ari nang ginahulat sang tanan. Magpadala na kamo mga kabombo sang inyong mga entries para sa swerte sa Palengke 2026 promo. 9 million pesos ang total prizes nga igapanagtag sang Bombo Radio Philippines nationwide. Diriya sa swerte sa Palengke 2026 promo. Kag makasugod na ha, kay nga halin June 28, tubtob September 5 ang pagbaton nato no sang entries. Anong mga kinahanglan ninyo himuon? Syempre dapat isulod nyo sa puti nga sobre ang imo nga proof of purchase. Pero hindi nga puti nga kubisan ano lang dira kundi legal size. Do ka long size mga kabombo nga white envelope. Isulat lang na ninyo sa gwa sang envelope ang inyong ngalan, edad, address, title sang promo, week number, contact number, pirmahan ang pangalan sa inyong proof of purchase kag ang participating station. Ihulog ang inyong mga entries diri sa estasyon sa Bombo Radio Bacolod o kung sa mga drop boxes nga ginpahamtang diri sa Bacolod mga kabombo kon sa nagkalain-lain nga mga areas on LGUs out of town ha mga kabombo. Kag syempre kung damong inyo nga ihulog, dako gid inyo nga tsansa nga magdaog. Anong mga kinahanglan nga himuon kagano ang aton nga mga special prizes mga kabombo? Adlaw-adlaw, Lunes tubto Biyernes mayara sang isa ka winner sang bag-o kag limited edition nga Bombo Radio Philippines 60th anniversary AM/FM radio set nga wala na lansang sa isa lang ka estasyon. May LED light, rechargeable, kag mahapos sa bitbiton o kon portable mga kabombo. Kag syempre magluwas sa radyo, may dugang pa nga 500 pesos cash nga batunon ang winner. Kag para magka-claim ka mo sang inyo nga premyo, kinahanglan lang ninyo magdala sang duwa ka mga valid IDs. Kag sa aton nga palengke on-ground activity kada Sabado, mga kabombo, mayara sang rapol sa napilian o kung mapilian nga merkado. Diriya sa Bacolod o kung sa out of town, no? Kag ilawagon lang din nato, ni-announce naton ang kung sa diin kita nga mga public markets magapatigayon sang aton nga mga palengke draw. Kag ang una nga palengke draw ang patigayonon sunod na nga Sabado which is July 11. Pulo naman niya ka mga entry senders ang daog no sang 1,000 pesos cash kag 500 pesos worth of gift pakag.
Dugang pagid, mga kabombo. Mayara pa sang cash prizes and gift pack sa mga parlor games nagikan sa mga sponsors. Kag ang premyo ang igahatag sa winner dira mismo sa merkado, pero para naman niya sa mga non-winning entry sa raffle sa market mga kabombo ang qualified na naiya sa grand draw kung sa diin 1 million pesos ang grand prize. So kada Sabado sang hapon mayara sang draw diriya sa studio sa Bombo Radio Bacolod kung sa diin first prize winner ang makabaton sang 5,000 pesos cash, to a second prize winner 4,000 pesos, kag third prize winner 3,000 pesos cash, kag may ara pagid sang tatlo ka mga consolation prize winners nga makabaton sang tig 1,000 pesos cash each. Ang mga winners naman niya sa Sabado nga draw, ang lawagon alas 3 ang hapon kada Sabado, kag ang mga winners nga magakadto diri sa estasyon pag Kalunes na, no? Alas 10 ang aga, agod nga i-claim ang inyo nga mga premyo. Kag sa gihapon, agod nga ma-claim, duha lang ka valid IDs ang pagadalon. May guaranteed prizes man sa 25 areas nationwide para sa aton nga grand draw sa September 5, 2026. Butsilingon, may sigurado na yang winners mga kabombo sa tanan nga estasyon sang Bombo Radio. First prize, 25,000 pesos. Second prize, 15,000 pesos. Third prize, 10,000 pesos. Kag ang grand prize, syempre, 1 million pesos ka. Ang pinaka-importante sa tanan, ano ang inyo baklon ng mga proof of purchase? Syempre, ari na, lawago naton para ya sa group 1. Una nga grupo ha, sang proof of purchase nga pwede ninyong mabakal mga kabombo. Ari ang San Miguel Corporation, San Miguel Pale Pilsen, the true global Filipino beer. Kinahanglan ang isa ka tansan sang Pale Pilsen nga 320 ml kag isa ka tansan sang Pale Pilsen Grande. Kag ikaduwa diri mga kabombo ang Holiday Shoppers Tocino, Sun Pride Tocino, Tamis Sarap, Shoppers Tocino Roll. Kinahanglan diri isa ka labels ang Shoppers of Sun Pride shoppers in any variant. Kag ikatatlo ang Gardenia. Gardenia, masarap, fresh, nutritious, masiglakas, basta Gardenia. Kinahanglan diri isa ka empty plastic sang loaf variant. Kag bisan ano lang ni mga kabombo ha, and size. Kag syempre sa Pure Gold, no? Pure Gold, always panalo. Kinahanglan diri isa ka official nga resibo sa inyong baklon, minimum ha, worth of 300 pesos. Equivalent na sa isa ka entry mga kabombo. Kag sa liwat, ibutang nyo lang ina no sa sobre, sa legal size nga envelope mga kabombo. And after sina, isulatan nyo lang dara sa tanan-tanan nga mga information nga kinahanglan, kag hindi gid pagkalimtan nga ihulog sa aton nga mga Dropbox Center. Sa aton nga drop boxes diriya sa estasyon sang Bombo Radio Bacolod. Ano pang ginahulat nyo? Panipo na! Kag mag-intra kay basi ka mo naman ang masunod nga mangin milyonaryo. Oras sa Bombo Radio Philippines, Standard Time 58 minutos na ang nakaligad sa takna nga alas 6 ang aga mga kabombo. Madamo gid nga salamat sa mga kabombo naton nga nagupod kag nagpamati sa Bombo Report 2nd edition. Standby na kamo, magasunod na ang Bombo Network News. Sa katapusan, akong inyo nang inalagad, Bombo Mia May Francisco. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Kung 50 centavos kada oras kunyara sa number 1, 58 centavos per hour kung number 2, kag 67 centavos per hour kunyara sa number 3. Magamit sang electric fan kag husto nga setting nga nagakaangay sa imong home setup kag budget. Base sa mga pagtuon, ang different types of fans ang may lain-lain man nga konsumo sang kuryente. Ang stand fan nagakonsumo sang 272 pesos kada bulan. Ang personal fan nagakonsumo sang 33 pesos kada bulan. Ang industrial fan nagakonsumo sang 660. Kampante ako! Basta Gardenia, masustansya. Masigla, malakas ang pamilya. Masigla kas ako! Basta Gardenia! Masigla kas ako! Ang
Gardenia, mas ma-vitamins, mas ma-minerals, mas masustansya. Fresh pa, mas sulit, mas sarap. Fan nagakonsumo sang 222 pesos kada bulan. Kag magamit sang handheld fans kun outdoors. Ang handheld fans ang convenient kung nag-travel o kung nag-commute, kag kung malobat, nagakonsumo lamang sang 22 centavos nga kuryente agad ma-fully charged. Siguruhon ang gusto nga tire pressure sang imo salakyan. Nakaibalo ka bala nga nagasaka ang fuel consumption sang imo salakyan sang tubtob 3% kung underinflated o kung kupos ang roida sini. Ang 1 PSI drop below recommended tire pressure ang makauyang sang 0.2% sang fuel o kung nagadangat sa 209 pesos kada bulan para sa private car owner kag 702 pesos naman kada bulan para sa truck. Ini ang base sa 1,000 kilometers nga biyahe sang kotse o kung truck. Ang proper inflation sang roida ang nag-extend sang tire life sa 10 to 15% kag nag-reduce sang replacement cost kag vehicle downtime. Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo. This is Bombo Network News Morning Edition broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Ngayon ay araw ng Sabado, ika-4 sa buwan ng Hulyo taong 2026. Sa ating mga headlines, sa ating weather update, Super Typhoon Bavi patuloy na lumalakas bago pa man ang pagpasok sa Philippine Area of Responsibility. Mga Pilipino doon sa Guam, puspusan na rin ang paghahanda para sa paparating na Super Typhoon. Ang National Capital Region isa sa ilalim sa full alert status sa pagsisimula ng impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Ang Philippine National Police handa namang ipatupad ang pag-aresto kay Senator Rodante Marcoleta kapag lumabas na ang warrant of arrest laban sa senador. Itong face-to-face classes sa isang paaralan sa Tacloban City kung saan naganap ang mass shooting nakatakdang ibalik sa Hulyo 6. Mga entertainers iimbitahan bilang bahagi ng emotional healing ng mga kabataan. At sa ating balita sa ibayong dagat, mahigit 2,000 nang naitalang binawian ng buhay kaugnay ng matinding heatwave na naitala dyan sa France. At live nationwide via satellite, dumako na tayo sa mga detalye ng ating mga balita. Bombo Weather Update. Patuloy ang paglakas ng Super Typhoon Bavi na kasalukuyang nasa labas pa rin ng Philippine Area of Responsibility, ngunit pasok na doon sa tinatawag na monitoring domain. Matatagpuan ito mga kabombo, mga ka-Star Nation sa layong 2,985 kilometro sa silangan ng Eastern Visayas. Ito'y may taglay na pinakamalakas na hangin na aabot sa 195 kilometers per hour at malapit sa gitna. Abang meron naman ho itong pagbugsong umaabot sa 240 kilometers per hour. Kumikilos ang bagyo ng pakanluran sa bilis na 15 kilometro bawat oras. Bagamat wala pa itong direktang epekto sa ating bansa, mahigpit naman binabalaan ng mga eksperto ang publiko hinggil sa galaw nito dahil sa posibilidad na makaapekto ito sa lagay ng ating panahon sa mga susunod na araw. Kahit kasi hindi ito mag-landfall, malaki pa rin ang posibilidad na puminsala ang hahatakin nitong hanging habagat na magdudulot na naman ng mga pagbaha at pagguho ng lupa sa malaking bahagi ng ating bansa. Kapag nasa loob na ito ng Philippine Area of Responsibility, bibigyan ito ng pangalan ng local name ho na Inday na magiging ikasyam na bagyo para sa taong 2026.
Sa ibang balita naman, mga kabombots Star Nation, isa sa ilalim sa full alert status sa buong National Capital Region simula sa Lunes, kasabay ng pagsisimula ng impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Kinumpirma ito ni National Capital Region Police Office Chief Police Major General Anthony Aberina. Aniya, mula sa kasalukuyang heightened alert status, muling itataas ang antas ng kahandaan ng mga pulisya matapos ng 3 araw na kilos protesta ng Iglesia ni Cristo. Samantala, sinabi ng Philippine National Police na nakahanda na ang lahat ng security preparations para sa impeachment trial ng Vice Presidente. Aabot sa 6,000 mga kapulisan ang ide-deploy sa paligid ng Senado upang tiyakin ang kaayusan at seguridad sa pagbubukas ng paglilitis. Ayon kay Philippine National Police Public Information Office Chief Police Colonel Allen Reyco, iniutos ni Philippine National Police Chief Police General Jose Melencio Nartates Jr. sa lahat ng mga pulis na manatiling disiplinado, walang kinikilingan at nakataon sa pagbibigay ng serbisyo sa publiko. Binigyan diin ni Nartates na ang pagtataas ng alert status ay bahagi ng patuloy na pagtataya ng pulisya sa sitwasyon upang matiyak na sapat ang mga hakbang sa seguridad habang iginagalang naman ang karapatan ng mamamayan. Sa dagdag na balita, iginiit ni Senate President Sherwin Gatchalian na siya pa rin ang dapat na mamuno sa impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Yan ay alinsunod sa umiiral na Senate Rules at Procedure on Impeachment Trials. Sa naging panayam, ito kay Gatchalian ay sinabi niya na malinaw sa lituntunin ng Senado na ang Senate President ang magsisilbing presiding officer sa lahat ng impeachment trial maliban na lamang kung ang nililitis ay ang Pangulo ng Bansa. Gayunman, kinilala niya na may probisyon sa binagong impeachment rules na nagpapahintulot sa mga senador, lalo na yung mga bumoto kung nais nila na magtalaga ng ibang presiding officer. Ayon pa kay Gatchalian, kung iyon ang magiging pasya ng nakakarami, na naman siyang sundin ang desisyon ng mga senador. Tiniyak din ng Senate President na nakahanda na ang Senado para sa pagsisimula ng impeachment trial sa darating na Lunes. Anya, kumpleto na ang security preparations kabilang na ang contingency plans kagaya ng backup power supply upang matiyak na hindi maantala ang pagdinig kung magkakaroon man ng power outages. Bago tayo magpatuloy sa iba pang balita, puntahan muna natin ang iba pang report. Tinutukan ng ating news team ang Office of the Ombudsman. Binigyan diin na walang puwang ang kulturang utang na loob sa mga pampublikong opisyal. Kaugnay niyan, naritong report ni Bombo Grant Hilario. Binigyan din ng Office of the Ombudsman na walang puwang ang kulturang utang na loob sa mga opisyal ng gobyerno o pampublikong opisina. Sa inilabas na payag ng Tanod Bayan, mari nilang ipinalala na higit na mas malaga ang responsibilidad sa taong bayan kaysa pagtanaw ng utang na loob sa sinumang donor ng isang lingkod bayan. Bagamat nagbitiw ng ganitong komento ang Ombudsman, binigyang pagkilala pa rin ito ang kaugaling Pilipino na utang na loob. Lalo pat kung ito naman daw ay sa pagitan ng magkakapamilya, mga kaibigan at pati o miski mga kakilala bilang pagtanaw at pagpapakita ng pasasalamat. Nabanggit ang naturang termino o kaugalingang Pilipino matapos kasuhan ng Ombudsman si Senador Rodante Marcoleta, former Anakalusugan Party List Representative Mike Defensor at ilan pang individual. Kinakalap nila ang kasong plunder at pagdabag sa Presidential Decree No. 46 o ang pagbabawal sa mga opisyal ng gobyerno na tumanggap ng regalo. Nagugat ang naturang mga kaso matapos aminin mismo ni Senador Marcoleta ang umunoy pagtanggap niya ng campaign donations. Ayon sa Ombudsman, buhat ng mga tuwiran ang mambabatas na mayroong utang na loob sa nadiskubring aabot sa 75 milyong pisong halaga ng donasyon. Ito nila ang eksaktong dahilan kung bakit at kung para saan isinulat ang mga batas kontra plunder at bribery. Kung kaya't sa kabila naman isinagawang ilang araw na rally ng mga taga-suporta nito kasama mga miyembro ng Iglesia ni Cristo, itinuloy pa rin ng Tanod Bayan ang pagsasampa nila ng mga kaso. Gayunpaman, sa makarang mensahe ni Senador Rodante Marcoleta sa isa sa may sinagawang rally ng grupo, handa umano siyang maaresto kaugnay sa plunder case na Ombudsman laban sa kanya. Wala niya siyang problema kung ito ang magiging kabayaran daw sa pagtanggol sa katarungan at interes ng mga Pilipino. Nakahanda po akong magpakulong.
Kung kinakailangang ma-arresto po ako, wala pong problema. Yan ang tinig ni Senador Rodante Marcoleta na harap sa kasong plunder. Matapos formal ng makasuhan ng senador, inaantabayanan ang susunod na magiging hakbang ng Sandigan Bayan patungkol sa mga kaso. Isa na rito ay ang posibilidad na mag-issue ng warrant of arrest ang korte kontra sa mambabatas upang makuha ng hukuman ang kustodiya ng akusado. Mula dito sa Sandigan Bayan, ito si Bombo Grant Hilario para sa the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo! Tuloy-tuloy tayo sa ating mga balita. Hiniling ni Senate Minority Leader Alan Peter Cayetano sa Supreme Court na agaran ng resolbahin ang petisyon na kumukwestiyon sa pagbabago ng liderato ng Senado kahit ito ay napalitan na ng namumuno. Babala niya na maaaring makaapekto ang kredibilidad ng impeachment trial dito sa kaso ni Vice President Sara Duterte. Iginit ni Cayetano na walang bisa ang sesyon noong Hulyo 3 na nagpatalsik sa kanya bilang Senate President dahil 12 lamang ang dumalong senador at kulang doon sa kinakailangang mayorya na may bilang na 13. Anya hindi rin umano nito na itama ang naging depekto kahit formal na nahalal na itong si Senate President Sherwin Gatchalian noong 17 ng Hunyo. Binigyang din pa ng naturang senador na kailangan linawin ng Korte Suprema ang kahulugan ng majority of all members upang maiwasan ang mga posibleng legal na pagkwestiyon sa impeachment proceedings. Inihayag din niya ang pangamba na maaaring maapektuhan ang kinakailangang 16 na bilang ng boto para naman sa conviction kung may mga senador na hindi makakadalo dahil naman sa kinakaharap na kaso. Samantala, giniit pa ng kampo nito si Gatchalian na wala nang saysay ang petisyon ni Senator Cayetano dahil napagtibay ng special session noong 17 ng Hunyo yung bagong liderato at normal na operasyon na ang daloy ngayon dyan sa Senado. Sa iba pang balita, konesyon ni former Representative Mike Defensor kung ano ang tunay na pamantayan ng batas hinggil sa kasong plunder. Ito ay matapos tuluyan ng sampahan siya at si Senator Dante Marcoleta ng kasong plunder sa Sandigan Bayan nitong araw ng Biyernes, Hulyo 3. Iginiit ni Defensor na ang natanggap ni Marcoleta ay mga campaign donation at walang anumang sangkot na pondo ng gobyerno. Wala rin anyang ninakaw mula sa kaban ng bayan at walang pabor na hiningi. Ipinangako o ibinigay kapalit ng donasyon. Kaya nagtataka ito kung paano ito naging plunder o pandarambong. Iginiit ng dating mambabatas na kung ganito ang isinusulong na legal theory ng pamahalaan, dapat itong ipatupad yan ng patas sa lahat. Ibinahagi ni Defensor na base sa mga pampublikong dokumento, lumalabas na nagbigay ng donasyon ang mga sumusunod na opisyal sa kampanya ni Pangulo Ferdinand Marcos Jr. noong halalan, kabilang ang 247 million pesos mula kay Special Assistant to the President Anton Lagdameo, tiga 30 million pesos naman mula kina PCSO General Manager Mel Robles at Department of Agriculture Secretary Francisco Tio Laurel Jr. Lahat umano sila ay itinalaga kalaunan sa mga matataas na posisyon sa gobyerno at nilinaw naman ni Defensor na hindi niya sinasabing illegal ito kundi sinasabi lamang niya ang katotohanan. Anya kung ang campaign donations ay ginagamit na ngayon bilang basihan ng kasong plunder, dapat din itong busisiin sa parehong antas ng investigasyon. Ayon sa dating mambabatas, hindi ito maituturing na patas na hustisya kundi isang malinaw na anyo ng selective justice. Sa dagdag pang balita, nanawagan si dating Anak Kalusugan Party List Representative Mike Defensor na agad nang simula ng pag-iimbestiga sa malaking campaign donors ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Kagaya ng binabanggit kanina, ay tinukoy ang ilang mga personalidad na nagkaloob ng malaking halaga para naman sa pangangampanya ng kasalukuyang Pangulo ng Republika ng Pilipinas noong taong 2022 at bago maitalaga sa gobyerno anya, ang ilan sa mga ito ay dati ring nakapag-donate ng malaking halaga. Iginit ni Defensor na walang kinalaman sa pampublikong pondo o anumang palitan ng pabor ang reklamong isinampalaban sa kanya at kay Senator Rodante Marcoleta, kaya dapat ganun din ang pagtrato sa sitwasyon ng kasalukuyang Pangulo at iba pang mga lider ng ating bansa.
Nauna nang nagsampa ang Office of the Ombudsman ng kasong plunder o pandarambong laban kay Marcoleta, ganon din dito kay Defensor dahil nga sa 75 million pesos na umano'y hindi diniklara sa kanyang statement of contribution and expenditure nitong si Marcoleta. Kaugnay pa niyan, ang Philippine National Police naman handang ipatupad ang pag-aresto kay Senator Rodante Marcoleta kapag lumabas na ang warrant of arrest nito. May report dyan si Bombo Juvino Galang. Handang ipatupad ng Philippine National Police ang pag-aresto kay Senator Rodante Marcoleta kapag mayroon ng lumabas na warrant of arrest dahil sa kinakaharap nitong kasong plunder. Sinabi ni Police Colonel Allen Reyco, ang hepe ng Public Information Office ng Philippine National Police, na kanilang gagampanan ang kanilang tungkulin para maaresto ang ipag-uutos mula sa korte. We do not deal in halimbawa po ma'am, but rest assured, again, I saw the statement made by the CIDG through the NCR chief ng CIDG. The PNP stands ready to execute any lawful order from the court. Of course, we follow yung systems and protocols that in our operation. So most probably, it will still be the same. Generally the same. Sa panig naman ng Criminal Investigation and Detection Group o CIDG, sinabi ng kanilang tagapagsalita na si Police Major Helen de la Cruz na tungkulin nila ang magpatupad ng anumang utos ng korte. Paglilinaw niya na wala silang anumang ipinipili na mga kaso kung ang mga ito ay ordinaryo o may mga pangalan na mga tao. Magugunitang inaabangan ng karamihan ang maaring paglabas ng warrant of arrest ni Senator Marcoleta matapos na formal na isampa ng Ombudsman ang kasong plunder sa Sandigan Bayan. Ang CIDG po ay isa po sa mga mandato talaga ng CIDG is to arrest wanted persons and fugitives across the nation. Yan po ay since time immemorial na nagkaroon ng nag-organize ang Criminal Investigation Detection Group as the separate support unit of the PNP ay meron po kaming Uplan Pagtugis. Ito po ang aming campaign against all wanted persons and fugitives. So lahat po ng mga order ng korte, ng mga warrant of arrest ay amin po yung pinapatupad. The CIDG po seeks the truth and implement all the orders of the court and enforce all the warrants without fear or favor. Ito si Bombo Juvino Galang and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! The Bombo Radio Energy Conservation Advocacy. Buksan ang mga bintana sa umaga at gabi para makapasok ang sariwang hangin. Nakakatulong ito para hindi agad gumamit ng electric fan o aircon. Libre na, nakakatulong pa sa kalusugan at sa pagtitipid ng kuryente. Paalala mula sa Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Bombo International News. Umabot na sa hindi bababa 2,000 katao ang excess deaths sa France, bunsod na nararanas ng heatwave sa Europa simula nitong huling linggo ng Hunyo. Ayon yan sa public health officials doon. Napag-alaman na 30% itong mas mataas kumpara sa nakaraang linggo. Kapansin-pansin ang pagtaas ng bilang ng mga nasawi, lalo na sa mga nasa edad 45 pataas. Nabatid na noong Hunyo 24 inaitala ng France ang pinakamainit na araw sa kasaysayan ng bansa, kung saan umabot sa halos 41 degrees Celsius itong temperatura sa Paris. Samantala umabot naman sa 1,222 ang mga naitalang excess deaths sa Belgium, 39% na mas mataas. Halos kalahati naman ng mga nasawi ay nasa edad 85 pataas. Sa Netherlands naman, iniulat ng mga otoridad ang tinatayang 480 excess deaths noong nakaraang linggo. Karamihan ay mga senior citizens,
na nasa 80 pataas. Ayon sa Copernicus Climate Change Service, ang Europa ang pinakamabilis uminit sa lahat ng kontinente at umiinit ng 2 ulit na mas mabilis kaysa sa pandaigdigang average. Dahil dito, mas madalas na nararanasan ng matitinding heatwave, kakulangan sa supply ng tubig at wildfire. Kaugnay niyan, mga kabombo, may nakapayan pa ang ating provincial station dyan na matinding heatwave doon sa France. Nagdulot nga ng pagsuspindi ng klase at ilang trabaho. May report dyan ang Bombo Radyo Malaybalay. Patuloy na nararanasan ng ilang bansa sa Europa ang matinding heatwave na nagdulot ng panganib sa kalusugan at malaking epekto sa pang-araw-araw na pamumuhay ng mga residente. Sa eksklusibo nga panayam ng Bombo Radio Malaybalay sa isang Pilipinang nanirahan sa Strasbourg, France, isinalaysay nito na matindi ang nararanasang heatwave sa Europa at mas mahirap umano itong tiisin kumpara sa init sa Pilipinas. Ayon kay Ann Barto, ang Bombo International News Correspondent, kakaiba ang init sa Europa dahil tuyong-tuyo ang hangin kaya mas matindi ang pakiramdam ng init. Dahil sa matinding temperatura na umabot hanggang 43 degrees Celsius, may ilang paaralan na pinayagan ang mga magulang na huwag nang papasukin ang kanilang mga anak. Mayroon ding mga trabaho na pansamantalang isinuspende upang maiwasan ang panganib sa kalusugan. Dagdag pa ni Barto, naubos na rin ang mga portable air conditioner at electric fan sa ilang tindahan dahil sa panic buying ng mga residente. Samantala, may naitala na ring mga insidenteng may kaugnayan sa matinding init. Kabilang narito ang isang bus driver na nawalan umano ng malay habang nagmamaneho. Tayong yung mga kababayan natin at yung mga Pranses na rin na nagpanic buying sila ng portable na aircon, yung pwede na lang na isaksak at magamit ng direkta kahit walang split type, ano? Sa lahat ng mga supermarkets at mall na nagbebenta ng aircon, nagkakaubusan na talaga ngayon to. Kamakailan lang, no, may balita na dito sa France na isang bus driver na habang nagmamaneho siya ng bus niya at may mga pasahero siya, sa sobrang init na naramdaman niya, nahimatay siya at ibinanggahan niya na lang yung bus sa puno kaysa may matamaan siya. Ang panayam ni Ann Barto, Bombo International News Correspondent sa Strasbourg, France. At yan ang ulat mula rito sa himpilan ng Bombo Radio Malaybalay Bukidnon para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Jacqueline Abrones and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Samantala kung dyan sa Europa ay napakatinding init, naghahanda naman ang mga Pinoy doon sa bahagi ng Guam at iba pang mga isla dyan po sa naturang bahagi ng karagatan ng mga preparasyon dahil may napakalakas na bagyo na paparating ho dyan sa kanila at may direksyon din patungo dito sa ating kinalalagyan sa Pilipinas. At may balita ang Bombo Radio La Union. Walang sinasayang na oras ang mga Pinoy na naninirahan at nagtatrabaho sa isla ng Guam upang maghanda dahil sa banta ng paparating na Super Typhoon Bobby. Ayon sa ulat ng Japan Meteorological Agency, patuloy ang paglakas ng Super Typhoon Bobby dahil sa mainit at very favorable na karagatan ng Pacific Ocean. At inaasahang tatama ito sa isla ng Guam at Northern Mariana Islands. Sa panayam ng Bombo Radio La Union kay Reynald Perino, Bombo International News Correspondent mula Guam, sinabi nito na puspusan ang kanilang paghahanda dahil sa banta ng napakalakas na bagyo. Kabilang sa kanilang mga ginagawa ay ang pagsasaayos ng bubong ng kanilang tinutuluyan upang hindi ito tangayin ng malakas na hangin oras na tumama ang nasabing bagyo. Idinagdag pa ni Perino na patuloy ang pagpapaalala ng Guam government sa mga residente na maghanda. Marami ring residente ang mga nagtungo sa mga supermarkets upang makapamili ng kanilang mga kakailanganin sakaling tumama ang malakas na bagyo. Sa ngayon, nakakaranas na ang isla ng Guam ng pag-ulan indikasyon ng papalapit na Super Typhoon Bobby. Unang-una po, 2 to 3 days bago dumating itong bagyong Bobby na to, nakapag-prepare na kami simula sa mga foods, especially po sa mga magkaroon man ng power interruption, may mga generators po tayo, may mga medical kit po tayo para kung
kung sakali man na meron po tayong magagamit po. Mararamdaman natin itong pagtama mismo ay mga Sabado ng gabi hanggang sa Linggo, Lunes, Martes ay mararanasan ng sobrang lakas ng bagyong ito. Una-una po, inayos na nila yung mga drainage natin, yung mga grate. Magpapaalala, every time nagpapaalala sila through tech na mag-prepare, mag-ingat. Ganun din sa mga connection. Una-una, mahirap yung mawalan tayo ng connection dahil sa power interruption. Tungkol po sa evacuation center, meron po tayong mga designated area po para sa evacuation center. Halimbawa, tulad ng mga eskwelahan. Meron din sa mga military airbase. Nakapag-ready na po sila 2 to 3 days bago dumating itong bagyo. Nakapag-supply na rin po sila ng mga canned food, noodles, biscuit para sa mga sakaling masalanta ng bagyo na to. At yan ang ulat mula sa Bombo Radyo La Union para sa Bombo Network News sa Bombo Raymond Achora. And this is Bombo Radio Philippines, the number 1 and most trusted source of news and information. Basta radyo. Bombo! Sa ibang balita, inatasan ng Senado na nakaupo bilang impeachment court si Vice President Sara Duterte na personal na humarap o magpadala ng abogado sa unang araw ng kanyang impeachment trial sa Hulyo 6. Naglabas si Senate President Sherwin Gatchalian na magsisilbing presiding officer ng impeachment court ng formal na abiso sa kampong na Vice Presidente kaugnay na pagsisimula ng paglilitis. Batay sa pre-trial order, inaasahang tatagal ng 92 days ang impeachment trial kung saan 62 trial days ang inilaan para sa prosekusyon at 30 days naman para sa depensa. Bukas sa publiko itong paglilitis na mayroong 61 seats para sa mga bisita kada trial day. Nagpulong na rin ang mga senador sa isang all-member caucus bilang paghahanda sa pagsisimula nitong impeachment trial. Kaugnay ho niyan mga kabombo, mapapakinggan at mapapanood dito sa mga palatuntunan ng Bombo Radio Philippines sa mga update kaugnay ho ng ating gaganapin na special coverage dyan sa impeachment trial sa araw ng Lunes. Sa dagdag nating balita, ang Commission on Elections ay tinukoy yung mga issue na may bahid ng fake news. Malaking banta raw doon sa Bangsamoro parliamentary elections. Wala raw mga makinang pumalya na natukoy doon sa mga hardware testing na isinagawa sa Bangsamoro elections. May balita si Bombo Isa Cotoner. Itinuturing ng Commission on Elections na ang pagkalat ng fake news at disinformation ang pinakamalaking hamon sa nalalapit na Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao parliamentary elections sa Setyembre 14. Sa isang pulong balitaan, sinabi ni COMELEC spokesperson Director John Rex Laudianco na patuloy ang kampanya ng komisyon laban sa maling impormasyon na maaaring makalito sa mga botante at makaapekto sa kredibilidad ng halalan. Kabilang sa mga kumakalat na maling impormasyon ng umano'y kailangan ang national ID upang makaboto at may bayad ang voter registration. Nilinaw ng poll body na libre ang pagpaparehistro at hindi kinakailangan ng national ID para makaboto. May mga kaso na rin umanong isinampal laban sa mga individual na nagpapakalap ng maling impormasyon. Ayon pa kay Laudianco, habang lalo pang pinatitibay ng komisyon ng automated election system, lumilipat naman ang mga pagtatangka sa manipulasyon sa social media sa pamamagitan ng disinformation. Dahil dito, pinalalakas ng komisyon ang coordination nito sa iba pang ahensya ng gobyerno at sa mga social media platform upang mapabilis ang pagpapatanggal ng mga content at mapreserba ang digital evidence laban sa mga lumalabag. Samantala, sa kaugnay na balita naman, tiniyak din ng poll body na maayos ang paghahanda para sa halalan matapos kumpirmahin ni Laudianco na wala pang automated counting machine ang bumabagsak sa isinagawang hardware acceptance test para rito. Anya, nakahanda ang komisyon ng palitan ng anumang makinang sakaling magkaroon ng depekto. Nilinawin niyang nakalis lamang ang mga automated counting machines at hindi binili ng komisyon. Bagaman inaasahan ang posibilidad ng ilang technical glitches, sinabi niyang lahat ng mahigit 6,500 na mga makina ay isinailalim sa hardware testing ay pumasa. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang tinig ni Commission on Elections spokesperson Attorney John Rex Laudianco. Case na meron, alam niyo po yung pinadala sa amin ng provider namin, lang pa sa 6,500 kasi alam niyo kung bakit. Ang deadline namin sa kanila dapat pag 6,500. So kung 6,500 lang dinala nila at pinag-create, magbumulta sa amin kontrata.
Ang kauna-unahang BARM parliamentary elections ay nakatakdang idao sa Setyembre 14 kung saan ihahalal ng mga botante ang mga magiging miyembro ng Bangsamoro Parliament na bubuo sa susunod na pamahalaan ng rehiyon. Umaasa ang COMELEC na magiging mapayapa, malinis at kapanipaniwala ang halalan sa tulong ng tamang impormasyon at maayos na paghahanda. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Isa Cotoner and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Iginiit ni House Assistant Majority Leader at impeachment spokesperson na si Zia Alonto Adjong na hindi otomatikong napapawalang sala itong si Vice President Sara Duterte sa aligasyong may maling paggamit ng confidential funds dahil lamang sa unmodified opinion ng Commission on Audit para sa taong 2025. Ayon kay Representative Adjong, ang audit opinion ay para lamang sa year 2025 at hindi nito tinutugunan ang mga isyong kinasasangkutan ng 612.5 million pesos na confidential funds noong mga nakaraang taon. Anyan, nanatili pa rin ang panawagan ng Commission on Audit na isauli ang mga questionabling pondo. Binigyan din pa na ito ay hindi pa rin nasasagot ang mga issue hinggil sa acknowledgement receipts at sa umunoy kathang-isip na pangalang Mary Grace Piatos na lumitaw sa mga dokumentong may kaugnayan sa confidential funds. Anya, layunin ng impeachment trial na malinawan ang mga isyong ito sa pamamagitan ng ebidensya at ng testimonya. Abangan mamaya mga kabombo at mga ka-Star Nation ang atin humpanayam sa isang financial analyst kaugnay dito sa mga panibagong developments sa aspetong pang-ekonomiya, lalo't ang bansa ngayon ay nasa upper middle income level na at ano rin kaya ang magiging epekto sa atin noong pagkakautang na lumubo na sa 18.55 trillion pesos mga kabombo at mga ka-Star Nation. Mamaya ho yan sa tuloy-tuloy nating balitaan dito pa rin sa Bombo Network News. Samantala, Ini-archive na ng Sandigan Bayan 7th Division ng kasong graft laban sa nagbitiw na mambabatas at puganting si former Representative Elizaldico dahil mahigit 6 na buwan mula nang maglabas ang korte ng warrant of arrest, ngunit wala pa rin sa kanilang kustudiya ang dating mambabatas. Nauna nang ibinalik ng National Bureau of Investigation ang return of warrant tapos mabigong matagpuan itong siko sa mga address na nakasaad sa kanyang warrant of arrest. Nilinaw naman ng Integrated Bar of the Philippines na ang pag-archive ng kaso ay isang karaniwang hakbang ng korte at hindi nangangahulugang ibinasura na ang kaso. Ginagawaan niya ito upang hindi maantala ang mga schedule ng korte habang hindi pa nahuhuli ang akusado. Nahaharap itong si Zaldico sa kasong graft kaugnay ng umano'y manumalyang 289 million pesos na flood control project sa Nauhan Oriental, Mindoro. Iniuugnay rin siya ng Office of the Ombudsman sa SunWest Incorporated na isa sa mga kontraktor ng naturang proyekto. Ayon sa Integrated Bar of the Philippines, mananatiling nakabidbin ang mga kaso at agad itong didinggin sa oras na maaresto o kusang sumuka ang dating mambabatas. Dahil itinuturing siyang pugante, hindi rin umano mapapaso itong kaso kahit pa tumagal ang kanyang pagtatago. Sa pinakahuling impormasyon ng pamahalaan, pinaniniwala ang nasa France si Zaldico at naghain ng asylum doon. Samantala, sinabi naman ni Interior Secretary John Vic Remulla na nire-review pa ng pamahalaan ang naging resolusyon ng Sandigan Bayan. at kagaya ho ng ating binabanggit mga kabombo, mga ka-Star Nation, makakapiling natin sa linya ng ating komunikasyon ang isa sa mga tinutukoy ho natin, mga kinukonsulta natin sa mga ganitong usapin. Kapiling natin sa ating linya via Zoom si Ginong Rohel Morales, isang financial analyst at tumanggap na ho ng iba't ibang mga pagkilala kaugnay ng kanyang propesyon. Magandang umaga po ang aming pagbati mula dito sa Bombo Radio Philippines. Kayo po ay napapanood at napapakinggan ng ating mga taga-subaybay. Welcome to the program. This is Bombo Dennis Hamito and together with me, si Bombo Jaira Hangayo. Magandang umaga po sa inyo. Magandang umaga, Bombo Dennis and Jaira at sa lahat ng ating mga tagapakinig sa Bombo. Kami ho'y napatawag dahil nais po namin mapag-usapan yung tungkol sa pag-akyat ng level ng Pilipinas sa upper middle income country. Ano ho ba ang kahulugan nito para sa mga karaniwang mamamayang Pilipino? Para sa atin pong pagtingin dito, ang kagandahan sa nangyari is that
We've been working for this for the past 40 years at nangyari nga ito. Dati tayo nandito sa lower bracket, nandito tayo sa upper middle income bracket, which is about $4,850 na tayo in terms of gross national income and per capita income sa mga individuals, no? So ang ibig sabihin niyan, medyo angat na tayo, umangat na tayo, on an average, no? Pero ang realidad, kung titingnan natin, kaya tumaas yan because marami sa ating mga kababayan may bahagdan or percentage na medyo nakakariwasa ang pamumuhay. So nahahatak ang average niyan. Ang realidad diyan is if you compute $4,850 sa current conversion rate of 60, for example, that is 291,000 pesos average income ng family annually. Now, kung marami tayong mga kababayan nasa minimum wage earning capacity pa lang, wala pa silang 250,000. So hindi pa sila umaabot doon. Bakit nahatak tayo? Because hindi po pantay ang ang pag-spread ng wealth sa Pilipinas. Take for example, the top tier wealthy people in the Philippines. The number one is about $18 billion. Si Mr. Ricky Razon. Ang pangalawa sa kanya, mahigit 3 billion lang. Ang layo. Sila lang ang pinakamayayaman sa buong Pilipinas. Ang layo pa ng kanilang agwat. So, ito po ang humahatak ng average natin kung titingnan natin ito. So, sa pangkalahatan, parang ulan yan. Kung nasa drought season tayo, tuyon-tuyo lahat, pero may umulan na bahagi ibandang Mindanao, for example, at bumaha doon, baka mapapasabi kang sana naambunan ako. So yan po ang nakikita natin dito. So the challenge now for the government is to make that impact ang kalahatan, which is we are working on that. Ginagawa ng ating pamahalaan na magkaroon ng inclusivity at maramdaman ng lahat. Remember, ang ating entry is nandito, kakapasok lang natin sa entry level ng upper middle income. The bracket is 4,630 hanggang sa $14,000. So medyo maluwag po yan. So gradually, our government and the private sector will start working together para umangat ng maramdaman ng lahat, hindi lang nasa taat na bahagdan. Okay. Kaugnay ho niyan, paano nga ba yung pinaka-mainam na hakbang sa ngayon para maramdaman ho ito doon sa mga nasa laylayan? At ano naman ang pwedeng gawin ng mga nasa lower level, mga local government at pati na yung mismong mga mamamayan? Anong pinaka-mainam na gawin sa ganitong pagkakataon para makaagapay sa kasalukuyang sitwasyon? Para po sa mga individual natin mga kababayan, if you just focus on your personal goal, yung financial goal natin, kasi kahit naman parang train yan eh. Kahit alam mo may train kang matulin dyan, hindi ka naman nakasakay doon, hindi mo din ramdam, di ba? So ngayon, ang sa akin, if we focus on our personal goals, work on it, kaya nga ang hashtag ko sa buhay is kumilos ang ayon sa laki ng mga pangarap. If we do that, and together with the government side, the LGUs, to create more jobs, the focus is really to make jobs available for people para matulayan at sila naman ay umangat din ang kanilang kabuhayan. Hanggat ikahos yan at walang tinatamasang maayos na pamumuhay, hindi nila maramdaman yung portion ng pag-angat natin sa ating pong ranking in the global scenario. So again, focus on your personal goals. Malamang-lamang ang pangarap mo sa buhay, hindi naman kumita na ng 291,000 annually. For sure, you want to be millionaires. And if we work on that, at may katuwang tayong gobyerno, nang ganoon din ang hangarin sa buhay, I promise this is going to be a better country. Ang akin hong katandem dito, si Bombo Jaira Hangayo, may ilang punto rin na nais na maitanong po sa inyo. Sir, if we are seeing this as a positive development, ano naman yung epekto ng paglobo ng utang natin na 18.55 trillion pesos na pinakamalaki sa kasaysayan? Well, yung utang na yan, huwag kayong masyadong mag-worry. Unang-una, tataas pa yan bago matapos ang taon. Baka pumasok pa tayo sa 19 trillion dyan. Ang importante dyan, in terms of percentage, as a percentage of our GDP or size of our economy, is within the range allowable. In fact, it's about 63% of our GDP. Ang importante na babayaran natin yan at nagagamit sa tama yung inuutang na yan. And to top it all, ang dahilan na naman kung bakit lumobo, because nag-weaken din ang ating peso. Kung ang dati utang mo
is $1 billion. And that time, the conversion rate is only 50 pesos. That could have been just 50 billion, right? Pero, tumaas tayo sa 60, wala ka pang ginagawa. Yung utang mong 1 billion, naging 60 billion in terms of peso because nag-weaken ang ating pong tawag dito, currency. So our central bank, weighing the options, talagang naninimbang sila kung paano natin maaabot na kumina din ang dollar against the peso at at the same time, magamit ng tama inuutang natin. Remember, kaya tayo napapautang. Mabuti na lang utang na to, mostly are domestic. Hindi yan galing sa labas na. Kasi ang style ng ating pamahalaan through the Bureau of Treasury is either mangutang domestically or local market or international. In this case, most of it are borrowed locally. Magandang bagay yan, dalawang na-achieve ng government. Number one, if you borrow locally, you allow people to take part in funding our GAA. Kung ano nang kinukulang ng BIR, Bureau of Customs and other agencies, collecting agencies for revenue, pag kulang ka dyan, inuutang ng gobyerno. At pag umutang ka publicly, you allow people to take part in nation building. And at the same time, you tame somehow the effect of inflation. Kasi nasa siphon off mo sa circulation yung mga pera na yan, especially if ang kinuha lang sa bonds, 5-year bond, 10-year bond. So you allow as an individual na matali yung pera mo for 10 years ginagamit ng gobyerno para sa nation building natin. Ikaw naman kumikita at the same time. And in doing that, umababa po ang inflation. If last April, the inflation was 6.8, I am thinking the May inflation will be a lot lower than that. Now, bilang nasa sektor ng ekonomiya, sir, ano yung nais naman ninyong mapakinggan kasi malapit na itong State of the Nation Address ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr.? Well, ang sa akin, focus tayo sana, ang dapat makita natin at madinig sa ating pong mahal na Pangulo kung anong kanyang strategy na talagang matugunan itong reversal ng ating pong pagbagal na ekonomiya. Kung nakikita natin, ang GDP natin was lethargic for the past quarter. I hope may pag-angat itong second quarter. And then we're now entering the third quarter. So there should be some adjustment. Nasa mid-term na tayo ng ating pong not only sa pamahalaan but also in the year 2026. Sana makita natin yung specific strategies, anong movement na gagawin nila in terms of infrastructure projects, creation of jobs. Napakahalaga para sa akin na may ma-provide na hanap buhay. Lahat ng bagay gagana sa Pilipinas kung ang mga tao may income. Kung walang income lahat, maniwala ka sa akin, mabagal po ang takbo ng ekonomiya natin. So I am hoping that ang ating pamahalaan, lalo pa lagi naman siyang lumalabas ng Pilipinas, I think nasa Canada ang ating presidente ngayon, is trying to market opportunities in the Philippines at sana may maibalita siyang maganda para sa ating lahat sa darating na kanyang zona. Okay, thank you so much, Abang Batanis. Okay, with that, maraming salamat, Ginoong Morales, sa mga butil ng impormasyon na ibahagi po ninyo para sa mga tagapanood at tagapakinig ng Bombo Radio Philippines. Maraming salamat po. Ganda umaga. Mga kabombo, mga Kastar Nation, ang isa sa mga kinikilalang financial analyst sa ating bansa, si Ginoong Rohel Morales, ang ating pong nakaugnayan live via Zoom. Samantala, sa mga dagdag nating balita, mga kabombo at mga Kastar Nation, itong mga tinututukan pa rin nating malalaking kaganapan at paksa dito sa ating lipunan, isinusulong ho itong si Senator Erwin Tulfo ang pagripaso doon sa oil deregulation law. Yan ay upang matugunan umano mga reklamo ng publiko sa napakadalas at mataas na presyo ng langis at umano'y hindi patas na oil pricing. Ayon kay Tulfo, nais niya na siyasatin kung bakit mabilis ang naging implementasyon ng oil price hike kapag pataas ang trend. Pero kapag pababa, mabagal. O kundi man ay napakalito ng ipinapatupad na rollback. Aniya layunin ng naturang hakbang na matiyak na mas makatarungan yung sistema para naman sa mga mamimili. Binigyan din pa ng senador na lipas na ang batas na ipinasa noong 1998 na kailangan itong iakma na ngayon sa kasalukuyang sitwasyon, lalo na sa sektor ng enerhiya at dagdag pa niya dapat na maging maasahan at makataw ang energy sector para naman sa mga Pilipino upang matugunan ang tunay na pangangailangan ng mga mamamayan. Dagdagan pa ho natin mga kabombo ang ating panayam sa umagang ito. Kapiling naman natin
via Zoom pa rin ang isa sa mga opisyal ng mababang kapulungan ng Kongreso. We're talking about Deputy Speaker at La Union 1st District Representative Paulo Ortega V. Welcome to the program. This is Bombo Dennis Hamito and together with me, si Bombo Jaira Hangayo. Magandang umaga po sa inyo. Magandang araw po. Salamat po sa pag-imbita at kamusta po sa lahat ng listeners ng Bombo. Opo, at tayo din po napapanood ngayon sa ating pong digital platform. Napapakinggan na, napapanood pa kayo. Representative Ortega, unang-una, makikikumusta muna ho kami doon sa level of preparation ng panig ng prosekusyon. Malapit na ho kasi itong impeachment trial. Sa Lunes na ho ito. Kumusta naman ho ang inyong mga pagpupulong and other preparations? Nakahanda naman po ang prosecution. Siyempre, kailangan pong individually and by teams naghahanda po sila kasi may kanya-kanya po silang toka. Actually, yun naman po ang inaantay po talaga ng lahat yung maumpisahan na at saka matuldukan na. Tapusin na natin tong kwento na to kasi since 19 Congress pa po ito, wala po tayong mga natanggap na sagot. So ito na yung proper forum to address all of that. Okay, mauobliga ho ba? Ito lamang para sa kabatiran ng mga common tao, ika nga, no, na kikinig at nanonood dito ho sa mga development na ito. Mauobliga ho ba ng impeachment court si Vice President Sara Duterte na dumalo ng personal dahil dun sa proceedings ng House? Hindi ho siya humarap doon sa kabuuan ng pagdinig. Kaya naman, pwede ba na lawyer na lang, the whole duration, lawyer lamang ho niya yung haharap at tutugon doon sa mga katanungan para sa kinakaharap na kaso ni Vice President Duterte? Doon po kasi history would tell otherwise, no? Kasi since the 19th Congress po, kahit po sa budget briefings, budget hearings ng OVP, sa Quadcom po dati, never po siya nag-attend. So nung tinanong po ako dati dyan sa tanong na yan, ang sagot ko po ay hindi po siya. Ang suspecha ko po at saka paniniwala ko na ay hindi po siya darating. Hindi naman po siya kasi mauobliga. Ngunit siyempre po yung taong bayan po naghahanap ng tanong sa mga kasagutan Kung mapapansin niyo po, lahat po ng imbitasyon namin nun, never po siya nag-attend kahit po sa Justice. At pumunta lang po siya sa Quadcom nung naging resource person po si dating Pangulong Digong. So, tatingin ko po, hindi pa rin po siya attend. Okay. Pero para sa kabatiran po ng mga kababayan po natin, mga kabombo natin na nakasubaybay, may parte ho ba sa impeachment trial na kailangan panumpaan niya ng personal, pirmahan niya ng personal, and kung hindi man siya magsasalita, at least magkaroon siya ng personal participation. Meron ho bang ganun? Ideal po sana yun. Kahit ano naman po na trial o sitwasyon, kailangan nandun po sana. Pero hindi naman po siya binabawalan na hindi po mag-attend. Pero mas maganda naman po sana may explanation o kahit anumang sagot na marinig galing po sa kanya. Pero sa body language po saka sa basa ko sa diskarte, parang ang mangyayari po dadaanin po talaga lahat sa abogado. Okay. Ang akin po naman katandem dito si Bombo Jaira, may nais din pong mga punto na maitanong sa inyo. Bombo Jaira, please. Representative, anong take ninyo na hindi na matutuloy itong pag-upo ng isang lawyer na senator judge, kundi non-lawyer presiding officer ang hahawak sa trials? Do you think mas magiging liberal ang handling ni Senate President Sherwin Gatchalian pagdating dito? Wala naman pong kaso or rason kahit na hindi po abogado o ano. Ang importante naman po yung pipiliin po ng kapulungan kasi nga po vice president po yung magkakaroon ng trial usually naman po ang presiding officer parang ang dating po niyan ikaw yung konduktor, kumbaga ikaw yung babalanse, ikaw yung nagmamanage, saka ikaw yung nagsiset ng tone. So,
Sa tingin ko naman po, kahit sino po sa kanila ay well-equipped na maging head po ng impeachment trial. Pero siguro yung po ang napag-usapan nila sa caucus. Nung nakaraan nga po, nasabi ko na ang edge po ni Senator Cheese, kaya po lumutang yung pangalan niya, karamihan po ng impeachment rules, marami po siyang sinulat, saka marami pong na-contribute. Pero since Senate President po si SP Win, baka minarapat na po nila na siya na po ang umupo para mabawasan na po yung mga ibang agam-agam ng mga maraming grupo. Saka within the Senate itself, baka minarapat nila na since he's the Senate President, baka siya na po talaga yung pinili talaga nila. Hindi po ba magkakaroon ng delays, Representative, ang budget preparations kapag nagsabay na po ito sa impeachment period? Parang hindi naman po on the side of the House ang gusto niyo pong tanungin, or sa side po ng Senado. Yes, both, Representative. Umaakyat naman po ang pagkabisi ng Senado pag halos patapos na po ang House. So hindi ko naman po nakikita na magkakaroon ng delay kasi sa unang-una sa House of Representatives, napakadami po namin doon na membro ng iba't ibang komite, iba't ibang members ng APRO. So tingin ko wala namang cause of delay doon sa amin. Sa Senate po siguro, kung tumagal po itong impeachment ng mga ilang buwan, hindi naman po tingin ko mabigat na factor kasi usually naman po ang committee hearings, nagra-run po siya ng alas 8, alas 9 ng umaga, tapos humihinto po siya ng session time. So, depende po sa schedule na gagawin. Usually, ang schedule naman po ng session time, alas 3 po kami nagsisession Or pag minove nila ng mas maaga, pwede pong gawan din ng ample na time yung session time, committee time, saka yung sa impeachment time po. So, mas mahaba yung oras na i-set. Pero time management lang po yun. Kaya po yun. Okay, Babo Dennis. Okay, with that, maraming salamat po, Representative Ortega, sa mga naibahagi po ninyo na mga impormasyon kaugnay nitong nalalapit po na impeachment trial and other activities dyan naman sa panig ng House of Representatives. Thank you so much. Thank you. More power. Salamat po. Salamat po mga kabombo, mga Kastar Nation. Nakausap po natin ang kinatawan mula ho sa unang distrito ng La Union at Deputy Speaker ng House of Representatives, Representative Paulo Ortega V. Dyan po sa mga update kaugnay dito sa impeachment trial na sa araw na ho ito ng Lunes. Mapapakinggan at mapapanood po ninyo ang ating special coverage kaugnay ng impeachment trial sa pagsapit ng araw ng Lunes. Sa puntong ito ng ating balitaan, nakuha na ho natin ang mga ulat ng ating mga himpilan. Ang impeachment trial ni Vice President Sara Duterte dapat daw pangunahan ng isang abogado o kaya ay Chief Justice. Ayon ho yan sa isang grupo. Alamin natin kung bakit. May naging panayam ang Bombo Radio Coronadal. Kwinisyon ng grupong Sambayanan ang kakayahan ni Senate President Sherwin Gatchalian na mamuno sa impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Iginiit na nangangailangan na ang naturang proseso ng isang lider na may malalim na kaalaman at karanasan sa batas. Sa panayam ng Bombo Radio Coronadal, sinabi ni Sambayanan General Secretary Jeffrey K. Eric Cereza ng impeachment ay isang judicial, legal at political process. Kaya mahalagang may sapat na kaalaman sa batas at sa mga proseso ng paglilitis ang magiging presiding officer. Ayon kay Cereza, magiging komplikado ang impeachment proceedings dahil inaasahang magkakaroon ng mga objection, legal motions at iba pang usaping may kaugnayan sa rules of procedure. Aniya, mas magiging maayos ang pamamahala sa paglilitis kung ang mamumuno rito ay may malawak na karanasan sa larangan ng batas.
Samantala, sinabi rin ni Celis na inaasahan ng kanilang grupo na gagamitin ng prosecution panel ang iba't ibang aligasyon laban kay Vice President Sara Duterte sa nalalapit na impeachment trial. Gayunman, iginiit niyang may mga hakbang umano ang prosecution na maituturing na isang fishing expedition o paghahanap ng ebidensyang wala umanong sapat na legal na batayan. Sa kabila nito, nanawagan si Celis sa publiko na manatiling mapanuri sa mga kaganapan, bantayang mabuti ang proseso ng impeachment at ipanalangin na maging patas at maayos ang pagdinig para sa kapakanan ng sambayan ng Pilipino. Si Chis Escudero o si Alan Peter Cayetano o si Kiko Pangilinan, mga abogado ang mag-preside, Gatchalian ang mag-preside, paano niya i-rule ang mga objection, mga motion, mga relevant law. Hindi siya abogado, wala sa judicial and litigation experience. At yan ang ulat mula rito sa Bombo Radyo Coronadal para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Renz Aguinaldo para sa the number 1 in most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo! Kapakanan naman ng mga manggagawa nais marinig sa nalalapit na State of the Nation address ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. May report ang Star FM Cebu. Umaasa ang Trade Union Congress of the Philippines na matalakay ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang kapakanan ng mga manggagawa sa kanyang nalalapit na State of the Nation Address o SONA. Sa eksklusibong panayam ng Star FM Cebu kay TUCP spokesperson Carlos Miguel Oñate, sinabi nitong sa loob ng 4 na taon ng Administrasyong Marcos ay halos wala umanong naging pagtalakay sa sektor ng paggawa sa mga naging SONA ng Pangulo. 4 na taon na rin umanong walang naging pakikipagpulong ang Pangulo sa labor sector. Sinabi pa ni Oñate, isa sa pinakamahalagang hinihiling ng mga manggagawa ay ang mabigyan sila ng pagkakataong makaharap at makausap ang Pangulo upang maiparating ang kanilang mga hinaing at panukala. Hiniling din ng grupo na sertipikang urgent o bigyang prioridad ng Pangulo ang panukalang legislated wage increase na nakabinbin sa Kongreso, kasabay ng panawagang atasan ng kanyang mga economic managers na igalang ang magiging pasya ng Kongreso at Senado hinggil sa naturang panukala. Bukod dito, umaasa rin silang bibigyan ng direktiba ang bagong Labor Secretary na si Francis Tolentino na agad makipagdialogo sa sektor ng manggagawa. 4 na taon na under the Marcos administration, every SONA halos walang mabanggit sa manggagawa. Dahil nga, 4 years na rin na hindi kinakausap ng Pangulo yung sektor ng manggagawa. So ngayon, at the barest minimum, yun na lang ang hinihingi ng mga manggagawa, no? Maka-meeting man lang yung Pangulo on top of our demands, no? Yung certification as urgent or prioritization ng legislated wage increase na nakabinbin sa Kongreso. At sana, no, merong assurance doon na sabihan niya yung kanyang mga economic managers na wag namang harangin ng harapan. Na sana respetuhin nila yung will ng Kongreso at Senado. Mula rito sa lungsod ng Cebu, ito si Star DJ Sophie Embran. This is Bombo Radio Philippines, the number 1 in most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo! Bombo Police Report. Ito mga kabombo, yung magkalaguyo umano na aktibong pulis dyan sa Caraga Region Coth in the Act sa kanilang pagtatalik ayon kinasuhan. Narito ang gulat ng Bombo Radio Butuan. Sinampahan na ng kasong adultery at concubinage ang babae at lalaking pulis na parehong aktibong membro ng Police Regional Office 13 matapos mahuling nagsisiping sa isang inuupahang kwarto sa Barangay Bayanihan nitong lungsod ng Butuan. Kinumpirma ito ni Police Regional Office 13 Regional Director Police Brigadier General Marshal Mariano Magistrado IV sa pamamagitan ng kanyang inilabas na official statement, sabay pahayag na parehong may asawa ang dalawa. Lumabas sa investigasyon na nahuli sila ng asawa ng babaeng pulis dahilan upang magsampa ito ng kaso pati na rin ng administrative case laban sa dalawa. Ayon kay Police Regional Office 13 spokesperson Police Lieutenant Colonel Jennifer Omiter,
Nagbigay na ng babala si General Magistrado sa lahat ng kanilang mga tauhan na hindi na niya palalampasin ang mga kahihiyang gawain na makakasira sa kanilang uniforme at reputasyon ng kanilang organisasyon. Tiniyak din niya sa publiko na walang ibibigay na special treatment sa mga sangkot nilang tauhan. Investigation reveals that the female and male suspects are both married and active members of the Philippine National Police assigned at Pro 13. Suspects were caught by the husband of female personnel engaged in a suspicious act inside a rented room. Hence, the filing of a criminal act for adultery, an administrative case against both personnel for the act complained of. Mula rito sa himpilan ng Bombo Radio Butuan para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Kevin Linac and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Foreign Exchange Update is brought to you by Queen Bank Business Banking. So nag-aabang ho ng ating foreign exchange update. Ang batayan po ng ating foreign exchange ay sa pagsasara ng trading nitong araw ng Biyernes. Magre-resume naman ang kalakalan pagsapit na ho ng Lunes, alas 9 ng umaga. Ang katumbas ngayon ng isang US dollar ay umaabot mga kabombo ng 61 pesos and 42 centavos. Hong Kong dollar, 7 pesos and 85 centavos. Singaporean dollar, 47 pesos and 64 centavos. Ang Saudi Arabian rial ay 16 pesos and 40 centavos. At ang euro naman ay 70 pesos and 43 centavos batay sa data ng Bangko Sentral ng Pilipinas at Bankers Association of the Philippines. Manatiling updated sa mga kaganapan sa Luzon, Visayas man o Mindanao. At tutukan ang mga palatuntunan ng Bombo Radio at Star FM through Bombo mobile app, YouTube, TikTok at maging sa Facebook Live. Sa Mindanao region, masusubaybayan ang ating mga palatuntunan. Unahin natin dyan sa region ng Davao. Nariyan ang Bombo Radio at Star FM Davao. Sa Northern Mindanao, Bombo Radio Cagayan de Oro. Sa Caraga Region, Bombo Radio Butuan. Habang sa Soc Sargent Region, Bombo Radio Jensan. At sa mga Ilonggo speaking sa bahagi ng Mindanao, nariyan naman ang Bombo Radio Coronadal. Para naman sa ating mga listeners and viewers sa bahagi ng Bukidnon area, mapapakinggan at mapapanood ang Bombo Radio Malaybalay. Para sa mga Chabacano na riyan, ang ating news, music and entertainment station na Star FM Zamboanga. Sa Zamboanga del Norte, nariyan ang Star FM Dipolog at sa Central Mindanao and Bangsamoro Region, nariyan ang Star FM Cotabato. At bago tayo magtapos, mga kabombo Star Nation, narito sama-sama tayong manalangin ng Oratio Imperata for deliverance from calamities. Almighty Father, we raise our hearts to you in gratitude for the wonders of creation of which we are part, for your providence in sustaining us in our needs, and for your wisdom that guides the course of the universe. We acknowledge our sins against you and the rest of creation, nature. We have confused your command to subdue the earth. The environment is made to suffer our wrongdoing, and now we reap the harvest of our abuse and indifference. Global warming is upon us. Typhoons, floods, volcanic eruption, and other natural calamities occur in increasing number and intensity. We turn to you, our loving Father, and beg forgiveness for our sins. We ask that we, our loved ones, and our hard-earned possessions be spared from the threat of calamities, natural and man-made. We beseech you to inspire us all to grow into responsible stewards of your creation and generous neighbors to those in need. Amen. Luzon, Visayas at Mindanao. Yan ang kalipunan ng ating mga balita sa Bombo Network News Morning Edition, ang back-to-back winner sa Catholic Mass Media Awards bilang Best News Program. At mula rito sa Bombo News Center, Makati, this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradio.com. Follow us on Bombo Radio mobile app, Facebook, YouTube,
TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time, 4 minutos sa kaligid sa takna, alas 8 sa aga. Mayong aga sa Bacolod Negros Occidental, kapalag na palatuntunan ng Bombo Hare Big Time. Sa karon sa liga daw sa Sabado Petsa 4 sa bulan sang Hulyo, tuig 2026. May kapadalagat Bombo Ponce Espino, tugtog kita alas 9:30. Sining aga sa pagadulong sa kapagpatpat sa pila ka badalagkuan naton nga pagabalita. Balita lokal, balita nasyonal, balita sa lasang pungsod. Pila ka badalagkuan naton sining nga babalita sa patag sa nampang kag sa artista. Antes ang tanan, no, ang pinakulingan ay ngantad sa temperatura diri sa aton sa bayan sang syudad sa Bacolod. Ang probinsya sa Negros Occidental, ari kita makabaran sa 26 to 31 degrees Celsius. May 65% ang tsansa sang pagulan. Napag-alabing tulapang doon dalagkuan aton sa ring mga balita, no, diri sa aton nga pagpalagan sa mga balita nasyonal. Senado all set na iya makabaran sa patiginon nga pagsugod sa trial o impeachment trial against sa Vice President Sara Zimmerman Duterte Carpio. Sa Lunes na no, sa di makabaran, no, ang kuanaton schedule is Lunes, Martes kag Miyerkules. Magasugod sa di makabaran, no, sa di sa alas 2 sang hapon onwards. No, so ti balaon ta na karon, no, diri sa aton nga pagpalagad ang mga senaryo, no, sa bahin sa Senado sa pungsod Pilipinas. No, so check kita karon kag kuan ta mareaksyon sa kampo sa party makabaran sa prosecution kag sa depensa or sa PDP laban sa depensa kuno do burbudayan kita access sa ila pero sa party makabaran sa PDP laban pagi iya sa kay kuan ano sa kay PDP Secretary General for Visayas, no, si Attorney JV Hinlo. May kopod naton karon nga makabaran, no, diri sa aton sini nga pagpalagan. Kay ti sa prosecution, no, sa part sa prosecution sa sama nagboto man diri para ma-impeach, no, sa di makabaran ang ato sining Vice Presidente kag mag-undergo sa trial sa Alliance of Concerned Teachers, Party List Representative Antonio Tino. Samtang duga pa naton sining mga balita ka mga impormasyon. Derman sa ato sining pag-pagalagad si Presidente Bongbong Marcos Jr. Ang makabig sa rin makabaran nga ginapayag, no, nga kuan ano nga magatapos na ang iya sa 4 kadlaw ang state visit dito sa bansang Canada. Ang pag-meeting dire kay Canadian Prime Minister Mark Carney. Ang liwat kapag pawaskog sa kasugtanan nga tapuson ang negosasyon para sa Philippine-Canada Free Trade Agreement o FTA ante sa magtako ang tuig. Samtang dugang pahid naton sa ring mga balita, no, pagkatapos sa makabaran sang pila ka bulan nga way gid maresto ambot anong problema, no, hindi kita karesto sa ring makabaran sa siring pugante, no, nga si Elizalde Zaldico, no, so gin archive sang Sadigan Bayan 7 Division ang kaso niya sa ring graft, no, kag plunder. Kay may niresasang warrant of arrest matapos ang anong kabulan. No, so balik, no, ang warrant sa Sadigan Bayan pero ti kuno active man Japon ang warrant niya sini, no, kay kun makitaan sa kag may bola niya sa whereabouts so galen ini arestuhon ti pamangkot naton diri makabaran, no, sa ato sa ring mga kautoran at the same time sa ato na mga kabombo. Diin gid bala si Zaldico subonghaw. Anong problema, anong kakulangan tangin dito sa maadakpan kung sa bagay, no? Amo ning kuan ano ginatawag nga
pagkauyaya no sa ato sa ring autoridad no kag sang administrasyon no by hook or by crook na dakop ta gani si Tebes pabalik diri si Saldico do nagahawid-hawid gitaw anong rason surahan ta na karon iya makabaran no kon lantaw naton ti si Saldico sagwa sa pugsod Pilipinas hindi ganita kadakop sa ngari dis Pilipinas ala preskon dito mambal ya gani na da sa bumbukim si bato kuno ari lang dis Pilipinas si atong ang ari lang dis sa Pilipinas no si General ano to isa ka general to balang Palparan no ari lang dis sa Pilipinas hindi kita gay kadakop diri sa Pilipinas ari lang ding dalakpon ayan pa sa luwasang pungsod wow hindi nyo na bala paghimuang gunggong no ang tao kay naton no kung ito nga dalakpon dito pagigay ni buligan yung plagyo sang nakitaan sa to kagin-hold sa mga authorities dito sa Czech Republic do you think nga ito nila gibuyan no so mas labi pagin nga nila nang papalagyuhon kay budlay na no hindi ka na magpadakop no palagyo ka na panago or pwede man nabalon nga kami nang bala dia no bisan balaan mo ko din ka pero hindi ka madakop basta hindi ka lang na magbalik di kay wasa agi tadi ko magbalik ka di sa Pilipinas ano maamo na sige lang diskusyon na nato na karon diri sa aton siri nga pagpalagan samtang duga pay naton siri nga mga balita ka may impormasyon no so diri sa aton siri nga pagalagad no so diskusyonan ta pay karon no ang pila ka mga balita samtang sa mga balita lokal may kaupod naton si Councilor Wilson John Gamboa Jr. kay sorehanta no ang ining mga reaksyon although proposal pa malang ini no nga ang basura no sa siyudad sa Victorias ang igahaboy no diri sa siyudad sa Bacolod no so ano mga punto de vista diri no naton sa diri makabaran nga konsidente sila nag-request no 30 cubic meters para pila equivalent man katinulada no nga tiaboy dra ang residual waste no pinang hindi na gid mapangpuslan ini no nga mga basura ihaboy diri sa Bacolod dalhin sa Victorias so ang pamangkot ko karon no sa Victorias LGU no headed by Mayor Bantog ni no sa dito makabanan tanong gadgad nyo yung mahaboy kumo basura nyo di sa Bacolod man ano ang rason do mabayad kamo pero I mean ang Victorias parte kalapad-lapad kadamo sandutan nga hindi kamo ka hindi kamo kalonda no or hindi nyo mapasangkad ang inyong waste kwanyo da no ang inyong garbage disposal no or inyo kung may sanitary landfill kamo da ang inyong dam site da anong status no ti kon puno na bakal kamo da duta kag i-develop nyo no imuon nga sanitary landfill ti ko ako ni kay Mayor Greg sa tayan ni ko magsugot sini ni ko magsugot sini nga mahaboy kamo dihaw anong rason imuon nga talambakan niya ang Bacolod City ang hambal sa matawo na inano ang Bacolod ya highly urbanized city no habuyan na sa basura halin sa Victorias no nga isa ka component city inano wa gani ka problema ang Talisay wa gani ka problema ang Silay ang iban ni may LGU no tanong gadgad yan ni Mayor Bantog di man ano ari pa ni sa saktong pinsar ang balon saya nga mahaboy lang sila di basura sa sudad sa Bacolod di bisa bayad pa na pilagid ka milyon ang inkamon tadaaw pamangkot na may kaupot na Councilor John Gamboa dir makabanan sa aton siri kapag paraga diba sa aton na pala tuto samtang ang PRONIR no ang plano nga igubutang dira sa bahin sa Bago City ini base sa paghinon-anon sa dir makabanan no sang lokal nga panguluhan no sa Bago City headed by Mayor Mayeta Habiliana kag si Pero NIR Romano Cardinio ang bisita kahapon to sa Bago City Government. Check na ko sa report ni Bombo Gracelyn Nobaton. Samtang dugapay naton sa ring nga mga balita. Report man ni Bombo Mia Francisco.
Ang update ta karon iya makabaran sa sining development no nga ti patigunon dira sa bahinsang kuan no sa bahinsang area no sang Burgos Public Cemetery. Okay, ti ligad to di ba may plano na to no ang City Government of Bacolod nga sa iluhon no ang mga tulan sa mga minatay dito makabaran sa Handumanan Public Cemetery halin sa Burgos. Kaya di may plano na ang syudad sa Bacolod para sa development iya makabanan sang Burgos Cemetery. Isa sa mga kuandira no ginaplano nga buhatan no sang terminal. Kag syempre banpay karon nga mga balita no kung mapormasyon diri makabanan sa aton nga pagpalagad baho ari balaho no ang kuan aton sa maginikanan no ako yabla basta mga kabataan ganing involved sa mga aksidente, no? Serye sa pagkalumos. Kay may duha ka mga kabataan to nga nalumos sa syudad sa Bago, no? Palihog lang bisa maginikanan ay, no? Bantayin nyo ginmayo mga kabataan nyo kay kaluluoy, no? So manibla ka sa kahubin nga edad, no? So ti magkalamatay lang. Dira na natabo sa barangay Tabunan sa syudad sa Bago, no? Isa ka 5 ka tuig ang bata, no? Kag 3 ka tuig. Nakaluwas siya ang kwan, no? Nakaluwas diri ang 5 ka tuig, kag 3 ka tuig. May lang may isa nga nakaluwas. Pero ang duwaya ti patay gid, no? So ti kun maamuni nga edad dapat ari pa ni sa supervision, no? Sang aton sini nga mga ginikanan, no? So ti palihog lang basi kung nalipat kita sang aton siring kuandao no nga obligasyon o sa aton si tagsa ka mga kabataan o nga ti sa kuan panikuntani no sa Igtol Pangod sa may ginikanan. So ninsindihan naton no kati ko isat mayo man ni gani kay nakalisensya sa but ti ko naglisensya dapat hindi kita magkampanti no. Labi na gid nga ti madamo na sa sang mga upod or mga abyan man nga maghinagaray sila no so makaluluoy patay gid no ining duha ka mga kabataan. Samtang dugapay naton siri nga mga balita no kung may impormasyon diri mga kabanan sa aton na pagpangalagan sa pinakalaing nga update sa aton sing FIFA World Cup 2026 no so amat-amat kita mga kabanan sa kuan diri sa pagsulod na sang kung pagtapos sa round of 32, no, kag diri na kita sa round of 16. Gin siguro na sang Egypt ang ilang pwesto sa round of 16 matapos ang Loto sa Australia sa final scoring of 4-2. No, so ti amat-amat na sigay lagid, no, daw tag isa na lagid kahampang, no, sa round of 32, no, kag ti hulugay na ni dayon, no, ma round of 16 na. No, so ang final sa Didder Macabran no this comes sa July no July 19 I think no daw Domingo na ding adlaw no sa aton kung sino din mag-engkwentrohan ay sa championship. No, so may defending champion kita diri Macabran no ang Argentina. Sa 7 minutos sa kaligan sa tak na alas 8 sa agad sa aton siring nga pagpalag. Sa pagkautoran nato the same time sa aton mga kabombo ano pang ginahulat sa ninyo magpadala na no, sa inyo sa mga entries sa ato sa ring swerte sa palika promo sang Star FM kag Bombo Radio. Kabukusan nga 7 milyon ka pesos at total prizes nga gipanagtag nato nationwide no sa swerte sa palika 2026 promo. Pwede gid no kapag padala sa mga entries no sugod na kita pamaton sa mga entries halin sang June 28 no until September 5 kita. No, simple lang yung sinimoon, no? Sulod sa puting sobre ang mapilian mo nga ma-proof of purchase, no? So, silyuhan sa Mayo, sa gwa sa sobre, sulatin mo kompleto nga pangalan, edad, address, contact number, week number 1 kita sugod, no? Ang perma, no? Kapangalan sa proof of purchase, no? Kaya inyo sirigin gamit. I-address ninyo sa Bombo Radio Bacolod, no? Butahan sa promo title, ang sorte sa Pleke Promo 2026, no? Kag ihulog sa designated drop-off centers bisan di ka lang diri sa syudad sa Bacolod or sa probinsya sa Negros Occidental or pwede nyo man mahulog diri kung makachimpo ka mo no drop by ka mo diri sa istasyon sang Bombo Radio
Ari lang kami diri sa second floor sang CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan diri sa siyudad sa Bacolod. May tatlo ka pamaagi agud ni ikaw ba kadaog sa sininga promo? Ang una, no, adlaw-adlaw Lunes to Biyernes gabot kami ka magalawag sang winner, no? Isa ka winner nga kung sa di ba kabaton sa isa ka limited edition ang Bombo Radio Philippines 60th Anniversary AM/FM radio set. No, wala na lansang sa isa lang ka estasyon. May LED light, rechargeable, may plus light, no? Kag pwede mo bitbiton bisan diin ka makadto, no? Magamit mo man ini sa tion sang magluntad ang power interruption. Magluwa sa radyo, may dugang nga 500 pesos na cash nga batunon ang winner sa tion nga maka-claim sa diri, no? Sa estasyon sa Bombo Radio. Ikaduwa, every Saturday, and that's July 11, masugod na kita sa aton nga palengke on-ground activity, no? Every Saturday. Next week, no? Mayara kita sang raffle sa mapilian naton siri nga barangay, no? Or public market, I mean, no? Mayara kita sang pilion nga merkado, no? Nga kung sa din magapatagayon kita sang paraffle. Palengke on-ground activity naton, no? So, sa palengke on-ground activity naton, no, ang magahulog dira mismo ang magakadto lang ka magahulog, no, magabot kita pulo, no, sa mga interesenders. Pilion ta nga bagadaog sa tag 1,000 ka pesos nga cash, no, kag 500 pesos, no, nga worth sang goods. May dugang pa nga cash prizes and gift packs kay may mga parlor games kita nga patigunon dira, no, sa participating merkado nga kantuan naton, no? Tiina courtesy sa aton nga mga sponsors. Kaya ang premyo ay gatag sa winner dira mismo dapat ara kamuda, no? Ang magadaog, no, sa diri makabanan sa ato sa nga makabombo, no? Dapat ara gid ang presensya niya. Kay kun wala, automatic ma-disqualified ina. Tagaan ta lang 5 to 10 minutes ti wala ti way gid. More importante ara basta maghulog kamo gid ang hulog. Kay para nga pagabot sa ngalan yung ara kamuda ng hulog, no? Iatag na mo dayon ang premyo sa inyo. Provide ka mo mga IDs dayon, ha, hindi magkalipat. Ang mga non-winning entries, no, sa raffle sa merkadong qualified na sa grand draw kung sa diin 1 million pesos sa grand prize. Ikatatlo, no, nga pagi sa ato sa ring nga pagparagtag sa mapapremyo ako sa diin ang mga interesenders naton ang makadaog, no. Tag sa Sabado sang hapon alas 3, no, sang hapon may patiguron kita nga studio draw. No? So, bantayan nyo every 3 o'clock sang hapon, Sabado, no? Kay mamudbod naman kita sa mga dalalagko, no? Nga mga cash prizes, no? Kung sa din, anong magadaog sa din every Saturday. May tatlo kita kabuton nga mga consolation prize winners nga makabaton sa tag 1,000 ka pesos nga ka. Ato sa rin nga third prize winner, no? Makabaton sa 3,000 pesos. Ang second prize winner, makabaton sa 4,000 pesos. Ang first prize winner makabaton sang 5,000 pesos. So anom tanan, no? Ang magadaog every Saturday sa studio lang na, no? Pulo dito sa merkado, sa market naton, no? Kag isa everyday. Grabe, no? Nga mga winner ba? Ang mga winner sa draw, no? Nga lawagon alas 3 ang hapon kada Sabado, no? Kag ti ang awarding naton niya palunisan ta, no? Para makarelax ka mo. Mayong panugod sang simana nyo. Lunes, makadto ka sa Bombo Radio, maklaim ka sa imo nga premyo nga cash. Kaya hindi ka mo magkalipat, ha, nga magdala sa 2 ka valid IDs, no? Nga may picture, no? Kay ti pamatuod nga kamo ang tagdaog. Sa Grand Draw, no, by September 5, malawig-lawig pa ini, may mga guaranteed prize per area na kita. So meaning diri sa Bacolod City, kag probinsya sa Negros Occidental, may magadaogid, no? Ato sa ring first prize winner, 25,000 pesos. Magabot ba ta second prize winner nga makabaton sa 15,000 pesos at third prize winner makabaton sang 10,000 pesos. Kag syempre ang aton sa grand prize winner na makabaton sang 1 million pesos. Di sino ayan? Maswerte naton sa ni nga mga tagdaog. Bantayan. No, importante nga magahulog ka mo, no? Kay kung hindi ka mo maghulog, tiway ka mo tsansa nga magdaog. Anong dapat niya sulod sa mga proof of purchase aring mga another batch, no? Sa ato sa nga mga POPs, no? So una ya pwede ka mo makalakip sa isa ka product sticker o kon coupon sang Orocan. Ang coupon nga napagkita bisan nga promo sa Bombo Radio, tagsa kapag bakal mo sa Orocan products, pwede ina nga ipasako. O pamangkot lang ka ba sa cashier o kon sa dicer. No?
sang coupon sang Bombo Radio. Pero tagsa kapag bakal mo ya sa mga produkto sa Orocan, sududlan tubig, balunan, no, sududlan sang bayo, no, bugas, tanan, no, nga gamit ato sa balay, may mga sticker na nandaan. So apo sa kwaon ng sticker, no? Kwaon nila ang sticker, kaya pwede na dayon magamit as proof of purchase. Sa Orocan, maayos ang buhay mo. Diari, no? So may klase na kita, no? Mga kabataan naton, no? So problema ba kita sang sulod-ano nila ari ho? Ginarekomendar namon sa inyo Holiday Sun Pride, no? May ara na sang beef loaf kag may corned beef man. So pwede ina nga ipasakop. Kinanglano na to sa corned beef, duha ka mga paper level sang corned beef in any size sang Holiday Sun Pride, isa na ka-entry. Or, pwede man, no? Ida ko sumod sa corned beef, di rin naman kita, ma-beef loaf nang i-mix-mix, i-sari-sarion talang, kwanta lang, no? Ibulus-buluson, no? So, pwede man ka modra, makalakip sa duha ka paper level, na putos ina sa lata, no? Sang Holiday Sun Pride beef loaf. In any size na pwede na. No, kamay isa ka entry. Kag pwede man ka makagamit or makabutang sa puti nga sobre sa isa ka label. Sa bisan ano nga Syngenta brands in any size, no? Bisan ano nga Syngenta brand in any size label sa Syngenta products, no? Isa na ka entry. Bringing plant potential for life. Kag of course din man pagkalipatan, no, ang isa ka cup sang isa ka cup kon label sa in any size, no, sa effervescent oil. Di ako tested and proven na ni makabulong gini sang kakapoy sa lawas sa palanakit, no, sa ato sa kalawasan, no, ang effervescent oil ibanyos mo lang kaya mo masayon gamay, no, ayos na, no, nami pang tulog mo, no, sa isa ka cup, no, o kon label sina sang effervescent oil, isa ka entry, your everyday ginhawa para sa pananakit ng katawan. So muna, no, ang pinaka-importante pag sekreto naton, the more entries you send, the bigger chances of winning. No, padala sa madamo nga mga entries, no, sa aton siring swerte sa palengke 2026. Nagabaha ang premyo. Subong rainy season pa, no? Pero hindi literal nga baha ya sa ulan, kundi baha sa papremyo ang aton siring nga mga papromo. 26 minutos sa kaligid sa Tak na alas 8 sa aga. Pagbalik sa ato palatuntunan, no? Interview kita sa interview naton sa kay Councilor June Gamboa Jr., no? Aton sa ring pagkuha sang opinion niya kag reaksyon sa plano kag ipadalang kuandri, no? Sulat, no? Sang Victoria City LGU, diri sa LGU sang syudad sa Bacolod, no? May kang tanan sa pag-request sa pag-aboy sa 30 cubic meters ka residual waste, no, sa sanitary landfill sang Bacolod City sa sulod sa isa ka tuig. Di ko kamo pamangkuton okay man, no? Himuon kita diri nga basurahan, no? Halabuyan sa basura. Siyempre do kalaway, no? Pero sige lang, no? Diskusyonan naton ni iya makabaran. Kag tiambot na ning ano natabo sa PIO sa Bacolod City Government. Nga daw gusto nila daw makumpit pa sa media. Sinong head subong sa PIO? Namatsagan ko daw, brand yan niya daw. Gapatisoy-tisoy nga daw, hindi man isa ngayon nga magtisoy. Sinong head subong man? No, sa pwede hindi man kilala, no? Abutan, anong natabo ni siya nga? Aragorong iya pamula no niya. Nga daw hindi naton mention na daw gusto pa magkumpit sa media. No? Hindi ka mo da mangin onion skin. Sino ni si Angulo? Ano ni? Sino ni ngalan niya sini? Dapat sagang ko sa inyo, sobra pa ka mo da sa mayor mag-asta. Tining ka mo ginaghalalinaw. Okay, isang batasan ba ko isang nga tido, larihom lang kita nga sa media naghalalin, tapos pinang-appoint ka mo da. Pero kung mag-asta ka mo da daw, sobra pa mo sa alkalde. Sa sudad niya sang Bacolod. No? Yung alkalde, tahalin na dis bumbo, pero lantawan nyo bala kung ano mag-manage pala si Mayor Greg Sataya. Sa ikumpara sa inyo da, daw ipahulaman sa inyong pwesto nyo da, pero daw matyaga nyo ang trono ara sa inyo. Kung isa-isahon tagid ano gina-accomplishment sa payo, hindi gani ka mo da maka-deliver sa mayong serbisyos muluyo. Di dulong sumuluyo ang mga nagkakatabo sa sudad ko ay media. Ako kamo masarangan nyo, balin nyo kami Kung masarangan nyo mula kung hindi nyo kanang lano ng media,
No, tika mo na lang dai. Oh, kung nagapati ka mo sa kaugalingon nyo, no? Nga mayo nagi ka mo kag ang rate sa delivery nyo sang mga programa sa syudad malabot nyo kung kamo naman lang. Kita para na kami may mga entertainer mo kamo na. Diba? Prangkahan nyo na lang kami. Kung aling ini kamo da kung nagaginaabot yung pamulanon niya ni Angulo ni at hindi mo na pagdalon sa trabaho mo da, no? At public servant ka da, no? Ginasuldahan ka da sang syudad, mayo ba lang relasyon, tamo lang aton, way kita diya pagita gamo ha? Way kita diya pangita gamo, o sino pag kita gapay, o da nga do kwanda, do hari da, o kung hindi mabing head yan nila, basta may matinawo, kumuda, nga daw sobra pa, pangutdan nyo ng sungay niya sila, budlay na karon, no? Galing kay kami hindi mag-atras kung unahan kami no? Mula na nga ito minsay da. Kung utdanay kita magdulong sang impormasyon sa pulo sa syudad sa Bacolod, okay gid. Pwede ko isang wigit-wigit kamo istorya. Isituit nyo man hindi makapasakit sa mga katapo sa media kay gabinuligay kita di. Away kita gapagita di sang away. Naman na gusto tayo palabot da, no? Sa Public Information Office. Sa syudad sa Bacolod. 30 minutos na kaligad sa tak na alas 8 saga. Atag data sa pila ka mapanudong pagbalik ta, na may kaupod naton, Councilor June Gamboa Jr. Standby. Ikawan man ang unnecessary idling sang imo salakyan. Ang salakyan nga naga-idle sang isa ka oras kada adlaw ay makauyang sang 1,044 pesos nga fuel kada bulan. Samtang ang jeepneys nga nag-idle sang 2 tubtob 3 ka oras sa mga terminal ang makagamit sang balor 3,120 pesos tubtob 4,680 pesos nga diesel sa bilog nga bulan. Magtipid, pati yun kung i-switch off na lang ang makina kung kinahanglan mo magpundo sa isa ka minuto o kung masobra pa, agad nga malikawan ang idling luxes. to 30% ang aton electric bill sa balayang konsumo sang lighting o konsuga. Meaning kung 1,000 pesos ang imo electric bill, 200 pesos tubdob 300 pesos diri ang konsumo sang suga. Yari yung mga better practices sagud nga makatipid sang kuryente sa paggamit sang suga. Una, mag-switch na sa light emitting diodes o kung LED lights kung ikaw nagagamit subong sang incandescent bulbs. Mas mahal ang LED lights sang sa incandescent bulbs kag compact fluorescent lamps hapang makasave ikaw sang 85% sa electric bill compared to incandescent bulbs kag 40% naman compared to compact fluorescent lamps. Ikaduha, i-turn off ang suga kung wala ginagamit. I-maximize ang paggamit ng natural light kung posible. Bangurin ang best source of light kag makabulig sa imo sa pag-save sang kuryente. Ibutang ang reading tables malapit sa bintana agud masanag kag hindi na kinahanglan magpasiga sang suga kun adlaw. Ikatatlo, pilion ang gusto nga sahi isang lighting nga gamiton sa desk, sa hiligdaan kag sa iban nga work areas kag magamit lamang sang low wattage lights sa mga area nga wala nagakinahanglan sang strong lighting. Kag siguraduhon nga malimpyo ang suga. Clean your lighting fixtures regularly tungod na ganubo ang kasanag sinisang 50% kun mahigko. Yari ang proactive energy saving approach sa paggamit ng computer. Una, panubuo ng brightness ng computer. Ang pag-turn down ng brightness ng computer monitor ang makasave ng kuryente. I-set ang brightness sa lowest comfortable level o kung 50%. Ikaduha, hindi magamit ng screensavers. Hindi ka makatipid sa kuryente kung nagagamit ka ng screensavers sa imong computer. Get 96% savings kung ginbutang ang computer sa sleep mode sang sa iset sa screensaver mode. Apang, mas maayo pagid kung patyo na lang ang computer imbis nga mag-run sang screensaver. Agod niya mas makasave pagid sa kuryente, ilabi na kung malaba ang break sa paggamit. Ikatatlo, magamit na lang sang laptop sang sa computer kung mayara ka sang laptop. Kalabanan nga desktop computer sa nagakonsumo sang 70 to 200 watts samtang laptop naman ang nagakonsumo sang 15 to 60 watts ganing mayara ka sang 70 to 80% savings. Ang close
Clothes dryer ang second o third largest electricity consuming appliance sa balay. Apang, kung nakibalo ka sang efficient nga paggamit sang dryer, magano bu ang imo electric bill? Una, ibutang ang dryer sa warm and dry space, agud hindi ini maayawan sa pagpamalas ang bayo. Kung mainit ang panahon, ihanger na lang ang bayo agad hindi na magamit sang dryer. Ikaduha, i-maximize ang operation sang dryer apang likawan ang overloading. Kinahanglan nga makasirculate ang hangin sa bayo agad magmala sila sang maayo. Ikatatlo, painon ang bayo antes ibutang sa dryer. Mas efficient ang operation sang dryer kung pareho ang kadamulon sa mga bayo. Ikaapat, pugaan ang bayo antes ibutang sa dryer. Hindi pag-ibutang diri nga nagatulo pa. Kag, limpyuhan ang dryer sang regular. Kakason ang higko sa filter agud maayo ang circulation sang hangin sa mga bayo. Sundon nini nga mga tips agud makatipid sa kuryente sa paggamit sang rice cooker. Una, Sa to sa ring pagpalagan oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 35 minutos na ang nakaligad sa takna alas 8 sa adlaw. Sa pekalinya si Councilor Wilson Jun Gamboa Jr. Sorahan nato niya makabanan no ang ining request no, sa city government sa Victorias ang ti maghaboy sila sa ila basura diri sa syudad sa Bacolod for 1 year no, sa ato sa ring sanitary landfill. So ginintroduce na I think no wala naton ko nara gid man ni sa City Council kag sa diin nga komitiba no nagtupa no ang ining request sang Victoria City LGU. Councilor, may aga sa imo live ikaw diri sa Bombo Radio Bacolod si Bombo Ponce ni Councilor. Ponce mayong aga pag sa tanan-tanan nga nagapamati mayong aga. So ini information ko ara na gid man kag the present gid man ni sa session ng ining request sang Victoria City Government Councilor. Yes sir, ginbaton ini anay sang committee sang laws kag sang committee on environment. So wala pa ni namon gin diskusyonan kay siling nila anay ni nila ang request kag ang pag-approve sang Solid Waste Management Board sang amo nga request. Ibalo nimo nanugid ang kwan kay speaking sa residual waste, so mga basura na gid ining hindi na mapuslan no? Well, yes sir, ang amo na ang masubo sa tanan kay ang basura nga hindi na gid napuslan. Diri ni nila ihaboy sa aton. Now, kaduwa kung basahon nyo ang approval nga ginakabig kuno nila ang Victorias as part of our cluster cities and municipalities. So kung tulukon mo ang proximity, perti kalayo no? Maagi pa inaanay sa silay. Maagi pa inaanay sa Talisay, antes nila dalon di sa aton diri sa syudad sa Bacolod. So within sa sining issue about clustering kag proximity, Victoria is not even close considering layo ini sila kaayo para sa aton. Now, but ang akong nga ginatan-aw gid dako gid kayo kag ginatagaan ko gid considerations nga dako amoy nibla ang reaksyon sang aton nga mga pumuluyo diri sa syudad sa Bacolod. One of the requirements sir Pons, social acceptability mo. So kung basaho mo ang tanan-tanan wala ako tumbay makita nga pabor gid. So all the more reason siling ko nga anay tigaan naton sang dako nga public consultation ang ini nga bagay antes ni nato naprubahan o kondalon sa sanggol ng panggunsod for approval. But klaro na kayo ang reaction alone of the people perte kayo ka dako nga bagay nga rason kun nga ang dumdumon kag panumdumon din namon hindi lang kaisa kundi linibo ka beses antes namon ni pag-aprobahan. So sa una mong reaksyon pagkabalo mo sa nabasa mong request, anong reaksyon mo dahil diri Councilor? Dako kayo nga reservation. Although it was an urgent request, but good thing but kung nagipay ako nga ginbaton nila
sang sini nga mga komitiba because it will give them time para tun-an pagid kag makapatawag pagid ni siling nila sang isa ka public hearing o kung dako nga public consultation ilibin na gid sa host barangay itang Pilisa. Okay. Oo. Kay ti way ka man abi diya nag question nga ti ano gid ang punto sa diri? Anong rason? Anyway, ang request nabasa mo na? Yes sir, nabaton na mo. In fact, ang approval gidya sang Solid Waste Management Board Oo. Ang rason nila kung nga ginaprobahan na nila. So, sang gin-pick up ina namon, ginbaton. So, hindi siya open for debate or discussion ng anay. Kaya ginbaton ng anay nila mo. Pero tagaan gid kami sina Ayachimpo nga para magdiskusyon. Kag of course, dapat lang magaiwat sang isa ka dako nga public consultation anay ang ini nga mga komitiba. Okay. No, So- hindi lang iaboy sa amon outright para aprobahan o kung disaprobahan. Ko kay ti i-check pa naman yung Victoria sa LGU. Kay na ko naton kay every LGU do may mga dam site man na, may sanitary landfill, di ba? Supposedly yes. But under sang Republic Act 9003, pwede naka-clustering ang mga neighboring cities, no, and municipalities. Prote na siling nila to nga kalapad sang duta nga bakante sang Victorias nga diring gid ni nila ihaboy sa isa ka highly urbanized saturated nga syudad. Ate ginakabig man nga duro kwarta. Nga hindi sila kang makapobra sang ilaya kaugalingon nga sanitary landfill. You see, unless otherwise, kung may problema, initiman sila sa ilang financial dito sa Victorias. That remains to be seen. Pero sila dapat ang mag-aobra man sang ila kaugalingon nga sanitary landfill. Amoy na ang tindog ta. Oo. So, nagwa magali diri nga do mabayad kuno sila, Councilor? Ati, biskan mabayad pa sila, prote ang halit bala. Ang adverse effects na sa aton, hindi matakos o hindi masangkol sang kwarta. You see, ang social acceptability is kwan man mo, ang dako man na bagay mo, ang sanitation, health, ang kayong lawas ang mga pumuluyo diri sa siyudad sa Bacolod. So kadamo nga faktor hindi lang kwarta. Kung takso nila nga kwarta, kundi pa obra na lang to sila sang ilaman. Okay. At kung may kwarta mo lang sila siling nila, kundi they build their own sanitary landfill there. Because ang iniban mo nga problema sang basura is a perennial problem and a perennial issue. Amo na bla siling sa mga tao di sa aton, di na gani kita kasangkol sang problema ta sa mga sinamuan ta, batunon ta pang iban nga mga sinamuan. Okay. Teryo, mabayad sila, so mapagwa sila kwarta. Kaya ang gastuhon nila sa truck nga ti mahaul sina, mabakal krudo, masweldo sa driver. So na nagdulublit, meaning to say, way sila kwan siniga, likaw sa gasto nga ang kalayon sa Victorias to Bacolod, pila ka litro nga krudo. Okay lang sa city Bacolod, pero bakadto ka pa to sa Pilisa, naglayo pa gid, no? Tiyang magastom krudo, dako gid. Ati kung wala sila nagapangilala sang galas doon nila sa pag-ula ni din nila sa ilang nga basura, ubra na lang sila sa nila. Hindi ba sir? Tamo malala. Biskan basahon mo ang, you know what, ang basahon mo bala ang komento sa mga common public. Dira banwa makita mo nga may ka-reasonable kaayo sang ilang nga mga disgusto. Ka-reasonable bandwa kayo. Reason enough for us to listen. Babatian gid naton kag basahon gid naton ang ilang nga mga komento. Ini tanan-tanan bandwa ang ginapatpat ko nga mga rason halin man di sa mga common people nga mga naga-react sang sini nga issue. Ining dapat nga iula ni nila, ubra sila sang ila. Di na gani kita tapos ang aton nga mga sinamuan. Ari naman, intertinaron man din nato ng iba naman nga lugar. These are the things tambuan nga dapat din naton pamatian through a public consultation. Kaya dira naton may balan
Kanya gani. Ano gid pala nga nga tindog kita nga mga konsyal. Ay ba niya gani Councilor Gambal niya ti tingoon nila lampihan ila tong syudad nga mag-ayo tapos kita buon ta diyang talambakan kag magbaho tadi abi do muna no somehow sa mga pumuluwi da sa pilisa mo na mabatsagan gina nila da ya kay ti gaupod sa hangin ang baho ko sa kudin na dapyas ang hangin. Correct na sir. So after all mga konsyal, don't worry kay mga konsyal hindi bla. Oo. We have the voice of the people, pamatian ni namon ang tindog sang kalabanan niya sa mga pumuluyo sa siyudad sa Bacolod. So ako I'm confident nga we will stand by kung ano ang gusto sa pumuluyo sa siyudad sa Bacolod. So way pa man ninamon na way pa nila pasar ha kontrary sa mga aligasyon kag kuno ginakayon na to kay para preparahan ng area para sa basura ya sang Victorias no optics lang na silingko picture lang na. Way pa na ya turte pa ni nga dinaway kag diskurso na ning matabo da sa sulod sang konseho because kita mo man ang public outcry and public discontent is enormous nga hindi dapat baliwalaon bala sang mga konsyal. This is your own opinion lagi diya no. Lain man yung opinion sang majority kon batabo ano councilor. Pero ti sa simple nga mga reaction lagi kay story. Amo gid ni ang first nga mag tanom sa pinsar mo ay nano way kwarta na ang Victorias nga mag-allocate da kon way sa sanitary landfill kuan ano propose no sang malone ka kun ano man dai kung may sanitary landfill i-develop ta kay lalo para nga magamit yan naton kay sa modo ka ano bala kay the Victoria City is ano na da sila second class na naguro da nga component city. That is true. Tamo na guro nga kung dapat si saon man pang taga Victoria ano bala ang financial standing subong sang ilang syudad is already a requirement. Under Republic Act 9003 nga compliance ina sang bilog nga munisipyo kag syudad nga dapat himuon nila. Now unless of course kung like in the Metro Manila area kung mga limitado ng area nila kag perti na gid kaayo ka siot, pwede na mag-clustering sila. Pero kung kamo nakalapad sang inyo nga lugar, kag amo nakalayo sang inyo nga lugar sa syudad sa Bacolod, so it is high time. Unless of course, kung kamo ya sang Talisay, kung sang silay nga dito kamo ya maula. I-cluster nyo to, porque sikwawi kayo na ihaboy nyo pa ya nga perti kalayo ang inyo basura diri sa syudad sa Bacolod. So they have to sila mismo ang magapangusisa kini kung ang hindi sila katobra sang ilayang ang kaugalingon nga sanitary landfill. Oo. Kung madayon ti basi man chance may patawag diri guro ano ang ilang local waste management board dito or mismo sa mayor Bantog no? Bantog Mayor Subongda. Yes, Bantog, first cousin of the Benitez, correct na Bantog, correct sir. So, okay ka man sa suggestion kung anong ipatawag ini sila to explain? Ang kung gusto yabi pamangkot sa Solid Waste Management Board nga ginaprubahan ni nila wala. You see? That is amo na diyang ang jurisdiction ang aton nga jurisdiction niya sir concept points ara lang yan within the officials of the city of Bacolod. So ang akon nga una nga gusto ipamangkot amo ning Solid Waste Management Board kung nga paano hindi nila gin-aprobahan ang among request without public consultation. Councilor? Yes sir, nga wala sang public consultation kag wala man gani may nailungong ni ang barangay Filita, ang host barangay. Amo gani man no? Sige lang anyway. So may approval na nga wala sang consultation. Yes, sa mismo host barangay pagid kay kahapon nga adlaw nag-public hearing ako. Wala ni mention sa aton kagawad Binyas.
Kag base sa iyang mga posting, nakibot mo gani ni sila. Kung nga ang Felisa sa gihapon ang magasalo sang basura sang Victorias. Nga perti man gani ning away nila sa subong, perti naman sang aton lang yang mga basura nga ginahaboy sa ila barangay. Nambos, ari naman, dugangan pagid ni naton ang ilang nga problema, basura naman sa iban nga banwa o konsyudad ang ilang nga batonon. So, sila mismo ang nakibot sa siningtikang sa aton syudad nga ginaprubahan nila ang ining nga request ang Victorias. So, all the more reasons nga dapat konsultahon man anay ni naton ang Barangay Felisa. So, antes ni naton talakayon. So within sa sining Kalanabo, so are you against, no? Sang sining approval? Yes, at the very onset, I am already at the very onset, unless na may mga superseding events ang mag-transpire. But at the very onset, magkita ko pa lang yung daan sa agendas. Din kunaan ko na yan kag basa. Now if first comes to worst, ara gani sa ato nga pangunahon I will wa ako ya sa kwarto kay gusto ko na yatunan. Oo. Mo Sir Pons, amo na ya ako nga tindog. I would rather leave the session hall than rather than cast my vote na wala ako ya sang papeles kasi wala dokumento mo. Wala bala in-attaching documents to support the request of Victorias. Only an approval coming from the Solid Waste Management Board. Kulang kayo. Amo na rason ko nga ang first comes to worst ko sa gina-pick up na namon ang mga issue, I will excuse myself. So, but then again, nalipay ako, naging bato ni niya 9 sang aton, 2 ka komitiba, sa idalom ni Councilor Al Victor Espino sang Laws kag ni Councilor Homer Baez sang Environment, which was para sa akon dako nga bagay para sa amon nga mga konsyal na wala yan nakaintindi kag wala yan sang may makita nga papeles attaching sa sina nga pangabay sang Victorias. Ang nakaisuro mo kapon ati against man sa sining proposal? Naglabay man lang to, though I am sure ang isa sa amon nagkuan man alisto man kayo. I think I suppose alisto kayo. Rason to nga away na namon din padalman paanay. Din baton nila. So wala na ni namon ang din padalman, but I'm pretty much certain ang banamon ng mga kabdanan ng mga konsyal nagakuan man, nagapanilag man. Amo man bala nga pagpanilag ko sang nakita ko kung nagbasahan ko ang among nga correspondence. But I give them the benefit of the doubt. Inyo nga aton ng mga kaudanan, although close ni sila kay LB Benitez, or isa ni sila ka grupo o kung kapartido, but I am giving them the benefit of the doubt. Kada kuan ako ya, confident ako ya nga they will act accordingly to their conscience. Okay. Hindi la konsensya na ning siling ko. That will no longer involve party alliances among others. Okay. Kundi konsensya na lang yung tagsa-tagsa namon ka mga konsyal na kung sabihin I am giving them, each one of them, the benefit of the doubt. Okay, sige. No, so anyway, ara pa man lang na sa committee, so check taman ng chairman, gitsin rin, no, kung anong mga maging plano kag reaksyon man nila din. On the other hand, kasunod dito na kita ang imong ginpregon nga public hearing na mention man na gina about to sa sining nagasinulod nga kompanya ding suppliers sa tubig sa Basiwa, Prime Water bilang convener or members ang Amlig Tubig. Well, yes sir. Kadamo na bala banwa, Sir Pons, ang nagasululod din sa aton. Oo. Nga nagahatag sa tubig bulk water supply. Nga ara kita nga Helpmeet Incorporated, nga ara man subong clean water. Nga wala pa banwa sang ginatawag na ito nakakaigo nga prangkisa. And so therefore, ako ya, kag ang kaungdan sa among public hearing, na ang tanan na operations is illegal. Sans a franchise coming from the local government na kung sabihin amo ini
Sir Pons, ang tandaan sang akon nga ordinansya. Na kung sa diin, bina-require na ini naton nga ang tanan-tanan ninidig nga mga bulk water supplier dapat magahatag lay down nili naton ang mga polisiya guidelines sa pag-grant sa isang ilang mga prangkisa extract ang sa aton nga surface and the groundwater. Nga kung sa diin may tuyo nga ibaligya inanay kag i-distribute na nila sa publiko. Dapat bayad dito mo sa LGU o kung sa host barangay sa nakakaigo nga fees o kung royalties. Amoy na banwa ang kambang sa akong ordinansya. Kay tinamo-damo ng mga nagka-interest ba si malumos na din sa supply sang tubig ang paghambalan Hindi, basi malumos kita sang sobra ka binakbakanay sang dalan ka sa sidewalk ta. Oro sa sa sobra ka binakbakanay sa kumpanya nga wala bayad-bayad. Sir Pons. Pamakbak sang dalan ka kag sa atong mga sidewalk nga napabayaan man gani nila nga wala man bayad-bayad. Kag padayon nga nagapamuldo sang profit nga wala man gani nila ginatagaan ang syudad sa Bacolod o kung ang pumuluyo sa syudad sa Bacolod. Amo gid na pinakamasubo sa tanan. Kita ang nagapanagiya sa aton tubig, sila ang nagasuyop, no wala kita nilaya ginapamertigahan sa ilang profit. Kung ano bala kasubo sila kayo? Kaya wala ka mas nanaling ang Sir Pons? Yes sir? Hindi ka pamangkot ko, wala ka mas nanasubuan? Nga perfect kadako sang ginansya nila, baligyan nila sa tao. Kita ang nagapanagiya sa aton tubig, yet why kita nila tigahan sinada ang syudad sa Bacolod o kung pumuluyo sa syudad sa Bacolod. Ang ibang pagani, based on the report dito sa ibabaw alangilan, ginapangutod nilaya ang tubo sa mga pumuluyo na nga ginakuha na tuntani nila libre sa tuanay kay nag-aawas malang na da sa mga spring kag sa mga kabukiran na da nila ron na nila mismo ang pumuluyo sang barangay alangilan. So anong reaksyon mo Sir Pons? Sa amo ni sa karon ang problema kay bisan sa managerial post na sang Basiwa Prime Water dago lain-lain man ti amo ning ginahambal naton nga daw hindi kita maka-address sa matuntun nga problema, hindi niya makasolusyon ining mga tawo nga ipamutang da. Councilor? Well, okay. Sa subong total amo na din man na Sir Pons ang polisiya sa aton national government. Privatization. Ginatagaan na ligwa subong ang mga private companies para to extract o kung to exploit our natural resources para matagaan pa din ang nakakaigo nga serbisyo nga pumuluyo sa isa ka lugar. Apang siling nila dapat din bayad kamo ang nakakaigo nga fees. Ini tanan banwang nga mga kumpanya nga nagasuyop kag nagakuha sa aton nga tubig sa dalong naton kung sa spring water ta, wala ini sila kay nagabayad sa aton sa subong. Kundi business permit lang ang binabayaran nila. Kung ano kayo ka one-sided ang ini nga negosyo sa linta. Pati na ang pagpamakbak ganit sa lingko, binabayaan lang nila. Ayhan bala, binabayaran bala nila ang syudad sa padayon nga pagpamakbak nila sa ating public roads, sidewalks, para lang maibutang nila ang nila nga mga water pads o kung wala. You see? So, why not to binapugan? Kung may damo pagid nga gusto nga maghatag nila sa atong tubig, pero i-regulate hindi nyo man pag-abusuhi. Nga pating libre na kadaan, doon nyo pa, kaya ipabayron nyo pa. Ang host barangay mismo, that's why sa tining ordinansya, wala labot sa lingko nga magabenepisyo ang syudad sa Bacolod, at ang pumuluyo sa syudad sa Bacolod, kundi dapat ang host barangay
ang makaambit man sa sininga grasya. Hindi lang niya ang individual o kung ang negosyante o kung ang ilang nga korporasyon, di ba, Sir Bonds? Yes, sir. Amo na yang disputa nga mahimo. Okay, ang titulo diyan sa nga an ordinance laying down the policies and guidelines for the grant of a non-exclusive franchise. Ano ganito for extracting bulk surface underground water with the intent of selling and distributing to the public. Amo na ang titulo sa aton na ordinansa, Sir Pons. Okay, no? So isa na no sa mga igaduso man so arin nata din kanani sa final stage na kita wala pa. Para lang kami sa kahapon lang sa public hearing. So may mga suggestion tong mga iba naton nga mga kaubanan sa gobyerno, may representante from Basiwa, ang ilang legal officer at man to, in the person of Attorney Lisette Dato, ang former general manager nga si Michael Soliba, man to, ilang finance officer, ang Bacolod Bulk Water Inc. at man to. So, well represented, kag ginaugdan ni nila dalwa nga atong ordinansa with may refinement pagani nga butangan did ento pinalidad kan tagaan did ang power ang LGU to suspend the permit kung mananglitan nga dinbayular nila ang amo nga guidelines. Okay. So ibalon ta, no? Ano magiging mga outcomes ni Councilor kag mapasara sa third and final reading? Yes, sir. I hope kabay pa nga ubdan nila. Kay hindi kaya ka yun nga may iban lang nga tao ang rip sang dinansya, personalidad, kag wala nila ginapambit ya sa syudad sa Bacolod, pumuluyo sa syudad sa Bacolod kan sa post barangay. Sige. Dapat sharing. Kumunga kita sina ang nagapanabiya. Ang binabaligya nila nga commodity tubig is owned by the state. Diba? Kita nagapalagiyas na. Kita yan nagapalagiyas dahil hindi pa kita yan nila pagpartidahan sila. Amo na ang pinakamasubo. Kag ang pinakamasubo, ang host barangay mismo, baligyaan pa nila sang ilang man yan nga tubig. Nga dira malanggali na nagaling sa amo nga barangay. Amo na ang atin i-correct danwa. Sige. Salamat, Sir Pons. Sige. Salamat nga, Councilor. Good morning. Si Councilor Wilson Jun Gamboa, Jr. Oras sa Bombo Radio, Bacolod, Philippines Standard Time, 2 minutos. Ang nakaligan sa takna, alas 9 besag. Mga reaksyon sa inyo karon nga mga kauturan, kag mga reaksyon sa isyu naton diri sa aton nga YouTube, no? So, sa Bombo Radio Bacolod. Masahon ta na, no? Sa sining gin-entertainar nga request sa Victor sa city government, no? Nga magahaboy sa residual waste, no? 30 cubic meters, no? Residual waste. Iaboy diri sa aton sa sanitary landfill ang tagto sa barangay Filisa. At naman reaksyon iban sila nga mga kuana, no? Nga mga officials na to, like sa barangay officials ta dito sa bahinsang barangay Filisa kay si Councilor Homer ba na interview na to gapon. No, ni Bongbong May Francisco. Or mismo nga aton nga alkalde, no, Mayor Greg Satayan, schedule na to na, no? Kung balati ano man ang reaksyon ni, no? Kag mangin plano ipasugtan tabla ini o kon hindi. Mabalik kita pagkatapos kinamang sa pila ka mga pahiblaw. Stand by. Cooker. Ang rice cooker ang mayara sang sa dami ng gagawin mundo'y mamadaliin, pero nagbago to dahil sa'yo. Bumabagal ang mundo sa sarap ng luto ko. May one pot order na tawid Sarsaya. Ang Sarsaya, nagbibigay ng kumakapit na linamnam. Bago to! Ang sarap saya, ninanamnam, tumatagal, binabalikan. Pag nandyan ang Sarsaya, may sarap at may saya. Saya! Kapit ang sarap, kapit ang saya.
init nga kinahanglan agud nga magapabilin nga mainit ang tinigang kun dugay pa makaon. Agud makatipid sa kuryente, schedule ang pagtigang sa eating time. Hindi anay magtigang kun dugay pa makaon. Pagtapos tigang, kakasun ang power cord sang rice cooker sa outlet sang kuryente. Ikaduha, limpyuhan ang rice cooker. Siguruhon nga ang kaserola o inner pot kag hot plate sang rice cooker ang wala sang impurities kaangay sang mumho sang kanon o kung nagtiga nga pagkaon. Siguruhon nga malimpyo kag makinis ang hot plate agud magaduot gidri ang inner pot. Sa sini nga paagi, efficient ang rice cooker kag hindi bangian ang pag-init. Ikatatlo, pilion ang husto nga kadakuon sang rice cooker. Maggamit sang size sang rice cooker nga santo sa kaon sang inyo pamilya o kun panimalay. Kung dutay lang kamo, hindi maggamit sang dako nga rice cooker. Ang oversized nga rice cooker ang nagakonsumo sa mas dako nga kuryente. Bombo! Ikumbay no kung tingubo ng errands o kung ulubrahon sa isa lang ka trip agod makatipid. Planuhon ang ruta, kag tingubo ng pila ka short trips nga manginisa na lang ka trip agod makatipid sa gatong. Ischedule mga errands sa tion sang off-peak hours agod nga ma-minimize ang oras nga imo ihinguyang sa traffic. Mag-practice ang carpooling kung posible, agod nga mabuhinan ang kadamuon sang salakyan sa dalan. Importante man ang load kag cargo management. Ang kada 100 kilos ang unnecessary load o kung karga sang salakyan ang nagapataas sang fuel consumption sang 0.5% sa magagmay nga mga salakyan kag mas mataas pa diri para sa mga truck. Ang pagkakas sang wala ginagamit nga roof racks o kung cargo boxes ang makapatipid sang 2 to 5% sang fuel bangod sa reduced aerodynamic drag. I-optimize man ang truck load. Magkarga sang full load sa kada trip sang sa magbalik-balik sang pila ka beses bangod ini ang makapareduce sang per unit delivery fuel cost. Apang likawan mga kabombo ang overloaded vehicles bangod nagapadasik ini sang pagbulog sang roida. Nga syempre, nagaresulta sa dugang nga galastuhan. Giyari ang dugang nga tips agud makatipid sa kuryente sa paggamit sa refrigerator. Likawan ang overloading kundi siguruhon nga 67% full ang refrigerator. Ini ang makabulig sa pag-maintain sang temperature kag gamay nga kuryente nga iya magamit. Sa sini nga paagi makasave ikaw sang 288 pesos nga bill kada bulan sa overloaded o kung tuman ka puro ang imong ref. Iset ang feed sa mid-setting agud na mga malabot ang optimal energy savings. Ang pag-shift halin sa high setting pagkanto sa mid-setting ang makasave sang 248 pesos kada bulan sa electric bill. Hindi pag-ibutang ang ref sa parte sa balay nga masanagan inisang adlaw kundi keep your fridge away from direct sunlight or heat sources. Kag i-defrost ang direct cooling fridge at least once a month agud efficient ini kag sigurado nga makakinot sa kuryente. Iyari ang dugang nga mga tips agud makatipid sa kuryente bisan nagagamit sang air conditioner. 1. Maggamit sang gamay nga electric fan o air cooler agud i-boost ang air conditioner. Ini ang makabulig agud mas dali magbugnaw ang kwarto kag maka-reduce ang workload sang air. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time 11 minutos kaligid sa takna alas 9 sa aga. Nilalagid makuha kita na sa pinaka-latest nga update naton sa FIFA World Cup 2020. Manatiling nakatutok para sa mga balita at updates ng FIFA World Cup 2026. FIFA World Cup 2026 dito lamang sa Bombo Radio Philippines. Sekta si Bombo Saldi Foro de Saka, considering news director, no? There is a bahin sang pinaka-latest nga update pa ang defending champion Argentina versus Cape Verde. Nanong resulta, no? Sa Sarimateon sa Kuanani, no? Ulugan, ay nani sa round of 16. Daw tayo na lang kung na pierde ang defending champion. Bombo Saldi sa report, please come in.
Sa aton nga FIFA World Cup 2026 update, Bombo Pons, duta yan lang gid ang defending champion nga Argentina batok sa first time nga na-qualify sa FIFA World Cup nga Cabo Verde o kon Cape Verde. Bombo Pons, no, ini matapos nga nagtakop ang score nga sa 3-2 Bombo Pons, pero ang score ni sa Bombo Pons na decide pa na natapos pa pinagi sa own goal sa Cabo Verde Bombo Pons, no. Ini matapos sa nangin first half ang nakahatag lang gid sa score diri sa bahin sa Argentina amo si Lionel Messi sa ika-29th minute sa hampang. Wala na sang iban nga nag-score sa first half. Sa second half, wala man nagpaperde ang Cabo Verde. Nag-score si Deroy Duarte sa ika-59th minute. Abot nga nagpapa sila sa 1-1, tob-tob nga naglagot sa 90 minutes stoppage time. Kay 90 minutes na yung game, Bombo Pons, 45 minutes sa first half, 45 minutes sa second half. Natapos 1-1, tungod patas, kaya kita sa elimination round, kinahanglan nga mayara sang tiebreaker. Ginahatagan ni sang taga 15 minutes nga extra time, ang duwa ka extra 15 minutes nga extra time, no, ang hampang Bombo Pons sa 30 minutes para yang maka-decide kung sino ang winner. Isa dira sa una palang minuto sa 92 minutes ng hampang, nakapasunod dayon si Lisandro Martinez ng Argentina. Kag apang wala man nagpauli ang Cabo Verde, nagpasulod man si Sidney Lopez Cabral sa ika-103 minutes ang hampang. Abot silingon, ara na sa 2-2 ang score, 2-2 sila nga duha Bombo Pons, no. Kay naibalawan naton nga ang hampang ni kung magpatas pag ini sa ginatag nga extra time, kinahanglan na magpatigayon sang penalty shootout. Sa initial may ara na sang dapat nga 5 ka mga player mapili, sang 5 ka player ang kada team. Amo na sila ang masipa dira sa goal sa tubang sang goalkeeper kung sino may pinakamadamo nga goals siya ang daog. Pero kung patas pag gidna Bombo Pons, wala na nasang limit. Gustuhan na nakamuda tugtog na mayara sa makascore, ma-decide kung sino ang winner. Pang antes pa manda magdangat, antes pa mag-penalty shootout, mayara siguro nagagit-gita na ni sila sa goal. Naka-accidentally napasunod niya ang bola sa goal sang Argentina. Ang botilingon naka-score sang dugang ang Argentina bangod sa sala nga tagsipa sang Cabo Verde Bombo Pons. Sa muna natin nagtakop sa 3-2 ang score. Sige na lang tayo natin kung nagpatas to sa 2-2 Bombo Pons, kinahanglan sa penalty shootout ang Cabo Verde nga daan nga goalkeeper Bombo Pons nakilala ni sa bangod sa mabudlay gijalutko na kung baga bakod ni katama ang goalkeeper sa Cabo Verde Bombo Pons. Okay, isulat itong ulo ito no, kay sa patong yabi as kadalagaan sa kontra niya, no, ang taga Cape Verde sino ganito liwat ang nagasipa, no. Ang nakascore players ang Cape Verde nga nakascore para sa Argentina si Denny, wala ni siya apelyido, Denny lang gid ang iyang pangalan sa ika-111th minute sa hampang Bombo Pons natin. Pero at least nami na ni siya nga record para sa Cabo Verde nga first time kapatas kagalo sundo pa yan mo pa maperdi ang defending champion Bombo Pons. Mo gani tamo na ang bal ni Coach John Carmona to Blaligan sa interview naton Bombo Ozal nga sa sining FIFA 2026, no, hindi assurance siya bisan defending champion ka pa, no, hindi assurance siya nga magapabilin ka kay damo yang naga-iligsis subong nga mas bayo pagid maghampang. Amo gid Bombo Pons ang kay kabalo ka Bombo Pons silantaw ni namon sa aga antes pa lang hampang kon pila ang odds 3% lang ang odds magdaol ng Cabo Verde. Batang kasi sa Argentina, kilala na, lintang una, Bombo Pons. Amo man gani, ang Cape Verde, history man ako nagdaog sila kay first time na sila nga ka-entrada. Yes, Bombo Pons. Kaya mabudlay nga daan Bombo Pons ang qualification para makasulod kaya sa FIFA. Ang Pilipinas, ganito tugtog sa karon, tayo lagi sa tsansa nga makasulod sa FIFA World Cup. Ambot kan sa pa na nga year nga makasulod kita kay every 4 years lang man ang FIFA World Cup Bombo Pons na. Pero bantayan ta kay nakasulod ng Argentina, isa sa mga balantayan nga team. Ang last game 9
Alas 9, medya tubungaga. Last game ni siya sa round of 32, Colombia versus Ghana. Buwas dira na kita sa round of 16, Bombo Falls. Sunod na semifinals na, Bombo Falls. Sige, bantayan na to na. Bantayan natin Bombo Falls. Ando nga update diri sa ating nga FIFA World Cup 2026. Ini si Bombo Gabi for the second. This is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo. Sige, no? So, salamat sa kay Bombo Zalde for the second. No, sa maka-update natin sa FIFA World Cup. At yan ang FIFA World Cup 2026 updates. Tumutok lamang sa Bombo Radio Philippines, your trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Alright, balik na rin sa ito sa ring pagpalakan. 18 minutos sa kaligad sa Taknala Subabe sa aga. This time, kuha kita reaction dugang no, sa kay Attorney G.V. Hinlo sa naghilapit rin mga kabanan nga pagsugod sa impeachment trial. No? Batok sa kay Vice President Sara Zimmerman Duterte Carpio. No, kay ti ginapayag iya mga kabanan nga si Senator Sherwin Gatchalian gidiga, no, sa di mga kabanan ang maga-preside, no, kay ti amo na iya sa rules, no, sa Senate Impeachment Court. Ako sinuya ang Senate President amo na maga-preside. So di talang pagtagaan sang kuan anay, no, sa patapos nga kritisismo si Senator Sherwin Gatchalian. May abilidad man Anyway, matuon man na sa siguro. No, kasi rin butang binabag-o nga Senate President mo, bulo sa kay Senator Alan Peter Cayetano. So, sa kinagamo na sa Senado, kahapon may ara sang caucus, no? Both sa minority kay sa majority. As sa kung anong dapat hindi dapat ngimuon sa kaundan sang trial, no? Ang depensa na 30 days, no? Sa trial ang prosecution na ngayo 62 days. 62 number days, no, para sa trial. Short ko ay naman kita sang talapuson ta sa mas temprano kay damo pa ta mga obligasyon subong. Damo pa kita mga problema nga tubangon as of this time, no? Hindi lang impeachment. So kabalo nang kita purely more on political exercise ini, no? Ang impeachment trial. So hibalo naton sa mga kabayan, sa Attorney J.V. Hinlo sa pika linya. Attorney, good morning po. Live po kayo sa Bombo Radio Bacolod, si Bombo Pons pa ito, Attorney. Mayong aga, Bombo Pons. Mayong aga sa Kabilugan, Sang Negros. Yes. So, Attorney, matagalog lang kita na, no? So, ano po ang inyong mga observations pa hanggang sa ngayon, no? Na finally, by July 6, that's Monday, 2 p.m. no, mag-start na po yung trial against sa Vice President Sara Duterte Carpio. Sa PDP laban, no, sa iyo as Secretary General for the Visayas. So, mga expectations ninyo sa mangyayari sa trial o pag-start ng trial sa Lunes? Well, ini-expect natin na dadalo si Vice President Sara Duterte pag itinatawag siya ng Senado. Kasi sinabi niya naman na sasagutin niya ang mga paratang sa kanya sa trial, no? Pero siyempre meron rin yung mga advice sa kanya ang kanyang legal team, whether or not she will be directly presented as a witness or i-challenge lang nila yung mga ebidensya laban sa kanya. Meron ring posibilidad na hindi siya papaupuin bilang testigo. So it depends on the legal team. But yung final say, si VP Sara mismo. Oo, okay. No, so hindi ba kayo nababahala, no, sa ganitong mga sitwasyon kasi na na po natin itong change of leadership diyan sa Senado and mismo yung Senate President yung magpe-preside, no, Senator Sherwin Gatchalian, no, at hindi yung iba na lawyer na like sa pangalan po na time ni Senator Chis Escudero na lumabas din. Kasi klaro naman sa konstitusyon na yung sinasabi doon, if it's the president, no, it's the chief Supreme Court Chief Justice. The presumption is pag hindi yung presidente yung ini-impeach, it will be the Senate President. And the Senate makes their own rules regarding its impeachment proceedings. So kung willing si
Senator Gatchalian bilang Senate President to preside at hindi niya i-delegate yung karapatan na yon, at least wala nang legal na question para maging issue pa sa pagpapatuloy ng impeachment. So, mawawala yung controversy kasi china-challenge ng ibang senador na bakit ibibigay kay Senator Escudero ang trabaho ng Senate President bilang presiding officer. Oo nga, ano? Kasi sa mga history po natin, kung Senate President ka, ikaw talaga magpe-preside, di ba? Magiging presiding officer. There is also a view na if the senators would agree among themselves at ipagbobotohan nila, kasi they're authorized to make their own rules in the Senate, pwede sana na i-delegate kay Senator Escudero. But yun nga, para mawala na siguro yung challenge sa issue na yan, na pwede pang pagbasihan na pag-atake sa Korte Suprema ng gagawing rule ng Senado, minabuti na ni Senate President na siya na lang haharap, wala nang issue regarding the presiding officer. So, I think it is a correct decision ni Senate President Gatchalian, considering sila naman yung may numero, at siya na nag-decide na siya magiging presiding officer. So, minus one legal issue regarding impeachment. Okay. So, itong sa kailangan na 2/3 vote, no, of all senators, kasi mayroon pang mga nagsasabi dyan na hindi naman nakalagay yung 24 senators, so baka maging 23, 22, 21 at 20, ano? So, based sa inyong opinion po dito, no, as a lawyer, at basihan natin yung Philippine 1987 Constitution po natin. So, 2/3 votes talaga yung kailangan para ma-convict ang impeachable official? It's really 2/3, no? So, yung basihan lang kung how many senators, yung numero kung saan pagbabasehan yung 2/3 votes. Now, sa personal kong opinion, for as long na hindi namamatay, for as long na hindi nagre-resign, or dinidismiss ang isang senador, he is still part of the 24 senators, whether he is suspended or whether he is at large. Dahil he remains a senator. The only way na bababa yung bilang ng 24 ay kung ang isang senador ay mamamatay, magre-resign o madidismiss. So sa price na of all senators, so nagre-refer ba yan sa 24 senators of the Republic of the Philippines, attorney? Sa ngayon, ang komposisyon ng mga senador natin ay 24. Kahit hindi natin mahanap si Senator Bato, he remains a senator. Kahit nakakulong si Senator Jinggoy at na-suspend, he remains a senator. Kasi hindi naman sinasabi sa batas na 2/3 of senators who are present, who are active, or who can vote. So, yung sinasabi naman 2/3 of the of the senators. So, pag ganon, while you are a senator, you are part of the 24 senators. So, hindi mangyayari yan, yung pagpabawas ng 2/3 votes? Yan po, abangan natin. Katulad nyo, aantayin ko rin. Kasi, what if mag-i-insist yung majority na dapat hindi ibilang si Senator Bato at si Senator Jinggoy, at kung itutuloy pa nila yung kay Senator Marcoleta na magkaroon ng warrant sa plunder at hindi siya makakalabas sa preso, baka sasabihin ng iba 24 minus 3 at magiging 21 na lang yung pagbabasehan ng 2/3 vote. 22 pala, no? Baka mangyayari yan. Pero, 24 minus 3, 21. Attorney, so kung yung hinahabol itong 2/3 votes na bawasan,
So hindi naman pwede na babawasan itong number or kailangan ng numero like ngayon no, ni Vice President Sara na boto for the acquittal. Yung nakalagay kasi sa Constitution, you need 2/3 to convict. More than 1/3 to acquit. So what does it mean? You need positive votes. So for a positive votes, kahit mag-absent pa dyan yung mga lumalaban sa impeachment, you still need 16 senators. Yung bilang ay 24. So pag bumaba yung bilang, let's say -2, 22 na lang, bababa rin yung 2/3 ng 22. I see. Okay, pero siyempre, pag nangyari yon, that will be a question for the Supreme Court. Korte Suprema na rin yung patutungan siguro nito if mangyari ito. Tama yon. For both parties, for those in favor or against VP Sara, pag merong question na merong challenge sa legality, may karapatan both sides to ask the intervention of the Supreme Court. But in general, pag hindi naman grave abuse of discretion, let's say may kasalanan pero hindi grabe, baka hindi magdidesisyon ng Korte Suprema. Pero kung yung isang bagay, for example, denial of due process or talagang violation of a clear directive ng Constitution, trabaho ng Korte Suprema na pasukin yung issue at magdesisyon. Okay, sige. So, attorney, na-mention mo si Senator Marcoleta, punta po tayo dyan. Kasi gusto ko kunin yung reaction mo. Sa ganitong sitwasyon, plunder, no? Pero donation po yun, no? Sa kanyang kandidatura, no? As senator, no? Last 2025. So, paano natin ma-explain ito? Kasi when we say plunder, 50 million above, public funds yung pinag-uusapan, no? So sa donasyon, based sa ombudsman na ginamit daw yung mga statement ni Senator Marcoleta, no? On TV na mayroong nagbigay ng 75 million pesos at yun ang binisihan na para sa kasong plunder. Anong pagtingin niyo po dito sa kaso niya? Antayin natin ang formal answer ni Senator Marcoleta sa akusasyon sa kanya. We must remember na pagbabasehan ng Sandigan Bayan yung ebidensya na nakahain bago sila mag-issue ng warrant of arrest. No? So, may time pa? Meron ring kasagutan na si Senator Marcoleta sa pinasa na kaso sa ombudsman. So, pag-aaralan niya ng Sandigan Bayan. Yung pag na-prove na yung na-receive kahit private funds, but if it was given by reason of his office, talagang corruption yan. Pero sinasabi nga ni Senator Marcoleta in public, what he received na private funds was not by reason of his office, but by reason of the help of his private friends for election campaign. Pag yan yung paniwalaan ng Sandigan Bayan, yan ang maka-justify sa depensa ni Senator Marcoleta at baka i-dismiss kagad ang kaso sa umpisa pa lang or mananalo sa during trial. Okay, oo. So, kasi yung that is an exception to the rule. To consider na whether public funds ba yan or personal money? Based sa balita, these funds comes from his friends, no? Sina former Congressman Defensor, no? So, at yung may dalawa pa, with that is his admission, no? That is his admission. If he can prove na ginastos niya yun at magte-testify sila Defensor na that is a campaign contribution, that will be outside the corruption law. Kasi nag-justify yan sa election laws natin. One justification for a
sitting congressman at the time to receive money if it was intended for campaign. Kahit sinong nakaupong politiko can accept donation for campaign. For campaign. For as long na yung pinanggalingan ay hindi galing sa foreigner, yung pinanggalingan ng galing sa pera, flood control, kickback? hindi galing sa public funds, hindi galing sa mga tao na may kontrata sa gobyerno. Oo nga, no? And itong kaso niya, di ba, parang na-clear niya sa Commission on Elections na the agency na unang nag-imbestiga po nito. Clear siya sa election law. Kasi sinasabi naman ni Senator Marcoleta na receive niya ang donasyon before the campaign period, which is 90 days. 90 days for national position. So, with that, under the Peñera case, if it is not still a campaign period, you are not considered a candidate. And only candidates are required by law to declare the donation in their SOSE. So, under election laws, hindi siya obligado na i-declare yung donated amount sa kanya sa kanyang SOSE because technically, he's not yet considered a candidate. Dahil a candidate, by reason of the Peñera case, it will automatically happen pag 90 days campaign period na for national position. Pero at that time, congressman pa siya ng Sagip Party List. At that time, he was still a congressman at based sa nabasa ko, parang naka-file na siya ng kanyang certificate of candidacy noong October of 2024. But yun nga, dahil sa Peñera case, kahit nag-file ka ng candidacy mo, by reason of that Supreme Court case, you are still not considered a candidate. Dahil wala pa yung 90 days period. So doon nakabase yung depensa ni Senator Marcoleta. At ako'y sumasang-ayon doon. But meron ding, ewan ko, kita yung evaluation na parang a sort of bribery na binigyan siya. Considering is elected official, parang ganon, attorney? Yung interpretasyon ng ombudsman, as a general rule, based naman on corruption laws, if you're a public official, you cannot accept gifts na yung amount is unreasonably big. Pwede ka sigurong mag-accept ng pag pumunta sa opisina mo, may pasalubong pizza, may pasalubong pagkain, may pasalubong wine, or gift sa birthday mo. Pero pag binigyan ka ng malaking halaga, yung the presumption of law is that is bribery or the amount was given to you for influence. Yun yung general rule na ginamit ng ombudsman. Now, it depends sa depensa ni Senator Marcoleta to prove that it was not given by reason of his office, that this amount was given as campaign contribution. Yung sinasabi lang ng iba, kung tumahimik si Senator Marcoleta, wala siya sanang problema. Gusto niyang ipaalam sa buong mundo na yung amount na natanggap niya, ginastos niya. Mas malaki yung kanyang expenditure, yung gastos niya compared sa kanyang SALN. Okay. At yung SALN naman, you only declare the amount in your SALN on that particular day, dated sa SALN, yung kung magkano yung property mo nung panahong yon. Pag yung donasyon binigay before the SALN date, you are obligated by law to put it in your SALN. But if that donation was given after the SALN date, definitely hindi yan mag-appear sa SALN mo because your SALN was prepared before mo na-receive yung donasyon. So, importante rin ano yung date ng SALN ni Senator Marcoleta.
yung salain natin is parang sa mga elected officials every April? Yan dapat ang wala akong datos diyan. Yan yung dapat yung alamin. Ano yung date ng SALN? Pagpasa? I-compare nyo yan kung based on the admission of Senator Marcoleta, kailan niya naman na-receive ang donasyon. Now, kung na-receive niya before at hindi niya dineclare, siyempre defensive si Senator Marcoleta. Antayin rin natin yung kasagutan niya para to give him due process. Baka nagkamali lang siya, naging clerical error, nagkamali yung kanyang accountant. So, hindi ko yan masagot dahil spekulasyon na yan. Okay. Sige. Attorney, isa pang question ko. So, sa tingin po ninyo, no? Kasi yung iba nagsabi na in timing talaga sa impeachment trial ni BP Sara. So, baka by Monday, may warrant na ito si Senator Marcoleta, hindi siya maka-attend sa trial, no, sa impeachment trial. And what do you think, no? Parang isa rin ito sa mga personal na paghabol sa kanya ng administrasyon. Antayin natin. Gaya ninyo, gaya ng publiko, nag-aantay rin tayo ng Sandigan Bayan kasi na-raffle na whether or not it will automatically issue a arrest warrant or whether or not the Sandigan Bayan will review the evidence presented sa korte na sinabit ng ombudsman. So, depende rin sa Sandigan Bayan kung pag-aaralan niya. Lalo na, alam ng Sandigan Bayan, it is of judicial knowledge na malaking issue ito yung kinauugnayan ni Senator Marcoleta at publicly nagsasabi rin siya ng kanyang depensa. So I believe the Sandigan Bayan will be very careful in its decision whether or not a warrant of arrest will be issued. In general, general rule, pag capital offense, yung gaya ng plunder, non-bailable. But if the evidence is weak, pwede rin i-grant yung bail laban sa akusado. So, we also need to wait for the defense or any motion filed by Senator Marcoleta. Okay, yan ang abangan po natin. Anyway, attorney, lastly, no, mensahe po ng PDP sa ngayon. PDP nagpapalakas kasi nakatutok ang PDP for the 2028 elections. No? So, magkakaroon kami ng National Assembly dito sa Davao sa July 25 sa pangunguna ng aming presidente, si Mayor Baste Duterte. We will put up a better campaign fight by 2028. So, mabuhay po ang Pilipinas, susunod tayo sa demokrasya at susunod dapat tayo sa batas. Sige. So, salamat attorney ka. Good morning. Mayong aga at salamat sa Bombo Radio. Alright. Si Attorney J.V. Inlo, ang PDP Secretary General, no? Sa Rede Makabayan for the Visayas. Ang aton nga bisita. Subong aga iya makabayan sa aton sa nga pangalag. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 40 minutos sa kaligan sa tak ng alas 9 sa aga. So we have 24 senators daw sa ato sa nga mga kabombo. Leo ka na ito, kaya may basahon lang ko. Sa mga kauturan niya naton, no, 24 ka mga senador ang mangin judge. Grabe, no? Kasurte nila to. Ibanda, undergraduate da, pero mangin judge. Ang ibanda, no, may mga issue man sa corruption, no? Pero, Leo ka na no, may issue man sa corruption, no, especially involved sa flood control scandal, mangin judge sa impeachment trial against sa kay Vice President Sara Sebaman Duterte Carpio. Teoryo, no? Nagserve bilang judge ang pila ka may impeachment trial last time ang active sa bunga senador, Senator Loren Legada, and Senator Vicente Tito Soto, no?
Nag-serve sa corona trial ginagipan ni Senator Alan Peter Cayetano, Pia Cayetano, Francis Escudero, Panfilo Lacson, Lito Lapid, Loren Legarda, Francis Pangilinan, kay Vicente Soto. Sa corona trial to tatlo na to ang nagboto, no? For acquittal, no? Sa kay corona. The late Senator Miriam Labadama Santiago, no? Defensor Santiago. The late Senator Joker Arroyo, no? The late mo ko pagid nga the late to man. I'm sorry. Why man ko magin mention to, no? The late Senator Miriam Labadama, Defensor Santiago. The late Senator Joker Arroyo, kag President Bongbong Marcos. Amo na silang tatlo nagboto la for acquittal sa kay corona, no? Tinis sanday sa to Alan Peter Cayetano, Pia Cayetano, Francis Escudero, si Lacson na to the time, no? Si Lito Lapid, Loren Legarda, Pangilinan, Duara naman na, Vicente Soto, nagboto sila for conviction sa kay corona. And then lately, no? Ang kaso sa Sadigan Bayan niya ginbaliskad. Napawalang sala si corona sa pagpasibangod sa iya. No? So, tianon mo kay patay na to yung anay Supreme Court Chief Justice. No? May mga lawyers man kita sa impeachment trial, pero I don't know kung nangin trial lawyer ni sila. Senator Francis Pangilinan, Senator Rodante Marcoleta, Senator Francis Escudero, Senator Pia Cayetano, kay Senator Alan Peter Cayetano, may 5. No? Kita ka lawyer sa Escudero, Doran Espiak. No? Si Marcoleta, kag duha Cayetano, tiyo mo ning ari sa minority. No? Si Escudero sa majority na. No? So, ang mga first-timers naton nga mga senator, nga mag-serve bilang senator judge, sa ibang sinidre undergraduate, Surti, no? Bam Aquino, Senator J. Vegeto, Senator Sherwin Gatchalian, my presiding officer, Senator Christopher Lawrence Bongo, Senator Rizal Toberos, Senator Rodante Barcoleta, Senator Amy Marcos, Senator Robin Padilla, no? Si Padilla, Erwin Tulfo, Rapi Tulfo, Joel Villanueva, Camille Villar, Mark Villar, Kaguan Miguel Zubiri. No? Muning mga first-timers, no? Nga mga senators. Ang re-electionist nga senators naton, by 2028, balantayan tani, no? Kung anong mangin habyog nila. Senator Alan Peter Cayetano, pero-elect, no? Kay 2022, nagdalaog na sila. Oh, may ikaduha pa sila nga term. Senator Francis Escudero, Senator J.V. Ejercito, Senator Loren Legarda, Senator Robin Hood Padilla, Senator Rafi Tulfo, kag Senator Mark Villar. No? So, ang mga baga, end naman sang term by 2028, at ining ilaya, makuha naman lang ni sila, no? Madrive na lang ni sila, bahala na. No? Rizal Toberos, Sherwin Gatchalian, Juan Miguel Zubiri, kag Joel Villanueva. Si Villanueva, na balaan ta ng kolor niya, kung ano siya, pula-puti man siya. No? Juan Miguel Zubiri, bisan taga Mindanao, Bukidnon, pero ambot kanong habyog kasi di siya mapabor for acquittal o conviction. Pero makutom ni sila based on the evidence man kuno. No, so hindi na sila pwede kapadalagan. No, subot silingon sa re-electionist 1, 2, 3, 4, 5, 7. Sa 7 ngini ti aduto kung pagbotohon pa ni sa matawo. Pero damo mo bilalik, no? 12 Japon ato nilher by 2028 nga mga senador. 12 Japon kabilog nga mga senador ang aton sini nga ipang iliher. So, tiyan mo ni sila, no? Ang mag-serve bilang mga senator judge sa palabuton ng impeachment trial ni VP Sara, masugod by Monday, that's July 6, 2026. So, patayin nato na, no? Sa dito makabanan kay Ti Malawig, pa ining proseso ang mahimo maobserbahan ta sa proceedings sang trial. Pati sa Constitution, 1987 Constitution, kinanglano naton ang 16 ka mga boto of all senators para makonvict ang isa ka sitting officials. Ti sa 16 sa 24 bilin 8, ti kumay 8 ang vice presidente ti nga iyagid yati ma-acquit sa kaso. 46 minutos sa kaligad sa tak ng alas 9 sa aga, medyo lang alang nato sa ingat sampo. For the meantime, standby lang kamanay, masunod ang ato ni matahong nga drama. May seryoso sa kubi, alas 9:30, tubtob balas 10. What's sala, balas 10, tubtob balas 10, recuerdos de la Veda, alas 10:30, tubtob balas 11 sang aga. Kag siyempre, iba na mabalita, bantayan karon sa pagpalagad sa Mombo Hanay sa Uto.
Sabadong edisyon, Petsa 4, sa bulan sang Hulyo tuig 2026. Ang inyong lagad sa Bombo Ponce Espino, nagpasalamat sa pabor pagpamatid. This is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Kag ikaw ang makatipid sang 200 pesos kada bulan. 2. Limpyuhan ang air filter sang aircon kada duha ka semana agud masiguro nga efficient ini kag ikaw makasave sang 86 pesos kada bulan. Ang preventive maintenance sang aircon kada quarter kon kada 3 ka bulan ang makabulig man agud nga makasave sang 195 pesos kada bulan. 3. Iset ang timer sang aircon nga ma-off ini 1 ka oras antes ang imo pagbugtaw kag magamit na lang sang electric fan. Don't worry, mapabugnaw sang electric fan ang imo kwarto tubtob nga ikaw ang makabugtaw. Makasave ka pa sang 90 pesos kada bulan sa electric bill. Kag magamit sa madamon nga kurtina o kung magbutang sang blinds agud hindi makasulod ang init sang adlaw. Gani magapabilin nga mabugnaw ang imo kwarto. Mga kabombo, do not let summer heat drain your energy and your wallet. Yari ang mga energy-efficient technologies nga importante agod nga makatipid sa kuryente. Una, kung kinahanglan mo pabugnawon ang gamay nga space, sa sulod lamang sang pila ka oras, magamit lang sang air cooler. Bangod nagakonsumo ini sang kuryente nga 85 centavos kada oras. Ikadua, maggamit sang ice makers kung may get together. Ang ice maker ang nagakonsumo sang 1.43 pesos per hour nga kuryente. Ikatatlo, magamit sang energy efficient nga LED light bulbs agud hindi tama kainit ang suga sa balay. Pwede ka pagid makasave sang 30 pesos kada bulan kung maggamit ka sang motion sensor LED bulbs. Ikaapat, ang smart power strips ang nagamanage man sang power consumption sang mga appliances kag naga-turn off sa ila kung wala sila ginagamit. Yari ang mga dapat himuon agud makatipid sa kuryente sa paggamit sa refrigerator. Siguruhon nga wala nagangangaapertahan sa refrigerator kundi hugot ang door seal. Kung good condition ang seal sang ref, hindi makasulod ang mainit nga hangin kag makasave ikaw sang 506 pesos kada bulan. Paano i-check nga in good condition ang seal sang pertahan sang ref? Simple lang ang himuon. Maggamit lang sang paper test para diri. Una, i-inspect ang seal kung may damage kaangay sang crack, buho o kung gisi. Ikadua, ipasulod ang papel sa tunga sang seal kag sang fridge. Ikatatlo, butungon ang papel. Kung naghawid o kung masapnot, maayo ang condition sang seal. Apang, kung halog o kung wala sang resistance sa pagwa sang papel, buot silingon, halog na ang seal sang ref door, gani magasto ini sa kuryente. Agud nga makamino sa gatong, likawan ang hard-braking o kon gulping nga pagpreno sang salakyan, gulping nga pagtapak sang gasolinador, kag likawan ang aggressive driving. Ang aggressive driving ang nagapataas ang fuel consumption by 15 to 40% sa smooth driving. Tungod sa hard-braking kag aggressive driving, ang car owner ang mahimo nga maggasto sang extra nga 1,392 pesos tubtob 3,712 pesos kada bulan, samtang ang mga bus kag truck naman ang makagasto sang dugang nga 12,480 pesos kada bulan. Ang smooth anticipatory driving kag paglikaw sang sudden acceleration ang naga-eliminate sang braking losses, gani wala ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo. Bombo Radio Bacolod. Number 1. Basta Radio Bombo. Unsa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon
natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa ka patay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini isa ka milagro o kung kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa siling nga palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi, mga misteryo sang kabuhi, kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamo may kasaysayan nga daw hindi kinaandan, ipadala lang diri sa atong palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad San Bacolod, kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo sang Kabuhi. Sa taon matahong na sa pilangon sa itong palatuntunan, mga misteryo sang kabuhi. Ma, pwede ko kalagaw sa ila ni Maya, boss? Wala ka pagid na ayawan sang updanay ninyo ni Maya? Nga nag-sleep over na digani siya sa aton? Makadto ka pagid sa ila? Kay kinahagad niya ako, ma. Pwede? Sige na bula, ma. Lisensya to kay papa mo ay. Kay siya na ang nagasugat dulong sa imo. Basta, okay ka na, ma. Okay na, ah. Oh, sige na. Yes! Lisa, hindi ka lang magpadugay karong sila ni Maya. May kadtuan ako antes maglasay sang gabi karon. Temprano pa ako mapasugat sa imo karon pa. Mga 4, pwede na? Sige. Las 4 dapat naka-ready ka na, ha? Oo pa. Thank you sa pagtulong sa akong sa ila ni Maya. Hindi wid magpasaway, ha? Si Papa, bala mo. Ang pagdumdum niya sa akin niya, elementary lang ihapon. Teresa, may pakita ako bala sa imo. Pero, hindi mo nang pag-isugid kay mama ko, ha? Ano na, aw? Promise na ya. Wala sugiray. Okay, wala sugiray. Sige na, ipakita na sa akon. Pasaka kung bayo ko, ha? Na, ara, tanawa. Hala! Kadamo sa imo lagob sa tiyan? Shhh! Hinaya lang tingog mo. Sandiin mo na nakuha. Nga may amo ka na. Nga daw mga kinusian ng agi. Abi mo, nagkinuha lang ni. Sa nakapauli na ko di sa balay, halin sa pag-sleep over ko da sa inyo. Ano? Oo. Hindi man masakit. Pero sobra 10 ka kusi-kusi sa tiyan ko. Maya, nga hindi ka malugid kay mama mo. Te, kibasi, hindi na ko niya pagtugtan liwat ka magkanto sa inyo. Hala ka? Ano na yan ang halinan sinakman? Pwede ko masugid kay mama ko? Hindi lang. Manugid na siya kay mama ko. Risa? Okay ka lang? Kaya na parang daw hindi ka mapahamtang, Pa, hindi ko kabalo kung isugid ko sa imo. Pero, kay wala man si Maya nakahambal sa akon, hindi ko manugid sa imo. May problema bala? Ikaw na lang sugiran ko pa. Pero, promise ha, hindi mo pag-isugid kay mama. Sige. Hindi ako magpanugid sa iya.
Ano balay na? Pa, si Maya bala? Tapos niya sleepover sa atong balay? Damo-damo na siya tayong lagob sa tiyan. Daw kinusian bala? Ano? Oo pa, gipicturean ko pa gani. Ipakita ko pala sa imo karon pag abot sa balay. Basta, hindi ka lang manugid kay mama pa. Basi wala maakig sa akong si Maya. Kag maguba ang salib niya sa akon. Naangpan ko'y na, Risa. Anong ginhalinan sang magagmay nga lakob ni Maya man? Daw kusi matuod. Pero sino naman ang makusi sa iya? Pa? Basi mariit na nga ton balay? Ano? Kabalo ka sang ginatawag nga mariit? Si Maya na yung nagkambal sa akon pa. Wala man ko nagani kabaluya mo. Sigurado kagid nga si Maya diri sa balay niya inanakuha? Kay tapos man lang niya tulog diri sa aton. Pagpauli niya, amo na ang nakita niya sa lawas niya. Wala man siya sa iba niya ginkaduan. Kagang parents niya ya, wala man nagkapanakit sa iya pa. Kinapagustuhan na siya gani. Risa, hindi ko gid ni siguro matago kay mama mo. Pa? Akong bahala. Magsalig ka lang sa akon. Hindi ni makapagubas ang friendship ninyo. Han? Daw kinusian matod ang agi sang mga lagob ni Maya, ngara sa tiyan. Kuha diri sang photo sa cellphone niya, oh. Pero basi hindi man? Anong but mo silingon? Basi kung may ginabatsyag si Maya, medical nga issue. Ano? Lain gid siya kung mapacheck up siya. Ipakita niya ang mga lagob-lagob nga ini sa doktor. Kung magsubong sina, dapat nga isugid na ini sa parents niya. Ako ang makumbinsi sa mga parents niya nga manugid siya. Ay, hindi. Hindi pagbuhatay na. Si Risa na lang ang pakumbinsiyon ta sa iya. Ay, Risa, nakulbaan ko manugid kay mama. Basi kung nakikan niya ako. Maya, para man sa imo ikaayo. Basi kung may disease ka. At least, early mo pa nabalaan. Wala man ko gani sa ginabatsyag sa lawas. Sige ka. Malay mo, may cancer ka. Mapatay ka, kid. Risa? Ano mo nang ginapangambal mo yaman? Pa-check up ka gani. Manugid ka na kay mama mo. Kung hindi ka, akong manugid sa iya. Risa! Han, kaluyan, nakapareschedule na ako sa aton house blazing. Ini na nga Sabado. Ay, salamat naman kung subong sila. Do hindi na gidabi ako mapahamtang. Bagong tukod matuod ang balay naton ngayon eh. Pero wala akong makaibalo kung bala. Safe kita diri. Kita okay lang. Pero ang mga bata... Siling ni Risa, nanugid na kuno si Maya kay mama niya. Mapacheck up na kuno sila. Salamat naman. Maayogid nga makasigurado kung ano ang gintunaan sa mga lagob. Nagahilibiyon si gani kay ginpahog man sang bata mo. Nga basi kung may kanser siya. Ay abaw nasubrahan naman ang pagpahog Kung wala niya ginpahog ang abyan niya, manugid man ayhan.
May isugid ako sa imo. O ti ano? Nakapadoktor na kamo ni mama mo? Wala pa. Wala na kami nakadayon lakat. Ipakita ko sa imong tiyan ko, ha? Ang sound kong bayo ko. At, Nan, ara na, oh. Hala? Wala ka na mga lagob sa tiyan? Wala na. Hindi pala. Bisan gamay. Wala naging lagob. Di ambal ni mama. Panilagan ko lang kuno ang akong tiyan. Hindi na lang kami anay magpa-check up. Ano na nagakatabo sa imo man? Ambot, ah. Wala man ako makaibalo. Kung nga nagkakatabo ini sa akon, Risa. Wala. Kamusta na si Maya? Pa, nag-video call kami nga duha. Ginpakita niya sa akon ang yatyan. Wala nang tamo nga mga lagob-lagob sa yatyan. Matuod? Paano? Ang lago bala, hindi lang isa kadlaw sa aton panit. Gani man pa, kapalumang ko na. May lagob man ko nga daan. Anong buot mo silingon? Pa, hindi ka lang magpanugid kay mama. Risa, nga ba lang nga isikreto ginaton kay mama mo ang kung ano man nga nagkakatabo sa imo o kung kay Maya, ha? Anong ginakadlukan mo nga mabalaan namon? Paano ka nakaroon namon mabuligan? Pa, sorry wala ko dayo nanugid sa inyo. Wala tanay. Kinanglan nga ara man si mama mo para isa lang kapag istorya ang tanan. Teresa, nagligad pa ni gali nagakatabo sa imo. Nagahipos ka lang? Hindi lang tiyan niya ang puno sang lagob-lagob, kundi pati likod. Kag mga paa niya. Kung tulukon mo, dugin kastigo siya. Anak, sagsano pa ini? Ma, pagsaylo ta di sa balay pa. Ma. Ano? O Diyos ko, walang kagid mo yan naghambal sa amon? Kung wala pa ni natabo sa kay Maya, wala mo man kami ginsugiran? Di, kay hindi man siya sakit nga mga lagob. Bisan pa, hindi gid maayo nga magsikreto ka. Ipa-check up na namon ni Papa mo. Okay man si Risa. Normal man ang iya mga lab test. Wala kasang dapat kabalakan, misis. Ay, salamat, Dok. Pero ano ay hanang ginhalinan sang iya mga lagob-lagob sa lawas? Lagob-lagob? Oo, Dok. Sa iya lawas. Ang ginpakita niya bala sa imo? Ma, damo ko kain na lagob. Pero wala naman subong. Ha? Wala na? Nag-ayo na ang mga bruising niya, misis. Pila ka bilog man lang nakita ko kaina. Lasaw naman ganit tanan. Base kun nakaigo lang siya sa kundiin. Pero hindi na visible. Matuod? Wala nang mga lagob-lagob sa lawas ni Risa? Wala na. Pero kaina, antes kita nagpa-doktor. Kakululbaan sa iya mga lagu-lago? Tungod ka damo sini sa iya lawas? Ma, basi kung maliit matuod ang aton balay? Han, hindi ka ni magpuli sa balay Ha? Diin kita matiritso. Sa simbahan. Dito ani kita makadto. Maayo na nga upod gid kita nga tatlo. Brad, ote, mapuli na kami ni Mrs. kay sa mga bata. Salamat kit sa pag-imbita mo sa amon sa house blessing ninyo, ha? Napusugin kami. Salamat man sa pagkanto, Frank.
Agsadalan nyo nga present para sa balay. Wala sang ano man, Brad. Kagabay pa nga mangin mataway ng tanan. Ay, kabay pa. Nga ang mabatian ko nga kadlaw, iya nagid ni Risa. O kung iya man sang kaupod ko sa balay, hindi kay kung sino-sino. Mapungko ko anay bala sa sofa. Ma, ginkapoy ka gidatindir sang aton mga bisita sa house blessing ta. Medyo. Pero tawhay naman ang pinsar ko ah. Ma, may isa pagig ko ka secret nga wala ko pa masugid sa imo. Ara ka naman bala, Risa. Ginapakulbaan mo naman ko. Ano pala na? Hindi lang pala magpakulba, ma. Ang secret ko, pareho kami crush ni Maya. Oh, ano? Sus, abo man lang gali na. Abi ko, kung ano na nga kululbaan. Si mama, bala mo, kanerbyusa. Wala ka lang kabalo kung anong batyagon nga makita ka nga may mga lagob sa lawas. Hindi gid ako maluyag nga mapilasan ka. Bisan pintok lang kadako. Ma, end of chapter na sang story. Anong imuon ko? Kay pareho kami crush ni Maya. Isugid mo man sa iya, eh. Crush man lang na, ah. Ang inyo gani mga idol sa K-pop. Damo mo na nag-idol sa ila, ah. Wala na ya kaso kung pareho ka mo crush. Mayo gani na. Pareho ka mo nga ginakilig nga duha kung makita ninyong inyong crush. The best kagidya bala kung mag-advise, mamo. Ma! Oh, sorry girls. Ako lang to ah. Daw na sobrahan ko lang to daw sa pagsiramper ta. Sorry ha. Abi ko kung ano na. Matubuan man kami nervyos kay Papa man. Magabiang, di natapos na itong matahong kasaysayan kaysa itong palatuntunan, mga misteryo sa kabuhi. Number 1! Bombo Radio Philippines. Patuloy na number 1 sa drama. Basta Radio Bombo! Speed management kag cruise control. Mas madubo ang fuel consumption sa salakyan sa hustuhan lang nga speed kaangay sa 60 to 80 km per hour sa madasig bagot mas madubo ang aerodynamic drag. Mas madamo man nga gas ang kinahanglan agud malabot kag ma-maintain ang high speed. Mas makatipid ka sa 15% sang fuel kung nag-drive sang 90 versus 110 km per hour. Sa mga trucks nga nagadalagan sa 500 km sa isa ka semana, ini ang katumbas sang 15 liters o kon 780 pesos nga savings kada semana. Ang paggamit naman sang cruise control sa highway ang nagapatanlas sang dalagan sang salakyan bangod wala sang speed fluctuations kag nagapareduce sang fuel by 15 to 10% nga dako gabulig sa mga truck kag bus nga permi malawig ang biyahe. Nakahibalo ka bala nga sa husto nga setting sang air conditioner, mahimo ka nga makatipid sang tubtub 300 pesos kada bulan sa electric bill? Ibutang sa 24 degrees Celsius temperature setting o kung masobra pa ang aircon, imbes nga 20 to 22 degrees Celsius para makatipid sang 300 pesos kada bulan sa kuryente. Ini ang base sa 2.0 horsepower nga aircon nga nagaandar sang 8 ka oras kada adlaw. Ang ini nga estimate ang santo sa pagtuon kag mahimo nga magbago depende sa rates ang kuryente kag kalawigon sang inoras nga nagaandar ang aircon.
Makatipid ka pagid sa kuryente kung iyan plug mo ang dispenser kung wala ini ginagamit. Sa paggamit sang dispenser, nagadangat sa tub-tub 600 pesos ang nagadugang sa bill sang kuryente kada bulan. Ang ini nga estimate ang santo sa pagtuon kag mahimo nga magbago depende sa rate sang kuryente kag kalawigon sang inoras nga nagaandar ang heater o kun cooler sang dispenser. Masapos ang pagpanglaba kag makatipid sa oras ko na nagagamit sang washing machine. Yari ang mga paagi agud mas energy efficient ang washing machine. Una, magamit sang inverter washing machines. Sila ang mas efficient sang sa conventional kag makatipid ka sang tubtob 31% sa electric bill. Ikadua, i-maximize ang operation sang washing machine. Tingubon ang paglaba sang bayo agud full load ang washing machine. Apang, hindi ini pag-i-overload. Ikatatlo, magamit sang hustuhan lang nga kadumuon sang habon, agud hindi magbunlaw sang masobra 3 ka beses. Ikaapat, ibutang ang washing machine sa husto nga setting, agud hindi ma-overwash ang mga bayo. Different types of clothes require different wash cycles. Gani, inon ang bayo. Kag, spin clothes properly. Ibutang ang mga bayo sa spinner sang maayo agud hindi mag-vibrate ang machine. Sa paggamit ng electric fan sa balay, sundon ang mga masunod nga mga tips agud makatipid sa kuryente. Limpyuhan ang blades ng electric fan kada 2 ka semana agud masiguro ang efficient nga pag-andar sini. Kakason sa power outlet ang electric fan kung wala ginagamit. Maggamit lamang sang electric fan kung gamay malang ang space sang sa maggamit pa sang air conditioner. Base sa mga pagtuon, ang 16 inches nga stand fan ang nagakonsumo lamang sang salapi o kung 50 centavos kada oras kunyara sa number 1, 58 centavos per hour kung number 2, kag 67 centavos per hour kunyara sa number 3. Maggamit sang electric fan kag husto nga setting nga nagakaangay sa imong home setup kag budget. Base sa mga pagtuon, ang different types of fans ang may lain-lain man nga konsumo sang kuryente. Ang stand fan nagakonsumo sang 272 pesos kada bulan. Ang personal fan nagakonsumo sang 33 pesos kada bulan. Ang industrial fan nagakonsumo sang 667 pesos kada bulan, kag ang bladeless fan nagakonsumo sang 222 pesos kada bulan. Kag magamit sang handheld fans kun outdoors. Ang handheld fans ang convenient kung nagatravel o kung nagacommute, kag kung malobat, nagakonsumo lamang sang 22 centavos nga kuryente agud ma fully charged. Siguruhon ang gusto nga tire pressure sang imo salakyan. Nakaibalo ka bala nga nagasaka ang fuel consumption sang imo salakyan sang tubtob 3% kung underinflated o kung kupos ang roida sini. Ang 1 PSI drop below recommended tire pressure ang makauyang sang 0.2% sang fuel o kung nagadangat sa 209 pesos kada bulan para sa private car owner kag 702 pesos naman kada bulan para sa truck. Ini ang base sa 1,000 kilometers nga biyahe sang kotse o kung truck. Ang proper inflation sang roida ang nag-extend sang tire life sa 10 to 15% kag nag-reduce sang replacement cost kag vehicle downtime sa tanan nga sahi sang salakyan. Likawan man ang unnecessary idling sang imo salakyan. Ang salakyan nga naga-idle sang 1 ka oras kada adlaw ang makauyang sang 1,044 pesos nga fuel kada bulan. Samtang ang jeepneys nga nag-idle sang 2 to 3 ka oras sa mga terminal ang makagamit sang balor 3,120 pesos tubtob 4,680 pesos nga diesel sa bilog nga bulan. Magtipid! Pati yun kung i-switch off na lang ang makina kung kinahanglan mo magpundo sa 1 ka minuto o kung masobra pa, agad nga malikawan ang idling luxes.
20 to 30% sang aton electric bill sa balay ang konsumo sang lighting o konsuga. Meaning kung 1,000 pesos ang imo electric bill, 200 pesos tubdob 300 pesos diri ang konsumo sang suga. Yari yung mga better practices sagud nga makatipid sang kuryente sa paggamit sang suga. Una, mag-switch na sa light emitting diodes o kung LED lights kung ikaw ang nagagamit subong sang incandescent bulbs. Mas mahal ang LED lights sang sa incandescent bulbs kag compact fluorescent lamps hapang makasave ikaw sang 85% sa electric bill compared to incandescent bulbs kag 40% naman compared to compact fluorescent lamps. Ikaduha, i-turn off ang suga kung wala ginagamit. I-maximize ang paggamit ng natural light kung posible. Bangurin ang best source of light kag makabulig sa imo sa pag-save sang kuryente. Ibutang ang reading tables malapit sa bintana agud masanag kag hindi na kinahanglan magpasiga sang suga kun adlaw. Ikatatlo, pilion ang gusto nga sahi isang lighting nga gamiton sa desk, sa hiligdaan kag sa iban nga work areas kag magamit lamang sang low wattage lights sa mga area nga wala nagakinahanglan sang strong lighting. Kag siguraduhon nga malimpyo ang suga. Clean your lighting fixtures regularly tungod na ganubo ang kasanag sinisang 50% kun mahigko. Yari ang proactive energy saving approach. Pag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluoy ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigugma nga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makamatas magbalo sa imo sa kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong, masadya, masakit, kag makahalamot nga durot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. Love someone new someday. Somewhere. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kagkaron, sa kasugpon sang kasaysayan ni Jules, ngayagin pasakop, kagaton man ginatagan sang kabuhi, diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Sa kasaysayan. Ano? Kag sino ka man? Is this goodbye? I hate to say. Be back in his arms. Forget me. As my life goes on, I know.
Wala na. Okay na. Nahigod ko na sa poste sa bintanang punta. Sige ha. Mapatong ako sa bintana. Magkabit sa habol pakadto sa idalong. May, kaya mo? Kagi man ko Boy Scout, no? Sige na. Mauna na ako. Arin ako sa duta. Jules, ako naman? Oo, ikaw naman. Magpanguyapot ka sa mayo sa habol, ha? Kay bantayan ko ikaw dito sa idalom. Oo. Ato na. Nagtaklas na si Cherry sa bintana. Kaguyat na sa habol. Ay, kabuang man sa akon man. Layan na kasunod sa nauna ko. Gaginapananaw ko nga hindi swimsuit o ginasuksok ni Cherry. Nga ginatabunan sa iya manipis nga ruba. Kundi, panty. Ara na siya. Ara, nagapadalos-os na siya. Bantayan ko sa diri. Ba? Si Jules? Ginalikaw niyang panulok niya sa akon? Wala ka sa mugi nga Jules ka? Lawas kong ginapuntariya mo, no? Gusto mo gilang ang kunon ini? Nga wala madala sa sugilanon bahin sa kasing-kasing? Wala ka gitang kinalain sa iban nga mga lalaki? Ngang panulok lang sa mga babae? Among isa lang, ka-sex object. Palatuasan? Gusto ko ikaw makautang, Jules. Ikaw? Oh, ando ka bata? Ari ka, sugataon ko sila. Nakakadugay sa inyo ni Tito Jules, Mami, yaw. Magkaupod ka mo? Yehey! Nang bibing, bagay ang ato mga amo, no? Hindi bala, gwapa si Inday Cherry. Kagwapo man si Tuto Jules. Ano abi kun sila ang magdayunay, no? Mga luyod si Tuto Jules sa may bata na? Nga hindi. Kung nagahigugmaanay sila. Wow! Kanami nga love story, no? Duha dayon ng ila anak sa unang adlaw sang ila kasal. Tukalabo na yaguro ya. Nga ahaw? Kay Jasper pa lang gani eh. Doon napilitan lang sa pag-atipan si Tuto Jules.
Makuha pag isa sang iban? Ay, ambot lang. Talupangdan ako kay Jules. Sugod sa nakabalik kami diri sa kondo. Dukad ako sa ginbag ko niya. Wala na siya nagkasaylo diri sa unit ko. Kamag pakigsugilanon sa akon. O kung sagaton man lang si Jasper. Sa baylo, sinang bibing lang ang nagasugot kay Jasper. Kag kun ako naman na magsaylo sa ila, ang sagaton si Billy. Wala na siya nagapakita sa akon. Bisan pa nga nakahibalo ako na nagkapauli na siya halin sa iya trabaho. Kapag pamangkuton ko naman sinang bibing kung arang amo niya. Basiling lang siya nga ato kuno sa banyo. Hindi gani nagapahuway kag hindi gustong istorbohon. Hindi gani may ginaasikaso ini nga hindi niya pwede nga bayaan. Isa kasi mana na nakaligad. Apang urag kami sang kontak kaduha ni Jules. Ngasang sanon lang. Naghalok. Ka naghurikap sang lawas ko. Ikawalo na subong nga adlaw. Sugod sa nag-abot kami halin sa resort. Kadagluto ako sang sweet and sour nga isda. Hungod ko ini nga gindamo Kidulungan ko sang sudan si Jules. Domingo subong Kani sigurado nga ara siya dira sa ila. Ay, kinadikta na gid sa nga akong balat siya akon. Nga hindi magyampo ang akong pride. Hindi siya dapat na magpalapit. Apang matigang kasing-kasing ko. Kagdadaog ako sang akon kaisipan. Pareho subong bugos na desisyon ko nga makita. Kag masubilanon ang lalaki nga hindi mahimutig. Kag ginapitik sang kasing-kasing ko. Nakailis na ako. Nagasuksok ako sa walking shorts kag t-shirt. Nagbutang man ako sa jutay nga pulbos sa kuya. Kag light nga lipstick. Mas spray na lang ako sang pahumot Kamagwa diri sa kwarto ko. Kag magdulong sang sudan sa pihak.
Wow! Gindalaan mo kami sang sudan, day? Oo. Palihog silang kay Jules, ha? Kaginhatag ko ini sa inyo. Ati uuday Wow! Paborito gid niya ini. Ay, dali lang ha. Kay sugiran ko siya. Sa diin siya? Ato sa terasa. Nagabasa sa newspaper. Ati, sige. Ari ka gali? Salamat gali sa sudana. Ay, wala ina Kada mo abisingin luto ko mo. Ay, kamusta ka na? Nga. Wala ka nagkakadto sa unit, kuyaw. Okay man ako Soldero magyapon. Cherry, excuse me Pero may ginaobra pa ako Kaya hindi pwede ba yan? Ay, kabuisit. Hindi ko namin sulok-sulok ko na. Pasensya ka na kung nakaistorbo kami sa inyo Kaya abi ko anay kung may pila ka minuto ka man para sa pagpagigabyan. Nagsalagali ako. Anyway, enjoy your meal. Billy? Ami? Mapauli na kita. Bye, Jasper. Ma'am, kita liwat, Sige, Pero, di man liwat sa amon, Kaya hindi gusto si Tito George na magkadto ako sa inyo. Amo pala, Jules? Pati bata, ginaumid mo? Ginaumid? Sa ano, Cherry? Sa paglikaw mo sa akon. Nagalikaw ka sa akon And you know it. Naging practical lang ako. Anyway, wala kita sa relasyon. Gani hindi ko kinang magpatag. Fine. Dali na, Billy. Tito? Ginaway mo si Mami Cherry? Magipos ka, Jasper. Kaya basi kung ikaw ang awayon ko. Natingala, gid bala ako mo? Kadamo permis ang ginaluto nga sudan Inday Cherry? Apang nga wala na niya ginahatagan sila ni Tuto Jules? Daw amo man nang ginabuhat niya? Dumati nga laman ko ba? Maayahan? Ay, gusto. Mamangkot ako karon kay nang bibing Hindi ka na magsugot. Magkato ako sila ni Jasper, Mami. Kay si Jasper, ginadilian na sang suplado niya nga tiyo nga magkadto dire. Wala man nagasinuplado si Tito George sa akon. Dali na lang. Kag pwede bala? Hindi na pagtawa nga Tito Jules ang amo nga to. Ha? Amo ang tito ni Jasper?
siya matuod nga amo. Apang para sa akon, amo siya, Billy. Ang panawagan ni isang tito ni Jasper sa imo, si Pretty Woman. Ha? Oo, mami. Permi na niya ginasiling sa amo ni Jasper. Nga kagapagwapa ko no sa imo. Pretty Woman ka kuno. Matuod? Kasubang mo na naginambal, haw? Ay, subong ko mo lang na dumduman mo. Kahapon niya, ginhambal na aliwat ni Jules? Wala. Dugay man nga, wala ka na niya ginatawag sa nga musina. Diba hindi ka na pretty, mami? Wala kasang kuya, Jules. Kung hindi mo na malamaang ko ng isa ka babae, balaw ay nadayon sa imo? Gali, ha? Basta, mami. Panggyapon kami ni Jasper, ha? Ano? Sige na mula, mami. Please. Si Jasper, kailangan kampang ko, bro. Ay, do hindi ko yun mabalibaran. Ang simple ng kalipayan sang hinablos ko. Mami! Sige. Pero siguraduhon mo lang, ha? Nga hindi ka magtugas ang gamo sa ila, ha? Yes, mami. Thanks. I love you. I love you too, Billy. Bye, mami. Mahimos naman ako, ha? Kimatudlo ako sa piano kay Marie. Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts goodbye. Goodbye. Is this goodbye? Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang kasaysayan ni Jules, ngayagin pasakop, kagatan man ginhatagan sang kabuhi, diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. Ano? Kag sino ka man? Sa direksyon ni Marnie Mongcal. Love someone new someday. Energy efficiency and conservation tips. Ang energy efficiency ang nagagamit sa Buo ng brightness ng computer, ang pag-turn down ng brightness ng computer monitor ang makasave ng kuryente, iset ang brightness sa lowest comfortable level o kung 50%. Ikaduha, hindi magamit ng screensavers. Hindi ka makatipid sa kuryente kung nagagamit ka ng screensaver sa imo nga computer. Get 96% savings kung ginbutang ang computer sa sleep mode sang sa iset sa screensaver mode. Apang, mas maayo pagid kung patyo na lang ang computer imbis nga mag-run sang screensaver. Agod niya mas makasave pagid sa kuryente, ilabi na kung malaba ang break sa paggamit. Ikatatlo, magamit na lang sang laptop sang sa computer kung mayara ka sang laptop. Kalabanan nga desktop computer sa nagakonsumo sang 70 to 200 watts, samtang laptop naman ang nagakonsumo sang 15 to 60 watts, gani mayara ka sang 70 to 80% savings. Ang clothes dryer ang second o third largest electricity consuming appliance sa balay. Apang, kung nakaibalo ka ng efficient nga paggamit sang dryer, magano bu ang imo electric bill. Una, ibutang ang dryer sa warm and dry space, agud hindi ini maayawan sa pagpamalas ang bayo. Kung mainit ang panahon,
Ihanger na lang ang bayo agad hindi na magamit sang dryer. Ikaduha, i-maximize ang operation sang dryer apang likawan ang overloading. Kinahanglan nga makasirculate ang hangin sa bayo agad magmalasilasang maayo. Ikatatlo, painon ang bayo antes ibutang sa dryer. Mas efficient ang operation sang dryer kung pareho ang kadamulon sa mga bayo. Ikaapat, pugaan ang bayo antes ibutang sa dryer. Hindi pag-ibutang diri nga nagatulo pa. Kag, limpyuhan ang dryer sang regular. Kakason ang higko sa filter agad maayo ang circulation sang hangin sa mga bayo. Sundon nini nga mga tips agud makatipid sa kuryente sa paggamit sang rice cooker. Una, i-check ang keep warm function sang rice cooker. Ang rice cooker ang mayara sang keep warm function nga naga-maintain sang init nga kinahanglan agud nga magapabilin nga mainit ang tinigang kun dugay pa makaon. Agud makatipid sa kuryente, schedule ang pagtigang sa eating time. Hindi anay magtigang kun dugay pa makaon. Pagtapos tigang, kakasun ang power cord sang rice cooker sa outlet sang kuryente. Ikaduha, limpyuhan ang rice cooker. Siguruhon nga ang kaserola o inner pot kag hot plate sang rice cooker ang wala sang impurities kaangay sang mumho sang kanon o kung nagtiga nga pagkaon. Siguruhon nga malimpyo kag makinis ang hot plate agud magaduot gidri ang inner pot. Sa sini nga paagi, efficient ang rice cooker kag hindi bangian ang pag-init. Ikatatlo, pilion ang husto nga kadakuon sang rice cooker. Maggamit sang size sang rice cooker nga santo sa kaon sang inyo pamilya o kun panimalay. Kung dutay lang kamo, hindi maggamit sang dako nga rice cooker. Ang oversized nga rice cooker ang nagakonsumo sang mas dako nga kuryente. Bombo! Ikumpay no kung tingubo ng errands o kung ulubrahon sa isa lang ka trip agad makatipid. Planuhon ang ruta, kag tingubo ng pila ka short trips nga manginisa na lang ka trip agad makatipid sa gatong. Ischedule mga errands sa tion sang off-peak hours agad nga ma-minimize ang oras nga imo ihinguyang sa traffic. Mag-practice ang carpooling kung posible, agad nga mabuhinan ang kadamuon sang salakyan sa dalan. Importante man ang load kag cargo management. Ang kada 100 kilos ang unnecessary load o kung karga sang salakyan ang nagapataas sang fuel consumption sang 0.5% sa magagmay nga mga salakyan kag mas mataas pa diri para sa mga truck. Ang pagkakas sang wala ginagamit nga roof racks o kung cargo boxes ang makapatipid sang 2 to 5% sang fuel bangod sa reduced aerodynamic drag. I-optimize man ang truck load. Magkarga sang full load sa kada trip sang sa magbalik-balik sang pila ka beses bangod ini ang makapareduce sang per unit delivery fuel cost. Apang likawan mga kabombo ang overloaded vehicles bangod nagapadasik ini sang pagbulog sang roida nga syempre nagaresulta sa dugang nga galastuhan. Giyari ang dugang nga tips agud makatipid sa kuryente sa paggamit sa refrigerator. Likawan ang overloading kundi siguruhon nga 67% full ang refrigerator. Ini ang makabulig sa pag-maintain sang temperature kag gamay nga kuryente nga iya magamit. Sa sini nga paagi makasave ikaw sang 288 pesos nga bill kada bulan sa overloaded o kung tuman ka puro ang imong ref. Iset ang fridge sa mid-setting agud na mga malabot ang optimal energy savings. Ang pag-shift halin sa high setting pagkanto sa mid-setting ang makasave sang 248 pesos kada bulan sa electric bill. Hindi pag-ibutang ang ref sa parte sa balay nga masanagan inisang adlaw kundi keep your fridge away from direct sunlight or heat sources. Kag i-defrost ang direct cooling fridge at least once a month. Agud efficient ini kag sigurado nga makakinot sa kuryente. Yari ang dugang nga mga tips agad makatipid sa kuryente bisan nagagamit sang air conditioner. 1. Magamit sang gamay nga electric fan o kung air cooler agad i-boost ang air conditioner. Ini ang makabulig agad mas dali magbugnaw ang kwarto kag maka-reduce ang workload sang aircon. Ipaatubang ang electric fan palayo sa AC kag ikaw ang makatipid sang 200 pesos kada bulan.
2. Limpyuhan ang air filters sang aircon kada duha ka semana agud masiguro nga efficient ini kag ikaw makasave sang 86 pesos kada bulan. Ang preventive maintenance sang aircon kada quarter o kada 3 ka bulan ang makabulig man agud nga makasave sang 195 pesos kada bulan. 3. Iset ang timer sang aircon nga ma-off ini 1 ka oras antes ang imo pagbugtaw kag magamit na lang sang electric fan. Don't worry, mapabugnaw sang electric fan ang imo kwarto tubtob nga ikaw ang makabugtaw. Makasave ka pa sang 90 pesos kada bulan sa electric bill. Kag, magamit sa madamon nga kurtina o kung magbutang sang blinds agud hindi makasulod ang init sang adlaw. Gani, magapabilin nga mabugnaw ang imo kwarto. Mga kabombo, do not let summer heat drain your energy and your wallet. Yari ang mga energy-efficient technologies nga importante agod nga makatipid sa kuryente. Una, kung kinahanglan mo pabugnawon ang gamay nga space, sa sulod lamang sang pila ka oras, magamit lang sang air cooler. Bangod nagakonsumo ini sang kuryente nga 85 centavos kada oras. Ikaduwa, maggamit sang ice makers kung may get together. Ang ice maker ang nagakonsumo sang 1.43 pesos per hour nga kuryente. Ikatatlo, magamit sang energy efficient nga LED light bulbs agud hindi tama kainit ang suga sa balay. Pwede ka pagid makasave sang 30 pesos kada bulan kung magamit ka sang motion sensor LED bulbs. Ikaapat, ang smart power strips ang nagamanage man sang power consumption sang mga appliances kag naga-turn off sa ila kung wala sila ginagamit. Yari ang mga dapat himuon agud makatipid sa kuryente sa paggamit sa refrigerator. Siguruhon nga wala nagangangaapertahan sa refrigerator kundi hugot ang door seal. Kung good condition ang seal sang ref, hindi makasulod ang mainit nga hangin kag makasave ikaw sang 506 pesos kada bulan. Paano i-check nga in good condition ang seal sang pertahan sang ref? Simple lang ang himuon. Maggamit lang sang paper test para diri. Una, i-inspect ang seal kung may damage kaangay sang crack, buho o kung gisi. Ikaduwa, ipasulod ang papel sa tunga sang seal kag sang fridge. Ikatatlo, butungon ang papel. Kung naghawid o kung masapnot, maayo ang condition sang seal. Apang, kung halog o kung wala sang resistance sa pagwa sang papel, buot silingon, halog na ang seal sang ref door, gani magasto ini sa kuryente. Agud nga makamino sa gatong, likawan ang heartbreaking o kon gulping nga pagpreno sang salakyan. Gulping nga pagtapak sang gasolinador, kag likawan ang aggressive driving. Ang aggressive driving ang nagapataas ang fuel consumption by 15 to 40% sa smooth driving. Tungod sa heartbreaking kag aggressive driving, ang car owner ang mahimo nga maggasto sang extra nga 1,392 pesos tubtob 3,712 pesos kada bulan, samtang ang mga bus kag truck naman ang makagasto sang dugang nga 12,480 pesos kada bulan. Ang smooth anticipatory driving kag paglikaw sang sudden acceleration ang naga-eliminate sang braking losses, gani wala sang additional cost. Importante man ang speed management kag cruise control. Mas madubo ang fuel consumption sa salakyan sa hustuhan lang nga speed kaangay sang 60 to 80 km per hour sa madasig bagot mas madubo ang aerodynamic drag. Mas madamo man nga gas ang kinahanglan agud malabot kag ma-maintain ang high speed. Mas makatipid ka sa 15% sang fuel kung nag-drive sang 90 versus 110 km per hour. Sa mga trucks nga nagadalagan sa 500 km sa isa ka semana, ini ang katumbas sang 15 liters o kon 780 pesos nga savings kada semana. Ang paggamit naman sang cruise control sa highway ang nagapatanlas sang dalagan sang salakyan bangod wala sang speed fluctuations kag nagapareduce sang fuel by 15 to 10% nga dako gabulig sa mga truck kag bus nga permi malawig ang biyahe.
Nakibalo ka bala nga sa husto nga setting sang air conditioner, mahimo ka nga makatipid sang tubtub 300 pesos kada bulan sa electric bill? Ibutang sa 24 degrees Celsius temperature setting o kung masobra pa ang aircon, imbes nga 20 to 22 degrees Celsius para makatipid sang 300 pesos. Number 1! Basta Radio Bongo! Alam, mahal ko. Hindi. Huwag mo akong iwan, mahal. Ikaw ang buhay ko. Oras na. Ang hiling ko lang. Alagaan mo sana ang alaala ng pag-ibig ko. Alam, mahal ko. Hindi. Hindi ka mamamatay. Hindi. Wala na siya. Baunin mo ang walang hanggang pag-ibig ko. Saan ka man naroroon, mahal ko. I was hurt. Recuerdos de la Vida. I thought you will forever. Drama na kung saan inyong mapakinggan ang mga pangyayari sa nakalipas na panahon sa buhay ng isang tao. Mga kaganapan at mga bagay na nanatiling alaala na lamang na nagkaroon na ng pugad sa dibdib. Alaala na hindi kayang burahin ng panahon kailanman. Recuerdos de la Vida. Mula sa pluma nila Lubimin Aquino Sr., Leti Astudillo Aquino, Direksyon at Produksyon Supervision, Leti Astudillo Aquino. Recuerdos de la Vida. Mula sa Lovelet Artist and Talent Center Drama Productions, handog sa inyo ng #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Magandang oras sa inyong lahat. Narito ulit kami para magbigay aliw sa inyo. Lubos kaming nagpapasalamat sa lagi ninyong pagsubaybay sa lahat ng mga drama dito sa Lovelet Artist and Talent Center Drama Productions na inyong mapapakinggan sa lahat ng istasyon ng Bombo Radio, lalong-lalo na itong Recuerdos de la Vida. At ngayon, ating pakinggan ang karugtong ng sulat sa recuerdo ni Romero dito sa ating dula, Recuerdos de la Vida. At ganito ang mga sumunod na kaganapan sa buhay ni Romero. Times change to turn dreams. Kuya Romero, kayo pala. Anong bibilhin nyo? Tinapay at asukal, Alegria. Sana hindi ka magagalit sa akin. Teka lang at kukuha ako ng asukal, ha? Kahit sa Alegria, parang galit sa akin. Sigareta. Oh. Hello? Hello?
miss. Namimiss kita. Mabuti pa si Kuya Napoleon. Pinasyalan ako dito sa bahay. Anong sabi mo? Nagsiselos ka, no? Oh, Kuya Romero, andito na ang asukal at kape. Ay, tinapay pala ang bibilhin mo. Sige, sweetheart. Magkikita ulit tayo, ha, mamaya? Baka magsisilos ka pa. Bye. Ay, lalaki, bakit ka nandito? Magandang umaga po sa inyo, Nana Madang. Pumunta ako dito para bumili ng asukal at tinapay. Anong pinagsasabi ng lalaking ito, Alegria? Bumili siya, inay. Ito ang bayad ko, Alegria. Ay, Nana Madang. Kung ano man ang hindi natin pinagkaintindihan sa nakalipas, huwag niyo na sanang palaki ng galit ninyo sa akin, lalo sa itay ko. Ay, mas maganda kung hindi ka na magpapakita at nagsasalita. Kuya Romero, ito na ang suklin ninyo, salamat ha, at dito pa rin kayo sa tindahan ko bumibili. Magkapit-bahay lang tayo. Wala na sana tayong tanim ng galit sa isa't isa. Hindi magandang tingin sa akin ni Nana Madang. Hindi pa naalis ang galit niya sa amin. At si Napolyo. Anong ginagawa mo? Di ka pa aalis. Ano kayang dahilan at bumisita siya kay Greta? Ano ka ba naman, Romero? Marami namang tindahan dito sa barangay natin na pwede mong pagbilhan. Bakit doon pa? Alam mo namang galit sa atin si Madang. Ay, sa gitna lang hindi natin pagkakaintindihan ni Tay. Nakakahiya kung bibili pa ako sa iba. Parang pati din tayo may galit sa kanila kung ganyan. Oo, naiintindihan kita. Hindi masamang magpakumbaba. Pero baka pati si Allegra ay galit na rin sa'yo. Dahil ikaw ang pinaghihinala ang kumuha ng saging nila noon. Ay, napansin kong matamla ang pakikiusap sa akin ni Allegra, Tay. At parang totoo ang hinahalan yung may gusto siya sa akin. Baka nagsiselos siya. Tumawag naman si Greta kanina sa tindahan nila. Baka kinalimutan ka na niya. Maaga kasing tumawag ang nobya mo sa'yo. Pinasyal daw siya ni Napoleon, Tay. Ano? Kung nagkita sila sa Angeles at pinasyalan niya din sila, teka lang. Hindi ko alam kung bakit ginawa yun ni Napoleon, Tay. Teka lang. Ikaw naman yata nagseselos, hindi si Allegra. Hindi sana sasakit ang isipan mo dyan. Hindi pa naman kayo mag-asawa ni Greta, kaya pwede siyang bisitahin ng sino man. Kahit pala hindi kayo nagkakaintindihan kila Ama Asyong, dito pa rin bumibili si Romero. Nadaanan ko kanina. Ay, ngayon lang siya ulit bumili. Hindi ko alam kung nagkukunwari. Inay! Hindi ba totoo ang sinasabi ko? Asukal at tinapay lang naman ang binili niya. Baka gusto lang niya akong tingnan. Nandun pala si Romero. Pinapaandar niya ang kanyang sasakyan. Sa tingin niya. Kaya, ayan, nakita mo? Naiinggit lang yan. Saglit lang po Kakusapin ko nga siya. Alegria, iwan muna kayo Alimadang. Baga kasi nagsumbong sa kanya si Greta. At iba ang iisipin ni Romero dahil dinalaw ko ang kanyang nobya kahapon. Bumibili ako sa tindahan ni Allegra kanina nang tumawag sa akin si Greta. At sinabi niyang pinasyal ko siya sa kahapon. Alam ba ni Allegra na si Greta ang tumawag sa'yo? Kung narinig niya ang pinag-uusapan ninyo, baka magselos yan. Bakit siya magsiselos kung ikaw ang pinag-usapan namin?
Baka naman ikaw ang nagsiselos sa akin ha, Romero. Galit ka yata sa akin ha. Alam mo, hindi ko sinadyang dalawin ang nobya mo. Meron akong kapitbahay na kakilala niya. Pero hindi ko nadatnan. Eksakto, dumating si Greta. Hindi ako nagsiselo sa'yo. Kaya bakit naman ako magagalit? Yan ang gusto ko sa'yo. Ganyan ang tunay na lalaki. Alam mo, kasintahan mo pa lang si Greta. Hindi pa siguradong siya ang mapapangasawa mo, Romero. Ay, malaki na naman ang mga tanim kong makasaging. Mananagdagan na naman ang mga pananim kong saging. Yun lang, kung kukutin na naman ng iba. Ay, maraming bunga ulit ang mga saging natin. Mamaya kukunin na naman ng ibang taong mga yan, ng magagaling na kapitbahay. Talagang si Mantang. Pare-parehos naman kami may tanim na saging. Nanakaw ang mga yan, saging lang, nanakawin pa, di makabili. Nakakaya kung yan ang dahilan na mag-aaway kami dahil lang sa saging. Sabi ko na nga ba nandito kayo sa likod ng bahay, inay. Tinitingnan ko lang ang bunga ng saging dito sa likod ng bahay natin. Saging na naman. Ano na? Maraming ang bunga at sumandal pa sa bakod. Mamaya, baka kukunin ulit ng kapitbahayan, mga sakib sa lupa. Yan ay hindi maganda, inay. Kawawa naman ang nagtatanim kung basta-basta na lang nilang kinukuha. Talaga, magnanakaw ang kapitbahay Ipasakit natin. ang kalooban. Sige, halika na, inay. Nandoon si Lolo Fasio. Hinihintay ka. Tara na sa harap ng bahay. Nagbakasyon pala ang matanda ngayon. Ay, talagang hindi nakakaliw. Sigurado, may ibibigay sa akin yan. Halika na nga. Sige, sige, nay. Ay, nako, mamaya magnakaw mga tao yan. Nagparinig na naman yung tanda. Teka lang, tumigil dito si Alegria bago sila umalis ng nanay niya. Hindi masyadong mataas ang bakod, kaya nakikita ko sila. Kaya sinadya ni Bandang na magparinig. Hindi niya pa nakakalimutan yung saging na yan. Saging na lang palagi. Pasensya ka na kung natagalan ka sa paghihintay sa akin, Romero. Matagal kasi si Daddy. Sinabi ba sa iyo ni Mami na tumawag siya? Ang sinabi lang ng mami mo, may kausap ka daw sa cellphone. Pagkatapos, umalis sila ng driver ninyo. Kanina ko lang nakita na may driver pala kayo. Ay, driver ni Mami yun. Matagal kami nag-usap kay Daddy. May plano siyang magbakasyon dito sa Ilocos. Mabuti kung ganyan, Greta. Makikilala ko din ang ama mo. Ha, Romero? Pwede pagilid mo muna ang kotse mo? Sige. Teka lang. Ayan. May gusto akong sabihin sa iyo, ha? Noon pa, sinabi sa akin ni Daddy. Nalulungkot nga ako. Gusto akong kunin ni Daddy sa Amerika. Kung ganun, magkakalayo na tayo. Malungkot nga ako eh. Hindi ko pa sana sinabi sa iyo to para mamasyal muna tayo. Walang anuman, Greta. Ang mami mo? Ako lang ang kukunin ni Daddy. Nakakahiyang malaman mo. May asawa kasing iba si Daddy sa Amerika. Pero huwag na nating pag-usapan yun. Matagal pa yan. May iba ka pa bang sasabihin? Wala na. Sige. Pwede mo nang paandarin ang sasakyan. Ay, oo nga pala. Mag-uusap-usap muna tayo kina Alegria, ha? Nasa tindahan nila nung tumawag ka. Bakit? Baka galit pa kayo sa isa't isa. Si Nana Madang sobrang galit sa amin.
Pero hayaan mo na yan. Sobra-sobra ang galit sa akin ni Madang. Alam mo, Romero, kaninang umaga nang nasa likod ako ng bahay, dinig na dinig ko ang pagpaparinig ni Madang. Itay, baka habang buhay na may galit siya sa atin. Pwedeng ganyan. Pati yata si Alegria ay may galit din. Napansin kong matamlay ang pakipag-usap niya sa akin. Kung pwede, ay paalisin niya ako kaagad. Natagalan lang kasi ako dahil tumawag sa akin si Greta. Yun, lumapit si Nana Madang. Mabuti naman at hindi kanya pinagsabihan. Itay. Bakit ka napabuntong hininga? Itay, si Greta ang naalala ko. Nagpaalam na sa akin. Ano? At bakit naman? Gusto daw siyang kunin ng daddy niya sa Amerika. Kaya yun, malungkot ako. Pwede ko naman siyang tawagan pero mas maganda pa rin yung personal na nakikita ko siya. Yeah. Ikaw talaga. Okay, sige. At may bisita ako. No worries. Calm down, okay? Okay, bye. Kung nagsasalita ka ng English, para ka talagang Amerikana, Greta. Huh? Really? Pasensya ka na ha. Makulit kasi si Glea, nakababata ko. Taga Pampanga rin yun. Pero nandun siya ngayon sa Colorado dahil nag-asawa siya ng Amerikano. At ikaw, hindi ka ba pupunta sa Amerika? Maybe in the near future. Oh. Alam ba ni Romero? Huwag kang mag-English. Nagdo-nosebleed kasi ako At naubusan ako ng English. Nakapasyal ka pala ulit, Nap. Anong meron? Alam mo, Greta, hindi ka nakakasawang tignan. Kaya, dinalaw kita rito. Salamat, ha? Pero may gagawin pa ako. Ha? Ay, oo pala. Pakumusta kay Alegria? Alam ko namang sasabihin sa'yo ni Greta. Pero mas maganda kung ako ang magsasabi sa'yo, Romero. Sana huwag kang magagalit sa akin. Ano yun? Dinalaw ko ulit ang kasintahan mo. Ha? Talagang maganda si Greta. Hindi nakakasawang tignan. Alam mo naman sa ating mga lalaki. Kaya, intindihin mo na lang ako. Pero, meron pa akong isang pakay sa'yo. Hindi lang paninira ito sa nobya mo. Napoleon, anong ibig mong sabihin? Alam mo ba na naabutan ko siya na may kausap sa cellphone niya? At sobrang saya niya. Kaya lang, hindi ko sigurado kung babae o lalaki ang kausap niya. Baka ang daddy niya. O siguro ay kaibigan niya. Babae daw. Kaibigan niya noon sa Pampanga. Pero nag-asawa ng Amerikano. At yun, nasa Colorado na siya. Hindi ko lang alam kung anong estado o bansa iyan. Napoleon, may iba ka ba bang sasabihin maliban dyan? Parang naiinis ka sa akin Dahil ba may pagmamalasakit ako sa iyo? Ha? Wala kayang plano ang ama niyang ipakasal siya sa Amerikano? Bakit? Galit ka ba kay Napoleon dahil lagi siyang pumapasyal kay Greta? Kumalma ka lang, Romero. Relax ka lang, ikaw naman. Tay, aminin kong nagalit ako kay Napoleon.
Daig pa niya ang babaeng daldal ng daldal. Mabuti sana kung hindi niya didisturbuhin ang isipan ko. Ano ang ibig mong sabihin? Nabutan niya daw si Greta na may kausap sa kanyang cellphone. At tinanong pa niya sa akin kung wala daw bang plano ang ama niyang ipakasal siya sa Amerikano. Ano? Mabuti sana kung hindi nagpaalam sa akin si Greta na gusto siyang kunin ng daddy niya sa Amerika. Parang nag-aalala ka na. Anak, kung talagang mahal ka niya, paglalaban ka niya. Pero sa bagay, iba ang lahi ng ama niya o kultura nila. Sabi ko na nga lang kasi sa'yo, mas maganda si Alegria. Yun ang ligawan mo. Itay, kahit si Alegria ay galit sa atin. Yan na nga Dahil nagsiselos siya. Dahil nakita daw kayo sa kubo. At yun nga, nag-aaway pa tayo patungkol sa boundary natin sa lupa. Paano na to? Oh, Greta, hindi ko akalain na ikaw ang kumakatok sa pintuan. Nakapasyal ka dito sa bahay namin. Alam kong may hindi kayo nagkaintindihan kila Romero at Tatay Asyong. Huwag sana ninyo akong idamay. Wala ka namang kasalanan, Greta. May nobya pala si Romero. Yung bisita mo. Magandang hapon sa inyo, Nay. Nagtaka nga din ako nang binuksan ko ang pintuan, Inay. Alam ba ni Romero at Asyong na pumunta ka dito, Basag? Baka naman ninutusan ka nila. Inay, hiling ni Greta ang wag natin siyang idamay. Hindi ko alam. Hindi pala alam ni Romero na pumunta ako dito. Sige, mag-usap kayong dalawa. Buksan ko ang tindahan. Mamaya, uuwi na ang mga estudyante. Bibili sila ng kung ano-ano sa tindahan. Sige, Inay. Nakwento sa akin ni Romero na sobrang malapit kayo sa isa't isa bilang magkaibigan. Magkaibigan at magkababata kasi kami. Alam ko yan. Baka hindi na tayo magkikita. Napagdesisyonan ni Daddy na kunin niya ako sa Amerika. Maging magkaibigan sana kayo ulit ni Romero. Hindi kaya ako nagkamali. Parang kutsi ng mami ni Greta yung nakasalubong mo. Ano naman ang gagawin niya dito? O kapareha lang ng kotse niya yun. Maliban kung ginamit ni Greta at pumunta sa bahay. Pero wala siyang nasabi sa akin. Tanungin ko nga si Tay. Sasakyan ni Napoleon iyon Kung mas maaga lang ako, baka nagkita kami ni Greta. Talagang maganda yung nobya ni Romero. Kohan. Bakit ka nagbablush? Nagsiselos ka kay Greta? Ano ba naman yung sinasabi mo, Kuya Napoleon? At bakit naman? Galit ka yata sa akin Baka marinig tayo ni Nana Maddang at pagalitan niya ako. Mahirap mapahiya. Nagtataka ako kung bakit siya bumisita. Nakwento niya sa aking gusto siyang kunin ng tatay niya sa Amerika. At gusto niyang maging magkaibigan ulit kami kay Kuya Romero. Ba't naman ganyan ang sinasabi niya? Tinutulak ka niya sa nobyo niya? Kung ganon, pwede kong makuha si Greta kay Romero. Napoleon, anong sinabi mo? Parang galit ka, Romero.
Maliwanag na narinig ko ang mga sinabi mo, Napoleon. Ganyan ka pala. Parang hindi ka lalaki. Mga kaibigan, abangan bukas ang karugtong ng naisadulang sulat sa Recuerdo ni Romero. Dito sa ating dula, Recuerdos de la Vida. Mula sa Lovelet Artists and Talent Center Drama Productions, inahandog naman sa inyo ng the number one and most trusted source of news and information, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! In love with you till the end. Ang base sa